pabilin sang healthy nga kabugaton. Agud malikawan ang mga balatian sa tigipusoon, dapat likawan ukon ang taton ang pagpanigarilyo ukon magpalayo sa second-hand smoke. Kung mag-inom sang alcohol, drink moderately. Dapat man nga kontrolon ang cholesterol kag blood pressure kag hindi magpa-stress. Tumalagsaon nga madula ang kanon sa lamisa sa mga Asian countries, particular na ang Pilipinas, halin sa pamahaw, panyaga, kag panyapon, bangod ang iba nagakaon sang tinapay. Ang pagpili sa tunga sang kanon kag tinapay ang nakadepende sa imo nga nutritional goals. Ang kanon ang makahatag sang mas madamo nga bitamina kag minerals, apang ang tinapay naman ang may manubo nga calories kag carbohydrates. Ang mga tao nga nagakaon sang mas manubo nga whole grains ang mas may manubo nga bugat kag manubo nga blood sugar kag cholesterol levels. Sang sa mga tao nga nagakonsume sang jutay nga whole grains. Kung luyag mo naman nga limitahan ang calories o kon carbohydrates, ang tinapay ang pinakamaayo nga choice sang sa kanon. Ang tunga sa baso sang brown rice ang nagaunod sang 108 calories, 3 grams sang protein, 1 gram fat, kag 22 grams sang carbohydrates. Samtang ang isa ka slice sang whole wheat bread ang nagaunod sang 69 calories, 4 grams sang protein, 1 gram fat, kag 12 grams sang carbohydrates. Paano mo balagi na tinlukan ka ginatago ang imo toothbrush? Ginarekomendar sa American Dental Association nga pagkatapos magbrush sa ngipon, bunlawan ini sang maayo agud nga makakas ang tanan nga residue. I-shake agud nga mataktak ang sobra nga tubig kag taguon nga nagatindog. Hindi flat o kung nagahigda kag wala nagatupad sa iban nga toothbrush. Mas ginarekomendar man sini nga taguon ang toothbrush sa open nga lugar, agud nga mahanginan kag mainitan agud nga magmalas sang natural antes nimo gamiton pagkasunod nga adlaw. Ang moist environment abi kaangay sang closed container ang sahugid nga tubuan sa mga microorganisms. Labaw sa tanan, hindi pagibutang ang toothbrush sa sulod sang toilet. Kung gamay ang imo toilet kag makusog ang flusher, ang toilet water ang delikado para sa imo toothbrush, bangod sa lang ini nga malapot sang agsik sang tubig. Santo sa pagtuon, ang microorganisms halin sa toilet ang sarang nga magtumbo sang 2.7 feet to 6 feet. Gani sarang nga malabot ang imo toothbrush kag masulod sa imo ba ang higo. Ginarekomendar man sa American Dental Association nga isla ng toothbrush kada 3 ka bulan. Madamo ang nanamian magkaon sang instant noodles bangod sa convenient inilutoon, barato, kag manamit. Apang nakaibalo bala ikaw nga madamo ini sang matugang nga risgo sa ikaayong lawas? Ang instant noodles ang may mataas nga sodium nga hindi maayo kung masubrahan. Isa sa pinakadako nga contributor sa dietary sodium intake amo ang mga processed food lakip na ang instant noodles. Nagaunod man ini sang MSG nga naangot sa mga sintomas kaangay sang pagsakit sang ulo, nausea, high blood pressure, pagpalangluya, chest pain kag heart palpitation. Manubo man ang fiber kag protein sa instant noodles nga hindi maayo nga option sa mga luyag magpabuhin sang kabugat. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Sa Radyo Bombo! Oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time, 4 minutos sa kaligal sa tak ng alas 6 sa aga. May aga mga kabombo, nagapalag na ang Bombo News and Views sa Morning Edition. Karoon nga daw sang Martes, Oktobre 1, 2024. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matters now is this Christmas we share the love. Kagaron sabay sa ato sa Christmas Countdown, may W85 na lang kadaw. Pasko na, kagaron dito na kita sabay sa ato sa gamang haday sa babaikta lokal Bacolod City Mayor Alfredo Albi Benitez, 90% ang tsansa nga baga papili bilang congressman. Former Bacolod City Mayor Bing Yunardia nagkumpirmar nga magapapili bilang congressman.
Pila ka mga alkalde kag vice-alkalde kag mga konsehal sa Negros Occidental nagpanumpa sa lakas CMD. Comelec Bacolod naka-cater sa 724 ka mga registrants sa ulihing nga adlaw sang voters registration. Foreman patay matapos kinutang sa Etrabante sa Barangay Singkang Airport, Bacolod City. Sa pinagkunang lakat sang panahon Bagyo Julian, nagsaka na sa Super Typhoon Category Storm Signals. Sa pinakabayan sang Luzon, nagpanaog na sa Signal number 2. Sa mga balita nasyonal, pila ka mga residente sa Northern Luzon nag-evacuate na bilang pangaman sa epekto sang Typhoon Julian. Comelec may pahanumdum sa mga mag-file sang Certificate of Candidacy. PNP luyag nga magasaylo si Pastor luyag nga masaylo si Pastor Apollo Kibuloy sa custodial facilities ng BGMP. Sa balita international, ini magdubo sa isa ka gatos patay sa paglaslas sang Hurricane Helen sa Estados Unidos. Hezbollah leader nagpasalig nga sila ang preparado sa anuman nga pagpangatake sang Israel. Sa balita sa negosyo, presyo sa gasolina nagsaka sa 45 centimos, sa kada litro diesel nagsaka sa halos piso. Sa balita sa hinampang former boxing world champion Gennady Golovkin, handa na nga ipakigbatong hindi mapalo sa 2028 Los Angeles Olympics ang boxing. Sa balita sa entertainment, Indian fans nag-ibol sa tuman kamahal nga concert tickets sa American rock band nga Coldplay. Oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time, 6 minutos ang nakaligan sa taknang alas 6 aga kagaron mga kabombo. Lito na kita sa mga detalye. Kami ang inyo mga balita. Bombo Mia May Francisco. Kagakaroman si Bombo Pons Espino sa detalye. Una, sa balita lokal, 90% inclined nga magapapili bilang congressman sa Lone District sa Surat sa Bacolod. Si Bacolod City Mayor Alfredo Albi Benitez sa interview sa Bombo Radio Bacolod kay Barangay Singkang Airport, Puno Barangay Attorney Cesar Distrito ang spokesperson sang alkalde bagod ang nga wala ang alkalde sa syudad bagod nagbiyahe ini padulong sa Turin, Italy. Kaupo na pila ka mga opisyales sang syudad sa Negros Occidental agud i-promote ang Slow Food Festival nga gintawgan niya ini. Sa ka distrito ginpamangkot niya si Mayor Albi kung ano ang padalaganan sini bangod subong adlaw sa Oktubre 1 mag-umpisa na ang filing sa mga aspirants sa ilang Certificate of Candidacy sa Commission on Elections. Sunod diri ang sabat sa alkalde 90% nga inclined ini nga magapadalagan bilang representative sa Bacolod Lone District. Gipagmani distrito nga kung sa Kongreso ang alkalde mas makabulig ini sa dako sa syudad sa Bacolod agud gamangin mas masanyog pa ini. Samtang nagapati naman sa distrito nga mahirap pa sang naistoryahan ang alkalde kay si Congressman Greg Gasataya sa maposisyon nga ila padalaganan. Bagugid lang ang mayor gay nahulat sang pumuluyo sa syudad sa Bacolod kung ano ang desisyon sa ining palaabuton nga pag-file sang Certificate of Candidacy. Ang sabat ni Mayor Albi sa akon siling niya wala daw nakita niya nga 90% nga sigurado nga magpadalagan sa bilang congressman sa syudad sang Bacolod. Ang kabayan sa pahig ng Barangay Singkang Airport, Puno Barangay, Attorney Cesar Distrito, karaga-serve ng spokesperson sa alkalde. Samtang ipahig naman ni Bacolod City Lone si Congressman Greg Gasataya ng desisyon para sa padalaganan nga posisyon sa 2025 midterm elections sa ganon serman sa Hosto nga tion, labi na sa Team Ascenso. Sunod kay Gasataya nag-umpisa na ang filing sang COC subong adlaw, Oktubre 1 tuig 2024, kag hindi man matapos ang COC filing sa Oktubre 8, kag bibuloan na ang desisyon sa partido. Sunod pa diri kapareho sa gihapon ang serbisyo nga may puso para sa mga pumunuyo sa syudad sang Bacolod. Ang Team Ascenso ang gipahayag nga mag-file sang ilang COC sa Oktubre 8. Siguro ina nga butante, in due time decisions are going to be announced, especially sa among sa Team Ascenso. Anyway, mas-start man ang filing by October 1. Definitely that will not happen siguro after October 8. Wala pa sang final. As of the moment, wala pa gid kami any final schedule. No? We'll wait for the decision of the party as well as the announcement. Kabayan naman sa pahig Bacolod City Lone si Congressman Greg Gasataya. Nagkumpirma si Anay Bacolod City Mayor Evelio Bing Lunardia nga magapapili ini bilang kongresista sa Lone District ng Bacolod City. Santo man sa post ang Anay Alcalde sa social media nga subong adlaw Oktubre 1 mag-file na ini sa iyang Certificate of Candidacy. Madumduman sa 2022 elections na lutos ni Bacolod Mayor Alfredo Albi Benitez si Anay Alcalde kag subong nga 2024 sila naman ang mag-enkwentro hanay matapos
lunsay naganunsar ang mga ini nga mapadalagan bilang kongresista sang syudad. Suportado naman ni Abang Lingkod Party List Representative kag 3rd District Caretaker Congressman Joseph Stephen Caraps Paduano si Bacolod City Vice Mayor Elcid Familiaran kung ano naman ang posisyon nga padalaganan sini sa 2025 midterm elections. Sunod kay Paduano sa nagligad pa nga tuig ini nagpasiguro nga pagasuportaran niya ang Vice Alcalde kag ginkonfirman sini nga mas mataas ka posisyon ang padalaganan ni Familiaran. Sunod ray mahimo nga magpadalagan bilang alkalde o kongresista sang syudad apang hindi man ini magbunggo sa posisyon nga padalaganan ni Bacolod City Mayor Alfredo Albi Benitez. Sa giparigan nga General Assembly sa rakas CMD ginbayon ni Paduano ang kamote Familiaran bilang konfirmasyon sa iya pag-endorso sa 3-termer nga Vice Alcalde sang Bacolod. Ako definitely, it's either he will run as mayor or congressman. Ako ara ko daya 100% support. No, definitely that will not happen because that is our agreement. Na hindi pwede nga si Vice Elcid magbunggo kay Mayor Albi as mayor. Hindi pwede nga si Elcid magbunggo congressman kay Mayor Albi. Ang kabayan sa Abang Lingkod Party List Representative Joseph Stephen Caraps sa Paduano. Nagpanumpa na ang pila ka mga bag-o nga miyembro sa National Political Party nga lakas CMD bilang preparasyon sa ilang nga kandidatura para sa 2025 midterm elections. Ang mga nagpanumpa ang ginalakipan sang mayor, vice mayor, kag masobra sa 45 ka mga city o municipal councilors. Pila sa mga nagpanumpa ang si Salvador Benedicto Municipal Mayor J.R. de la Cruz nga magapapili bilang alkalde sa nasambit nga banwa si Attorney Rowena Lizares, ang asawa ni Talisay City Mayor Neil Lizares nga magapapili nga alkalde sang nasambit nga syudad. Nagpanumpa man si Mika Escalante, nga anak ni Manapla Mayor Manolet Escalante, nga magapapili man nga alkalde sang banwa kag magabulo sa iya amay. Nagpamiyembro man sa Salakas CMD si Toboso Mayor Madonna Haudloco nga liwat magapapili man bilang alkalde sang syudad kad City Mayor Salvador Bading Escalante nga magapa-re-elect man nga alkalde sang Cadiz City. Nagpanumpa man si Anay Silay City Mayor Mark Agoles. Madumduman nga nagpanumpa sabtong Agosto 26 tuig 2024 sa Federal ng Pilipinas sa PFP si Goles. Magabalik naman sa pagpapili bilang alkalde sang Silay City si Goles. Ginhataga naman si Abang Lingkod Party List Representative kag 3rd District Caretaker Congressman Stephen Paduano sa otoridad ni House Speaker Martin Romualdez nga i-facilitate ang mga miyembro nga partido sa Negros Occidental apisar nga hindi pa ini lubos nga miyembro sang lakas CMD. Ginpahayag man sini nga ang tanan nga Certificate of Nomination and Acceptance o CONCONA nga sang mga members ang pirmado sang Executive Committee sang lakas CMD. Ginpahayag man sini nga madamo sang bag-o nga nagpamiyembro ilabi na sa mga konsehal sa nasambit nga partido. As of now, we have at least 6 mayors. I think we have 5 or 6 vice mayors and 45 or 46 councilors. Most of them, if not lakas during the 2022 elections, may mga bago nga mga councilors nga masulod. But last 2020 elections, Nabatian si Abang Lingkod Party List Representative Congressman Stephen Paduano. Nagdangat sa Sete Santos sa 24 ka mga registrants ang recaters sa Commission on Elections sa syudad sa Bacolod sa ulihing adlaw sang voters registration nga ginpagan kapon adlaw sang Lunes Setyembre 30 sa Robinsons Mall, Bacolod. Sa interview sa Bombo Radio Bacolod, kay Election Officer Attorney Rivo Sorbito, pila ka mga nagprehistro ang nagpila alas 2 palamang sa kagaon agon makakuha sang numero kag makauna sa pagprehistro. Sunod ring hindi mabasol sa mga residente ang COMELEC kon wala sila na akomodar. Dugang pa sining pasulit-sulit ang katapos sa komisyon kag malin pa sa Pebrero nga nagpanumdum sa mga pumuluyo nga temprano pa nga magpreso kag hindi na pagulaton ang uling adlaw sa voters registration. Sa pa diri nga tanan ang luyag mag-exercise sa ila mataro nga magboto apang dapat magpreso. Samtang preparado naman ang COMELEC sa filing sang COC sumugod subong nga adlaw. But as I've been saying for the past weeks, no, hindi ta na ma-accommodate ang tanan nga magkadto sa last day sa aton nga registration, no, because of course number one, limitado lang ang aton oras, limitado aton makina, limitado aton personnel, and we've been open for the past 8 months, no, for the registration. So wala gid kita may makita nga kitang ibasulon sa aton nga mga abot ang mga aton residente nga wala naton na akomodar, no. Kaya
Ang kabay sa paig ni Comelec Bacolod Election Officer Attorney Rivo Sorbito. Sa iban pagid nga balita, patay nga isa ka foreman matapos ginluthang sang iya nga trabahador sa Punta Galaxy Street, Henrietta Village, Barangay Singkang Airport, Bacolod City sang Domingo sang hapon. Ang biktima ang ginkilala kay Aldrin Aquino, 30 anyos, kasado, residente sa Purok Malapitan, Barangay Lihis, Bacolod City. Samtang ang sospetsado naman ang ginkilala kay Joshua Montaño, 45 anyos, residente sa Purok Kaingin, Barangay Singkang Airport, sa nasambit nga syudad. Sa interview sang Bombo Radio Bacolod kay Police Captain Ricky Kaya, ang Station Commander sang Bacolod Police Station No. 8, ang biktima ang nagpadulong sa balay sang suspetsado agud nga komprontahon sa mga nagkaladulang nga grinder kag electric drill nga ginagamit sa ila ginaubrahan nga estraktora. Dugang panikayaw nga may nagluntad nga pagbaisay sa duha kag sang naglakat ng biktima, siya ang ginsundan sang suspetsado dala ang caliber 38 revolver. Nagpanawag pang biktima sa iya nga motorsiklo kag magapalapit kuntani sa suspect, apang hinali lang ini nga gintiro kag naigo sa iya nga dughan. Gindala pa sa ospital ang biktima, apang gindeklara ini nga dead on arrival. Padayon man ang pagpangita sa Bacolod Police Station No. 8 sa suspetsado. Dati sa obra sir, may mga gamit pala nga wala nakita ni Foreman. Naman yan yung support just si suspect. Katuan na siya ni Tim dito sa balay niya. Naging pangita ang mga gamit na iuli sa ila ginaobrahan. Naman nga daw nag-away ni sila pag wanigin tampagalan ni sila. Dayon naman sakay sila sa motor ang ato ni biktima. Ginragas ni siya sang ato ni suspect. Amo to pagkondo sang lapitan ni suspect na gintero. Nabatian si Police Captain Ricky Kaya, ang Station Commander sa Bacolod Police Station No. 8. Sa katapusan nga balita lokal, pilason ng 43 anyos sa lalaki matapos ginutang sa wala pa makilalaan nga sospetsado sa sitio Nao, Barangay Carabalan, susunod sang Himamaylan, Negros Occidental, alas 8 sang gabi Domingo. Ang biktima gikilala kay Rinaldi Dagudog, 43 anyos, isa ka mamumugon kag pumuruyo sang sitio Tigbawa, Barangay Verbesta sa nasabit nga syudad. Sa interview sang Bombo Radio Bacolod kay Police Lieutenant Colonel Anthony Grande, ang hepe sa Mamaran City Police Station nga nagapagrakato ng biktima, kaupo na iyang hinablos ang inali nga ginutang sa wala pa makilalaan nga sospetsado. Naigo sa duwa ka tiir si Dagudog kag ginrefer sa syudad sa Bacolod nga hospital para sa dugang nga operasyon. Duga pa rin Grande nga personal grant sa isa sa mga ginatulok nila rason sa pagbalutang kaparehan pang investigasyon sa Mamaran City Police Station natuhoy sa insidente. Oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time, 17 minutos ang nakaligad sa takna ng alas 6 aga. Makabombo, sabon sa ring pagbalik. Ibalutang pinakuling rakat sang panahon nagikan sa ato sa ring Bombo Weather Center. Kasubong man ang detalye sa mabalita national, international kag iban pa pagkatapos gid lamang sini. Ang hair loss o kung pagkaunod sang buhok ang isa sa pinaka-common nga problema sa bilog nga kalibutan. Santo sa pagtuon, ang tag sa kapersona nagakadulaan sang isa kagatos ka strand sang buhok kada adlaw. Paano ba lamang punggan ang pagkaunod sang buhok? Una, dapat regular nga habunan ang buhok gamit ang mild nga shampoo. Makabulig man ang pag-inom sa mga bitamina batok sa hair loss, kaangay sang vitamin A, vitamin E, kag vitamin B. Ginarekomendar man ang pagmasahe sang scalp gamit ang essential oils. Likawan ang pagbrush sang buhok kun ini ang basa. Testingan man ang pagpahid sang garlic juice, onion juice o kun ginger juice. Ipabili nini sa buhok overnight kag bunlawan pagkaaga. Importante man nga magpabilin nga hydrated gani mag-inom sang madamo nga tubig, kag likawan ang pag-inom sang alcohol, pagpanigarilyo, kag syempre, likawan ang stress. Masami bala nga dry kag nagakapilas ang imo nga bibig? Masami nga dry, nagahapdi, o kung nagapanit-panit ang bibig sang isa ka persona, kung mayara ini sang habit nga pagdilap o kung pagkagat sang iya kaugalingon nga bibig, o kung paggamit sa mga produkto nga makairita diri. Ang mga causes ang Pagkalagad, 18 minutos sa kaligad sa takna ng alas 6 aga. Makabombo, hibalaon ta pinakuling rakat sa panahon nagikan sa aton sa ring Bombo Weather Center. Kapon si Bombo Salde Faro the second. Sa aton nga weather update, alas 5 subong aga, nagbaskog pa ang bagyong Julian nga sa karon yara na sa super typhoon category. Ang sentro sang matasang bagyong ulhingan na si Platan 205 km west sang Itbayat, Batanes. Dala sini ang mabaskog nga hangin nga nagadangat sa 185 km per hour kag pagmadlos nga tubtob 230 km per hour. Samtang ini ang mahinay nga nagahulag sa west-northwestward nga direksyon.
Nagpanawag naman sa Tropical Cyclone Wind Signal number 2 ang Batanes, Babuyan Islands. Naminan nga bahin sang Ilocos Norte kag northwestern portion sang mainland Cagayan. Tropical Cyclone Wind Signal number 1 naman sa nabilin nga bahin sang Ilocos Norte, Ilocos Sur, La Union, Pangasinan, Apayao, Kalinga, Abra, Mountain Province, Ifugao, Benguet. Nabilin nga bahin sang mainland Cagayan, Isabela, Quirino, Nueva Vizcaya. Naminhan nga bahin sang Aurora kag naminhan nga bahin sang Nueva Ecija. Ma-experiensyahan sa pila ka mga lugar ang mamadlos nga hangin, kaupod ang ulan. Gani ipadayon man nga ginapanugyan ang paghalong sa posibilidad sa mga pagbaha kag landslide. Alas 2 karon sa hapon, kinalantaw nga makagwa na sa Philippine Area of Responsibility ang Super Typhoon Julian. Ini ang ginalantaw nga maga-recurve padulong sa kadagatan sa southwest sang Taiwan subong adlaw kag maga-landfall sa southwestern coast sang Taiwan buwas sa aga o kun sa hapon. Sa paglabay sini sa kadutaan sang Taiwan, lauman nga man-downgrade man ang bagyo sa severe tropical storm category sa Webes. Samtang sa ato naman nga antad sang temperatura diri sa aton sa syudad sa Bacolod. 25 to 32 degrees Celsius, 5% ang chance ng pagulan. Ang hangin may kabasugan na 5 km per hour, cloudy. Metro Manila. 27 to 32 degrees Celsius, 73% ang chance ng pagulan. Ang hangin na may kabasugan na 5 km per hour, clear with periodic clouds. La Union. 26 to 29 degrees Celsius, 94% ang chance ng pagulan. Ang hangin may kabasugan niya 19 km per hour nga may pagulan. Sa Rojas. 26 to 32 degrees Celsius, 2% ang chance ng pagulan. Ang hangin may kabasugan niya 10 km per hour, cloudy. Cagayan de Oro. 24 to 32 degrees Celsius, 22% ang chance ng pagulan. Ang hangin may kabasugan niya 3 km per hour, cloudy. Ang adlaw nagbutlak alas 5:37 subong nga aga ka magatunod. Alas 5:39 karon sa hapon. Gikan diri sa Bombo Weather Center ni si Bombo Zaltiforo II para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time, 21 minutos sa kaligid sa takna ng alas 6 sa aga mga kabombo. Kagaroon dito na kita sa mga detalye sa mga Balitan National. Nag-evacuate ang mga residente sa norte nga bahin sa Pilipinas kag kanselado ang klase kasubong man ang biyahe sa barko sa apektado nga areas bilang pagpangawan sa bahalit nga matugas ang Typhoon Julian. Wala naman sa karon sang immediate report sa casualty sa konhalit. Nagpaandam ang weather agency sa moderate tubtob sa high risk nga makamamatay nga storm surge sa masulod sa 48 oras sa coastal villages sa Batanes sa kalapit nga Babuyan Islands kag sa probinsya sang Cagayan. Sunod so, posible nga makatuga sang kahalitan sa komunidad ang sitwasyon gani ginatos nga kabang pumuluyo ang gin-evacuate gikan sa bayon kag flood prone community sa Cagayan province kag kung sa din report na ang power outages. Suspendido man ang klase sa tanan nga level sang Lunes sa pila ka mga probinsya sa norte bilang precaution. Nagpahanumdom ang Commission on Elections sa mga mag-files ng ilang Certificate of Candidacy nga sundo ng rules sang COMELEC kag gudmalikawan ang mga problema sang ila candidacy. Ang COMELEC ang nag-issue sa mga pahanumdom kahapon ang eve sa labing unang adlaw sa filing sang COCs. Ang COMELEC main office ang magapatigayon sang filing site sa Manila Hotel Tent City kag magabaton lamang sang COC para sa Senator Certificate of Nomination Acceptance of Nomination Affidavit of Qualification for Party List System, COC para sa Governor, Vice Governor sang guniang panlalawigan member, COC para sa House of Representatives member magluwas lamang sa mga aspiring solon sa National Capital Region. Samtang sa mga magapapili naman para sa pagka-alkalde, vice-alkalde, sangguniang bayan member kag sangguniang panlungsod member, ang sarang nga makafile sang ila COC sa ila tagsa-tagsa ka mga COMELEC offices sa syudad o munisipalidad kung diin sila magapadalagan. Nagnubo ang approval kag trust rating ni Vice President Sara Duterte Carpio sang 9 kag 10 percentage points sa 60 kag 61 suno sa bahin sang latest nga polls sa isa survey nato sa performance kag trustworthiness sa mga top officials sa gobyerno. Sa sa survey nga gipadayon abalin Setyembre 6 tumtum sa Setyembre 13 nagdubo man ang approval rating ni President Ferdinand Bongbong Marcos sa 50 sang Setyembre walin sa 53 sang Hunyo kag trust rating nagdubo man sa 50 nagikan sa 52. Nagdubo man sa 3 percentage points sa approval rating ni House Speaker Martin Romualdez abalin sa 35% sang Hunyo
padulong sa 32% sa Setyembre, samtang ang yan naman yung trust rating ang nagdubo sa 35 padulong sa 31%. Naka-record si Senate President Francistis Escudero sa 60% ka approval sa Setyembre sa siling nga tuig. Nagdubo man ay trust rating sa 56 sa Setyembre, malin sa 69% sa bulan sang Hunyo. Sa katapusan nga balita, national indi pabor ang Philippine National Police o PNP nga magpabilin sa ilang custodial center si Kingdom of Jesus Christ o KOJC leader Pastor Apollo Kibuloy. Suno kay PNP spokesperson Colonel Jean Fajardo, ang mga naaresto nga mga individual ang dapat na priso sa mga pasilidad sa Bureau of Jail Management and Penology o BJMP. Ginpaanggid ni Fajardo ang kaso ni dismiss Bamban Tarlac Mayor Alice Guo nga sa karon yara sa kustodiya sa Pasig City Jail Female Dormitory. Sunod diri luyag sa PNP nga ang mga maaresto nga individual apisar sang ila status sa kabuhi ang dapat magtener sa Bureau of Jail Management and Penology. Sa karon suno kay Fajardo nasumiter na sang PNP sa Pasig Regional Trial Court ang medical evaluation nga ginpatigayon sa PNP General Hospital kay Kibuloy. Ini ang mangin basehan sang korte sa pagdesisyon kung dapat nga sayluhon o kung magapabilin si Kibuloy sa PNP Custodial Center may kaangtanan sa kaso nga qualified human trafficking nga ginapangatubang sini. 25 minutos sa kaligid sa takna ang alas 6 sa aga kagkaron. Mga kabombolito na kita sa detalye sa Mabalita International, hindi pagdubo sa isa ka gatos kama persona ang nagkalamatay matapos sa paglasa sa Hurricane Helen sa nakatungdan na silingan sa Estados Unidos. Nga ginturaan sa pagbaha. Gintungaan sa karon ang pagpregel sa rescue operations agod pangitaon ang mga survivors kag mag-deliver sa supply sa palibot sa Florida, Georgia, North Carolina, South Carolina kag Tennessee sa mga areas kung saan naapektuhan sa paglaslas ang Hurricane Helen. Ang mga residente ang naka-eksperyensya sa pagkadula sa kuryente, kakulang sa supplies, hindi maagyan nga dalanon kag nagkalaguba nga mga communication lines sa mabukid nga mga lugar. Sa katapusan nga balita international, ginpahayag ni Hezbollah Deputy Leader Naim Qassem nga preparado ang grupo nga tubangon ng mas kinano nga Israeli ground operation kag nagpaandam nga ang paglinaway ang posible nga magdugay. Suno kay Qassem, ang Hezbollah ang magapili isang bag-o nga pinuno matapos nga ginpatay sang Israel ang leader sang grupo nga si Hassan Nasrallah sa isa ka airstrike sang Biyernes. Sunod diri ang Hezbollah ang magapadayon sa pagkomprontar sa Israel bilang suporta sa Gaza kag Palestina kag bilang depensa man sa Lebanon kag sa mga pumuluyo. Sunod sa iya sila ang mag-atubang sang mas kinano nga senaryo kag handa ang mga ini kung magdesisyon ang Israel nga magsulod by land, handa ang resistant forces sa mas kinano nga ground confrontation. Para sa balita sa negosyo, madugangan naman ang kabudlayan sa mga motorista matapos nga subong nga adlaw nagpatuman naman sang oil price hike nga nagmarka sa ikaduhang na kasemana para sa gasolina kag diesel apang una nga semana para sa kerosene. Sa advisory, nagpatuman ng Shell Pilipinas Corporation sang 45 centavos nga pagsaka sa kada litro sang gasolina, 90 centavos sa kada litro sang diesel, 30 centavos sa kada litro sang kerosene. Pareho man nga price adjustment ang gipatuman sang clean fuel magluwas sa kerosene nga wala sa ilang nga produkto. Alas sa isang takna kinas ang aga nag-take effect ang price adjustment sa mga oil firms, magluwas na lang sa clean fuel nga nagpatuman sang price adjustment alas 4 ang takna kainas sang kaagahon. Sa tinalikdan nga semana, nagpatuman man ang oil firms ang oil price hike nga 1 pesos and 10 centavos sa kada litro sang gasolina kag 20 centavos sa kada litro sang diesel apang wala naman sang pagbag-o sa presyo sang kerosene. Humalin sang Enero subong nga tuig nagdangat na sa 5 pesos and 85 centavos nga net increase sa kada litro sang gasolina kag 1 pesos and 95 centavos sa kada litro sang diesel kag net decrease nga 6 pesos and 35 centavos sa kada litro sang kerosene as of September 24, 2024. Kag para sa foreign exchange update, suno sa Bankers Association of the Philippines ang US dollar ang may baylo nga 56 pesos and 3 centavos. Suno sa Bangko Sentral ng Pilipinas ang Singaporean dollar ang may baylo nga 43 pesos and 64 centavos. Ang Hong Kong dollar may baylo nga 7 pesos and 19 centavos. Ang euro may baylo nga 62 pesos and 38 centavos. Kag ang Saudi Arabian rial may baylo nga 14 pesos and 90 centavos. This foreign exchange update is brought to you by Queen Bank Business Banking. Ang average nga presyo sang produktong petrolyo nagikan sa Shell, Caltex kag Petron stations. Ang unleaded 58 pesos and 40 centavos at tubtob 61 pesos and 8 centavos. Ang premium 59 pesos and 40 centavos at tubtob 64 pesos and 88 centavos. Ang diesel 51 pesos and 20 centavos, tubtob 52 pesos and 98 centavos. Sa balita sa inampang nakahanda nga luwason ni former world champion Gennady Golovkin ang boxing agud hindi pagkakason sa
sa Los Angeles Olympics sa mabot ka tuig 2028. Ginpili ni Golovkin bilang Olympic Commission chanta nga siya ang makiginon-anon sa International Olympic Committee nga hindi pagkakson ang sports nga boxing sa Olympics. Prioridad sini nga mapabilin ang boxing bilang Olympic sports. Si Golovkin ang Olympic silver medalist sa 2020 o konsang 2004 kag nangin professional boxer nga nakahimo sa record nga 42 ka madaog, 2 ka pierde ka 1 ka draw. Madumduman nga ginatagan sang tubtob sa masunod nga tuig ang international o konsang International Olympic Committee ang International Boxing Association nga pamatudan nga wala sa natabo nga anuman nga pagdinaya agod nga hindi makakasang boxing sa Olimpiada. Sa balita sa entertainment, ginkaakig sa mga Indian fans ang American rock band nga Coldplay ang tuman kataas nga presyo sang ilang nga concert tickets. Magapatigayon sa 3 kaadlaw ang concert ang banda sa bulan sang Enero sa masunod nga tuig kag matapos nga ginanunsyar ang pagbaligya sang tickets ang madasig ini nga naubos sa sulod sang pila ka minuto. Madamo sang fans ang nagreklamo bangod sa pila ka oras nila nga hindi may access ang website kung sa diin makabakal sang tickets. May pila pa ka mga reklamo nga nagbisyo pa ang mga websites. Isa sa tuman nga ginkaakig nila amo ang gulpiyada nga pagbaligya sang nasambit nga tickets sang mga reselling platform sa mas mataas nga presyo. Ang pinakabarato nga tickets amo ang katumbas ang 2,000 pesos samtang ang pinakamahal ang 8,000 pesos kung sa diin may yara sa masobra 10 million ka mga tawo ang nagaunahay agud nga makabakal sang 180,000 tickets. Sa mga online reselling platform sa India ang nagdangat ang pinakamahal sa masobra 600,000 pesos ang isa ka bilog. Ginakabig ang India sa karon ng target sa mga kilala nga singer kung sa diin nag-concert na didto sa Ed Sheeran, Al Walker kag Dua Lipa. Kagkaroon sabay sa ato siling nga balitang espesyal nakakita ka na balasang tawo nga ginsaniban o ginsudlan sa balain nga espiritu, no? In short, gikakibot sa Volusia County Sheriff sa Florida, USA sa lagin parahan ang isa ka salakyan bagod ang angkas ni ang kaangay nga nasudlan sa balain nga espiritu. Nagaliad-iad kag nagaalalawas ang lawas sang lalaki sa bintana sang salakyan gani dali-dali man ini nga ginalalayan sa mga kapulisan tubtub nga nakapungko ini sa maayo sa sulod sang salakyan. Gintulok pa sang lalaki ang mga pulis antes ini nagwa ka nagtuyo nga magpalagyo. Apang ang lalaki wala nakapalagyo sa mga pulis kag siya ang ginamnan nga ginpapa sa duta. Ginchekyar sa motoridad ang salakyan kag natukiban ang mga spirit drugs kag iban pa nga sa illegal nga droga sa sulod sinin. Recover sa salakyan sang lalaki ang 4 ka kilo sa naglalain nga droga kaangay sang MDMA o kon ecstasy, amphetamine, ketamine kag cannabis o kon marijuana. Ginakabig ini nga isa sa pinakadako nga droga nga na-recover sa Volusia County. Ginraid naman sa mga kapulisan na balay sa suspect sa diin ilang nakitang dugang pangasay sa illegal nga droga kaangay sang cocaine kag psilocybin o kon magic mushrooms. Na recover man ang 11 ka maarmas utang kon sa diin isa diri ang natumod nga kinawatan. Ginkilala ang suspect sa kay Carrie Thomas Crown over kag siya ang pagatubang sang sampaw-sampaw nga kaso. Espiritu gani sang droga ang nagsunod sa iya ulo. Oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time. 32 minutos ang nakaligad sa takna ng alas 6 sa Agama Kabombo. Inyong batian ang kabugusan ng mapagbalita sa Bombo News and Views Morning Edition. Karong adlaw sang Martes, Oktubre 1, entrada nga adlaw sa ika-11 nga bulan sa sinutuig ang bulan sang ikapulo nga bulan sa sinutuig ang bulan sang Oktubre. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matters now is this Christmas we share the love. Kagkaroon sa ato sa Christmas Countdown, Manibelin 85 na lang kadaw, Pasko na. Kag kami ang inyo mga taga-balita. Bombo Mia May Francisco. Kaga ko naman si Bombo Ponce Espino, nagapasalamat sa upo na pagpamating para sa #1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines, sa Basta Radio. Bombo! Kagkaroon, sabay sa ato sa ringa Bombo News Analysis. Kaginbasa ni Bombo de Elecciones, may tigulo daw insakto si Espinido. Quad Committee sa Kongreso padayon ang investigasyon. Agud to kamaturan dapat hibaluon kung sino ang nagasugid sang insakto para sa committee report mapasakaan sila sa nagakigo nga kaso. Daw insakto gid ang expose ni Espinido nga sa ila kwerpo may ara gid mga sindikato. Kaluluoy man ang nagahimo sang Mayo nga nagatuman lang sang ila sinumpaan nga magserbisyo.
Likom gali sa ato ni hibalo, garma may anomalya nga ginahimo sa PCSO. Gintudlo nga utok sa pagpatay sa iya ko galingon nga tawo. Agud hindi mabulgar ang iya mga sekreto. Tanan nga kalainan may katapusan. Kabansang gobyerno, ila nga ginkamasaan. Kasalanan nga dapat nila pagabayran, nga dapat bilangguon tubtob sa katubtuban. Ang ini nga pangunahunang pananawa nang ipadala ni Leo Seralbo sa Barangay Mansilingan, Bacolod City. Ang hair loss o kung pagkaunod sang buhok ang isa sa pinaka-common nga problema sa bilog nga kalibutan. Santo sa pagtuon, ang tag sa kapersona nagakadulaan sang isa kagatos ka strand sang buhok kada adlaw. Paano ba lamang punggan ang pagkaunod sang buhok? Una, dapat regular nga habunan ang buhok gamit ang mild nga shampoo. Makabulig man ang pag-inom sa mga bitamina batok sa hair loss, kaangay sang vitamin A, vitamin E, kag vitamin B. Ginarekomenda man ang pagmasahe sang scalp gamit ang essential oils. Likawan ang pagbrush sang buhok kung ini ang basa. Testingan man ang pagpahid sang garlic juice, onion juice o kung ginger juice. Ipabili nini sa buhok overnight kag bunlawan pagkaaga. Importante man nga magpabilin nga hydrated gani mag-inom sang madamo nga tubig, kag likawan ang pag-inom sang alcohol, pagpanigarilyo, kag syempre, likawan ang stress. Masami bala nga dry kag nagakapilas ang imo nga bibig? Masami nga dry, nagahapdi o kung nagapanit-panit ang bibig sang isa ka persona, kung mayara ini sang habit nga pagdilap o kung pagkagat sang iya ko galingon nga bibig o kung paggamit sa mga produkto nga makairita dere. Ang mga causes ng chapped lips sa mo ang dry weather, kakulang sang oil gland sa bibig, paggamit sang lipstick o kon lip balm nga hindi hiyang ang bibig bangod nagakairita ini. Tuman nga exposure sa adlaw kag hindi pag-inom sang bastante nga tubig. Ang ginarekomendar nga treatment diri among paggamit sang husto kag maayo nga lip balm, pag-inom sang madamo nga tubig kag paglikaw sa masami nga pagdilap sang bibig. Kung maglala pa ini, magpadulong na sa espesyalista agud mahatagan sa kakaigo nga prescription para sa bulong. Kalabanan sa karon ilabi na sa mga pamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion nga nagausar sang gadgets. Apang ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones. Nakahibalo bala ikaw nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas sang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatin-an. Dapat nga ipabilin nga yara lamang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga magsobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutes nga break matapos ang 1 ka oras agud nga makapahuway ang aton nga eardrums. Masami nga tidloan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang earphones. Siling nila, mas malambing ang bata kung ini ang nagtiti sa iloy tubtob sa duha ka tuig. Ang breastfeeding, ang mayara sang maayo nga ituga sa iloy kasubong man sa lapsag. Ang breastfeeding ang nagahatag sang nagakaigo nga nutrisyon para sa mga babies. Ang breast milk, ang mayara sang importante nga antibodies. Nagapanubo man ang breast milk sa risgo sang balatian kag infections. Nagapromote man ang gatas sang iloy sang healthy nga kabugaton sang lapsag. Sarang man nga makapaalam sa babies ang breastfeeding. Samtang sa iloy naman nga nagapasuso, nagabulig ang breastfeeding sa pagbuhin sang kabugaton. Nagabulig sa pag-contract sang uterus, nagapanubo sang risgo sang depression, nagatap na sang menstruation, kag makabulig sa pag-save sang oras kag kwarta. Mahilig ka bala magkaon sang chicherya? Dapat nga likawan ang masami nga pagkaon sang processed junk food sa baylo, pilion na lang ang pagkaon sang matuod nga pagkaon. Santo sa mga research ang processed junk food ang tuman ka makahalalit sa lawas. Ang ini nga mga pagkaon ang ginhimo agud nga mag-trigger sang pleasure center sang tawo kung sa diin ginapapati sini ang utok nga magkaon sang sobra-sobra. Kung kaisa nagatuga man ini sang food addiction sa pila ka mga individual. Apang mga kabombo
bombo ang mga processed junk foods ang may manubo nga fiber, protein kag micronutrients samtang mataas man ini sa mga hindi healthy nga ingredients kaangay sang added sugar kag refined grains. Ang nga processed junk foods ang hindi man makahatag sang calories sa lawas. Ang 1,000 peso bill nga ginapagwa sa karon sa Bangko Sentral ng Pilipinas ay isa na ka polymer banknote. Ini ang nagaisahanon nga Philippine peso denomination nga mayara sang polymer banknote version. Ang Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Philippines Standard Time, 40 minutos ang nakaligad sa tak na alas 1 aga. Maayong aga mga kabombo. Welcome sa pagpangalagad sa Bombo Report 2nd edition. Adlaw kita sang Martes, unang adlaw sa bulan sa Oktubre sining tuig 2024. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. One matter now is this Christmas we share the love. This Christmas we share the love. Sa aton nga Christmas countdown, 85 days na lang kag Pasko na. Inyo may kaupod si Bombo Jairi de los Reyes. Sa aton nga mga headlines sa balita lokal, may ari diri sa update ang Murcia Municipal Police Station natuhoy sa pagpatay sa isa ka lalaki nga nagasakay sa motorsiklo sa nasambit nga banwa. Ginatag diri sa Murcia PNP nga hindi ini mistaken identity. Samtang diri sa syudad sa Bacolod, 31 anyos nga lalaki arestado sa drug bypass operations ng City Drug Enforcement Unit, high value individual ining subject person. Sa balita national, si President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. nakapili na kung sino ang manginbago nga tiglikoma sa Department of the Interior and Local Government. Ini matapos ang pahayagman ni DILG Secretary Benher Abalos nga siya ang magpapili as senator for 2025 elections. Silingon once ka mag-file na si Abalos ang iyang certificate of candidacy, buot silingon resign na siya sa gabinete ni President Marcos. Sa karon may ara na sang napili si President Marcos out of 2, may duha siya nga daan ka shortlist. May na siya kuno sa napili nga magabulos kay Abalos. Pero tiyambal pa ba ilang anay si Secretary Abalos hindi yaman kuno luyag ando ginaduso na blagi na papahalin na kahit wala pa man ka-file sang COC. Once mag-file sang COC si Abalos amo man ang pag-anunsyar sang Malacañang ni President Marcos kung sino ang magabulo sa iya bilang tiglikoma sang Department of Local Government. Sa balita international, duha ka mga persona patay samtang ginatuyo bala kun tani nga ipatsyon man ining wildfire o kung palungon rather ining wildfire dito sa may Central Greece. Philippines Standard Time, 41 minutos na nakaligad sa taknala sa isang aga. Pagbalik sa atong palatuntunan, atong pagkuhan ng mga report ni Bombo Gracelyn Lubatona. Standby. yari ang mga tips agud nga malikawan ang sunog sa balay. Ini pagpabayaan ang kusina samtang nagaluto. Kung kinahanglan nga magbiya sa kusina, siguruhon nga may mabantay sang pagkaon nga imo ginaluto bangod sinigundos lang ang pag-ibwal sang kalayo. Taguon ang anuman nga flammable products sa husto nga lugar. Ang household cleaners kag items kaangay sang hairspray o kung shaving cream ang delikado kung i-expose sila sa source of heat. Ibutang ang mga ini sa cool area. I-maintain ang mga wires antes magsaksak sa socket. Sikyaron nga wala ini sang kinagtan sa ang ido o kung iban nga sapat ilabi na kung ikaw ang may hinuptanan. Kung may damaged wire, islan ini sa gilayon. Siguruhon man nga may yara sang fire extinguisher o kung fire blanket sa balay. Dapat man nga nakaibalo ang tanan nga family member magamit sang fire extinguisher agud mapalong ini gilayon. Ang tagipusoon ay isa sa mga pinakaimportante nga organ sa lawas ng tao. Gani, nagakadapat lang nga ini ang halungan.
Paano ba na mapabilin nga healthy ang aton heart? Agud malikawan ang risgo sang heart disease, dapat ka magkaon sang healthy nga mga pagkaon. Kinahanglan man nga maging aktibo, kaangay sang pag-obra sa mga physical activities kag pag-exercise. Ginarekomendar man ang pagpabilin sang healthy nga kabugaton. Agud malikawan ang mga balatian sa tigipusoon, dapat likawan ukon ang taton ang pagpanigarilyo ukon magpalayo sa second-hand smoke. Kung mag-inom sang alcohol, drink moderately. Dapat man nga kontrolon ang cholesterol kag blood pressure kag hindi magpa-stress. Tumalagsaon nga madula ang kanon sa lamisa sa mga Asian countries, particular na ang Pilipinas. Halin sa pamahaw, panyaga, kag panyapon, bangod ang iban nagakaon sang tinapay. Ang pagpili sa tunga sang kanon kag tinapay ang nakadepende sa imo nga nutritional goals. Ang kanon ang makahatag sang mas madamo nga bitamina kag minerals, apang ang tinapay naman ang may manubo nga calories kag carbohydrates. Ang mga tawo nga nagakaon sang mas manubo nga whole grains ang mas may manubo nga bugat kag manubo nga blood sugar kag cholesterol levels. Sang sa mga tawo nga nagakonsume sang jutay nga whole grains. Kung luyag mo naman nga limitahan ang calories o kon carbohydrates, ang tinapay ang pinakamaayo nga choice sang sa kanon. Ang tunga sa baso sang brown rice ang nagaunod sang 108 calories, 3 grams sang protein, 1 gram fat, kag 22 grams sang carbohydrates. Samtang ang isa ka slice sang whole wheat bread ang nagaunod sang 69 calories, 4 grams sang protein, 1 gram fat, kag 12 grams sang carbohydrates. Paano mo balagi ng tinlukan kag ginatago ang imo toothbrush? Ginarekomendar sang American Dental Association nga pagkatapos magbrush sa ngipon, bunlawan ini sang maayo agud nga makakas ang tanan nga residue. I-shake agud nga mataktak ang sobra nga tubig kag taguon nga nagatindog. Hindi flat o kung nagahigda kag wala nagatupad sa iban nga toothbrush. Mas ginarekomendar man sini nga taguon ang toothbrush sa open nga lugar, agud nga mahanginan kag mainitan agud nga magmalas sang natural antes nimo gamiton pagkasunod nga adlaw. Ang moist environment abi Third time, 45 minutos na nakaligad sa takla sa isang aga. Balik na diri sa atong natutunan Bombo Report second edition. Kada naton ang reporta ni Bombo Gracelyn Lubaton, no, may ari diri sa pahayag ang Municipal Station natuhoy sining pagpatay tubala sa lalaki nga nagasakay sa motorsiklo kag ining drug by bus operation ang ipadikayon sa City Drug Enforcement Unit. Ang subject person 31 anyos, high value individual. Bombo Grace, please come in. Mamajay. Mamajay rin ako pa ang isa ka high-value individual sa gitagay ng drug bypass operation sa Bacolod City Drug Enforcement Unit dira sa may Purok Paginaig, Barangay Tangog, Siyudad sa Bacolod. Ang suspect amo si Alexis Biduha Devil, Alexis Biduha Devil or Aka or alias Negro, o yun siya nag-aedad sa 31, residente sa mga lugar. Nakuha sa iyang paginakop ang standard drug price ng 476,000 pesos. Again, 476,000 pesos nga may kabugaton nga 70 tanan ka mga gramos ang ining nakuha ang suspected shabu sa suspetsado. Kag ang ipan pag nakuha sa iya Bombo Jaire, mayari diri nga isa ka sling bag nga brown kag dira na kuha ang pila ka mga item, no, papa drug item ngano ko ng drug item kag mayara sa dira nga retrato may dira tanan pito ka mga heat sealed transparent plastic sachets mayroon nga suspected shabu. So ipa-crime lab pa ini kagahuman ning suspetsado mag-undergo sa drug testing. Bali mag-atubang ini siya sa kaso paglapas sa Section 5 kag Section 11 sa underneath sa RA 9165 kung Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. So ginakabig na siya diwat no nga high value individual sa kadakoon sang gramo kung sa suspected shabu nga nakuha sa iya mo dai kag dugangan na ni karon kung diin nga naging nakuha kag sino ang iba niya pagid nga upod kung mayara man siya sa mga upod diri mo dai ren.
Yes, samtang bali wala pa sang suspect, no? Wala or person of interest sa pagkamatay sang isa ka welder, bala, kung sharing nga nagasakay sa motor, dira sa may banwa sa Murcia, sa Purok Baluarte, Barangay Alegria, sa mga banwa. Ang victim, kilala kay Romeo Curambao. Romeo Curambao, bata pa ni, 29 years old, may live-in partner, kag kinalantaw din isang mga kapulisan ang motibo nga may kaangtanan. Ini bilang ng ining welder o kung napatay mo jay, the broker manggali sang manok nga gina-cockfight pala kung ginapulang. No? So bali, diri na din ginatutukan sa atong mga kapulisan nga anggulo kay mayara mga information nga dumayara sa nakontra, no? Kay di sa pagpatigayon bala sa mga transaksyon, hindi mo malikawan, may mga masugata ka pala kung may mga encuentro ka nga sa ulihi makatuga sa dumot mo bala, no, sa inyo abi o kung mga problema. So diri gatutok sa mga kapulisan kag syempre wala ginapabayaan kung ano pa ang iban yung mga rason sa kay patayon man ang investigation kung ano pamangkot sa iya sa pamilya kag sa iya sa mga kilala. So wala ni siya mistaken identity or wala hindi na siya mistaken identity so kuno. siya gid mo Grace ang tuyo nga patyon. Yes, kay una bes ang iya nga ego patal bombochay sa ulo. So kung mistaken identity, mabalaan mo na kung ang imo target, ya amugin man na siya o kung hindi. Kay ti ulo imo yagin tiro o kung ginigo, bala. No, kag isa pa, before sinagali matabo ang shooting incident dira sa lugar, may nakita na ang pila ka mga persona na may ara sa luha ka mga lalaki nga nagabantay gali gabantay sa sining biktima kay nasakay niya sa motor ang biktima ang luha niya ka mga persona nga nagatiro sa iya ara lang on foot no sa area sa kakahuyan gagwa bala gagwa sulod o kon galipot-libot lang daabi kaya mo na nga init naton number nga mistaken identity lang ini kay ti grabe man nakila nga pagbantay before nga maluthangan ini target mo jay. Amo gid Bombo Grace no ti masubo ining hitabo man kagati so far amo nang development dira sa aton nga mga kapulisan nga hindi siya mistaken identity unlike to sa una man nga gipagwaabing nga statement ang ginalantaw diri nga motibo isabahin sang bulang Bombo Grace no transaction dira abi sa iyang bulang. So far may mga person of interest na aton mga kapulisan Bombo Grace. Amo na sa ang masubo-subo kay as of na wala pagid some persons of interest diri nga nakita o kung naibaluan ang atong sining mga kapulisan pero padayon ang ila sining nga pag-imbestigar kay tiba sa sining adlaw maka-determine kita sa suspect kay ang iban nga mga residente do mayo man ang paghatag mga information kita so na yan babudlay kay tingnan nagakadlok para sila kung Jaire timot amat lang sa matumod ta diri ang suspect kung matumod na Bombo Jaire pasakaan sa kaso no kag manay pag magwa na lang ang warrant of arrest sa kahit ligado lahat person operation regular filing na lang siguro. So Bombo Jay, natin natin diri ang pahayag o kung update nga nagikan sa Chief of Police sa Murcia Municipal Police Station, si Police Major Sherwin Fernandez. Oo, pamatian nato ni nabit no Bombo Grace ining pahayag man sang hepe sang Murcia Municipal Police Station di subong padayon pa man ang ila diri nga investigasyon until nga matumod gid ining mga suspect bala Bombo Grace para matagan man sang hustisya ining natabo sa iya kay ti mayari man siya nga daan Bombo Grace ang pamilya man bala nga nalisdan. Yes, Bombo Jay. So amo na kanang hustisya dayon sa pamilya natabo sining broker o kon welder man Bombo Jay. Sige pa matian naton abi no ang kabahin diri sa payag ni Police Major Sherwin Fernandez ang hepe sa Murcia Municipal Police Station. They're going pagkalap sa mga informasyon na makapublik sa aton sa pag-identify sa mga suspect. Oo. Ano na sir ka matuod nga mistaken identity lang ni kono? Wala kita sinasang pamatuod niya mistaken identity. Kaya number one, ang iyang ego fatal ulo. Oo.
bantayan siya sa dalan kag suno kapanago ini sa mga kakauyan. No, samtang nga gabantay nga maglabay siya dito sa ilang anak. On foot ni galing suspect. Yes. Pila ka bilog ang suspect di sir? Suno ma'am sa kanay sayon sa iyang living partner. Duha ka tao. Duha? Katao? Yes. Laki? Yes ma'am, most probably lalaki. Wala yung nakita ang mga tsura, mga nawong? Wala ma'am. Nakatapon? Sa ating ipamibitiga, nakatapon isang ikita sa mga itsura. Oo. Anong motibo, Dre, sir? Nga nakita? Ang inalantaw natin diri motibo sa pagpatay siya aton nga biktima. No? Isunod sa iyang living partner, isa ini siya ka-broker no? Sa pagbaligya sa fighting cup. Ang kulang na manok diri sa banwa sa Morsya. Oo. Tapos, ano natabo? So, among inasa, ginalantaw natin sa pulo, kung base, may mga nakaalitan niya siya sa iyang transaction o may nakikita nga wala kipaitan o wala na rebate na punta sa iyang ginakuhaan sa manok. Okay. So, amo nang nilantaw nyo gidya nga pinaka-anggolo, wala na sang iban pa? Yes, ma'am. Isa lang ina siya sa anggulo. No? Mayroon lang kita minalantaw ng iban pa nga anggulo. No? Kay damo man isang kumbaga circumstances na nagpalikot siya shooting incident ka na nagpiltan ka. Oo. So, wala gid bisan persons of interest, sir? As of now, ang ginatinguan sa pagiging ng ating mga kapulisan, sa ating investigador, para at least makakita kita sa persons of interest. Sige matungkol din natin ang suspects yung incident. Oo. Ambal sang living partner, ang duha ni ka mga tao, may dalagid ni sila nga armas nga duha, sila gid duha nagtiro or may isa lang gid nga nagtiro, ng isa spatter lang niya, ano man? Sa panaysayon sa iyang living partner, kasi wala man siya nakasaksi mo. No? Duha ka tao ang pagka sa iyang pana. Prior to that incident, may nakakita at ditong area may duwa katao na nag-standby dito sa Kakauyan, somewhere sa dito lang din sa ilang na ginagawa. So isa lang man ang igo, no? Again, ulo? I-confirm pa na natin, ma'am, pag nag-abot na sa aton ang results ng postmortem examination. Anong armas nang gamit ng pusil? Sa aton nga pag-imbestiga dito sa area of sa crime scene, kaya kita recover fired cartridge shell. So, hindi pa natin ma-determine na palit sa armas, no? That is why isabit na natin ilig sa aton nga provincial forensic unit para ma-determine natin kung ano yung Oo, titugyan ni mo Grace sa aton mga otoridad ang pag-imbestigar. Dire kamusta sa karon so far sitwasyon sa syudad sa Bacolod? Ara ikaw dira gihapon sa Bacolod Public Plaza, Bambo Grace? Yes, pag walang matulin mo siya, yung sa dalan Lacson. No? So, ang tempo, tama namin ikit. Nagatama ang atlaw. Magmabatsaga na natin ang init. Kadamo naman sa mga nagabiyahe, padulong diri sa Bacolod, as well as nagagwa. No? Panorte sa halin, no? Sa syudad, sa Bacolod. Halong lang, Ged, at mag-ulit-mat sa tempo natin. Bambo Grace, thank you, Ged. Yes, Bombo Jairo sa Jaire, ni si Bombo Grace na ito para sa number 1 in most trusted the radio network in the country Kubo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Madamugin nga salamat kay Bombo Grace Lynn Lobato. Philippines Standard Time, 58 minutos na nakaligas sa tanga sa isang aga. Bigay magasulod na ang Bombo Network News. Yari ang mga tips agud nga malikawan ang sunog sa balay. Ini pagpabayaan ang kusina samtang nagaluto. Kung kinahanglan nga magbiya sa kusina, siguruhon nga may mabantay sang pagkaon nga imo ginaluto bangod sinigundos lang ang pag-ibwal sang kalayo.
Taguon ang anuman nga flammable products sa husto nga lugar. Ang household cleaners, kag items kaangay isang hairspray o kung shaving cream, ang delikado kung i-expose sila sa source of heat. Ibutang ang mga ini sa cool area. I-maintain ang mga wires antes magsaksak sa sakit. Sikyaron nga wala ini sang kinagtan sa ang ido o kung iban nga sapat, ilabi na kung ikaw ang may hinuptanan. Kung may damaged wire, isla nini sa gilayon. Siguruhon man nga may yara sang fire extinguisher o kung fire blanket sa balay. Dapat man nga nakaibalo ang tanan nga family member magamit sang fire extinguisher agod mapalong inigilayon. Ang tagipusoon ay isa sa mga pinakaimportanteng organ sa lawas ng tao. Gani, nagakadapat lang nga ini ang halungan. Paano ba na mapabilin nga healthy ang aton heart? Agud malikawan ang risgo sang heart disease, dapat nga magkaon sang healthy nga mga pagkaon. Kinahanglan man nga maging aktibo, kaangay sang pag-obra sa mga physical activities kag pag-exercise. Ginarekomendar man ang pagpabilin sang healthy nga kabugaton. Agud malikawan ang mga balatian sa tigipusoon, dapat likawan ukon ang taton ang pagpanigarilyo ukon magpalayo sa second-hand smoke. Kung mag-inom sang alcohol, drink moderately. Dapat man nga kontrolon ang cholesterol kag blood pressure. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! This is Bombo Network News Morning Edition, broadcasting live at Bombo Radio Broadcast Center, Makati City, Philippines. Ngayon po ay Martes, unang araw sa buwan ng Oktubre taong 2024. Mga kabombo ka Star Nation, sa atin pong Christmas countdown, 85 days to go, bagong araw ng Pasko. Sa ulo ng ating mga balita. Sa ating mga pangunahing balita, abangan humamaya malawakang bloodletting program sa Pilipinas. Muli pong isasagawa ng Bombo Radio Philippines ang dugong bombo, A Little Pain, A Life to Gain. Samantala sa ulat panahon naman, ang bagyong Julian ganap na pong naging super typhoon. Inaasahan naman na muling papasok sa Philippine Area of Responsibility sa mga susunod na araw. Ang Department of Agriculture tiniyak na walang biglang pagtaas sa presyo ng bigas sa kabila ng posibleng epekto nitong bagyong Julian. Mahigit 200,000 hektarya ng palaya naman maaari pong maapektuhan. Halos 1,400 naman ng mga kapulisan ipapakalat po ngayong araw, kasabay po yan ng pag-uumpisa ng paghahain ng Certificate of Candidacy. Samantala ang COMELEC naman, all systems go na rin para yan sa filing. Panunutok ng lasers ng Chinese missile boat laban sa mga o sa eroplano ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources naglagay daw sa kaligtasan ng mga Pinoy crew sa panganib, ayon yan sa National Security Council. Mga naapektuhan naman sa pananalasa ng bagyong Julian sa Region 2, umabot na po sa mahigit 300 mga pamilya. Abangan din sa ating probinsya o sports balita mamaya, itong NBA Hall of Famer na si Dikembe Mutombo pumanaw na sa edad na 56. Sa international news, tutukan po mamaya si US President Joe Biden bibisita sa mga nasalanta ng Hurricane Helene. At live nationwide via satellite, dumako tayo sa detalye ng ating mga balita. Mga kabombo ka Star Nation, ang isa kong araw na biggest bloodletting program ay muli pong isasagawa sa bansa sa pamagitan po yan ng Bombo Radio Philippines, ang #1 at most trusted radio network in the country. Sa November 16, 2024, muli pong isasagawa ang dugong bombo ng Bombo Radio Philippines sa pakikipagtulungan ng Bombo Radio Philippines Foundation Incorporated at Philippine Red Cross. Muli pong nag-aanyaya sa kusang pakikibahagi ng ating mga kababayan ng kanilang dugo. Sa pamamagitan ng pangangalap ng libu-libong blood donors na handang literal na magbigay ng bahagi ng kanilang sarili sa pamamagitan ng donasyon ng dugo, ay mapupunan muli ang kinakailangang supply. Sabay-sabay itong isasagawa sa 24 key cities sa buong Pilipinas, kung saan ay nag-ooperate ang Bombo Radio Philippines sa pamamagitan ng 31 station ng Bombo Radio at Star FM. Matutunghayan din natin muli ang pambihirang kwento ng sakripisyo para lamang makapagambag ng dugo. Alinsunod sa pananaw ni Dr. Rogelio M. Florete, ang chairman of the board ng Bombo Radio Philippines,
at sinususugan ni Ms. Margaret Ruth Florete, ang Pangulo at Chief Operating Officer ng Bombo Radio Philippines, na iangat ang kamalayan ng ordinaryong Pilipino sa impact ng donasyon ng dugo sa buhay ng marami sa ating bansa. Mga ordinaryong mamayan, paaralan, organisasyon o mga panrelihiyong organisasyon, mga unipormadong tauhan ng iba't ibang brands of service at maraming iba pa ang tumugon sa mungkahing mag-donate ng dugo at maagang magpalista. Ang mga successful blood donors, mga kabombo Castor Nation, ay pagkakalooban ng dugong bombo t-shirt at meron din pong mga snacks, hot soup at mga meal. Hinahangad din ng Bombo Radio Philippines na madagdagan ang blood supply sa malaking pangangailangan ng maraming tao dahil huyan sa kakapusan ng mga donors. At dahil na rin sa ang Burmans ay may lowest record ng mga donasyon ng dugo sa kada taon, ginawa ng Bombo Radio Philippines ang mga hakbang upang palakasin ang supply ng dugo sa bansa sa pamagitan po yan ng pagdaraos ng dugong bombo A Little Pain, A Life to Give ngayon po buwan. Kaya payo ng mga eksperto sa mga magdodonate ng dugo, huwag magpuyat, kumain ng tama at dumaan sa pagsusuri ng Philippine Red Cross at pagkatapos naman ito tiyaking uminom ng sapat ng tubig, magpahinga at iwasang labis na mapagod at magpuyat. Narito, pakinggan po natin mga kabombo, bahagi rin po ng paanyaya ng Philippine Red Cross sa pamagitan po ng chairman nito, si dating Senator Richard Gordon. Well, alam niyo, taon-taon meron tayong programa with Radio Bombo, napaka-kapuri-puri ang ginagawa ng Bombo Radio kasi aliado ng Red Cross at lahat ng radio stations na makakakalap ng dugo ginagawa natin para meron tayo palaging dugo. For example, today I think we have about 18,000 bags of blood ready at ang dugo na nakakalap natin yan, binibigyan natin na libre sa mga mahihirap kung di sila maka-afford, tinataya ng Blood Samaritan. Ang nagbabayad dyan, yung mga kaibigan natin na nag-i-sponsor na ibabayad doon sa blood testing. Kaya yung ginagawa ng Bombo Radio, from the supply side, marami tayong nakukuhang nagbibigay ng dugo at nalalagdagan yung supply ng dugo. Dapat araw-araw. Kita nyo sa Israel, nung tamaan ng Israel doon sa October 7, in 2 days, nakakalap sila ng 50,000. Pumila lahat ng tao dahil magkakagera. So talaga nagkakalap sila ng dugo araw-araw. Ganyan ang ginagawa ng Bombo Radio. Ganyan ang ginagawa ng mga donor natin, kaya dapat palagi tumutulong kayo. Wala ka namang aray magbigay ng dugo at makakabuti pa sa inyong kalooban at sa inyong kaisipan na kayo nakakatulong sa mga tao hindi nyo nakikita. Bahagi po yan ng paanyaya ng chairman ng Philippine Red Cross, si dating Senator Richard Gordon. At paalala po sa mga kababayan po natin, mga listeners, mga viewers ng Bombo Radio Philippines, magpalista na, magparehistro, magpa-screen at mag-donate ng dugo comes November 16, 2024. Samantala naman po, mahigpit na minomonitor ngayon ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang sitwasyon at epekto po ng Bagyong Julian kung saan tutumbukin nito ang ilan pang lugar sa Northern Luzon. Sa ambush interview nga sa Tarlac, sinabi ni President Marcos na kanyang sinabi din na nakapreposition na ang ipinamamahagi pong mga tulong para sa mga kababayan po natin na lubhang naapektuhan ng pananalasa ng bagyo. Kwento pa ng Pangulo na nakatakda siyang magtungo kahapon doon po sa may Ilocos, subalit masama na ang panahon, malakas ang ulan at ayon pa sa punong ehekutibo, lalo pa nilang lalakas ang bagyo dahilan daw ng pag-iingat pa nito at pinag-iingat pa po nito ang publiko. Samantala, panawagan naman ng Pangulo sa mga Pilipino na maging mapagmatyaga, lalo na po doon sa mga lugar na dadaanan ng Bagyong Julian. Siniguro naman ng Pangulo na nakatutok pa rin ang lahat ng mga concerned agencies para tumugon sa mga pangangailangan. Narito po ang karagdagan pang pahayag ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Gusto bumagsak na yung ulan. So we're just watching it and seeing what will be needed pagkatapos pagdaan ng bagyo. Hanggang sa ngayon, meron lang talagang we're still having to wait for the water to come down and to do everything for the water to come down. Pero hindi pa ito mag-intensify pa ito eh. So we'll have to watch until it's finished. Payag po yan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Samantala, tiniyak din ng Department of Agriculture na walang biglaang pagtaas sa presyo ng bigas sa kabila ng posibleng epekto ng Bagyong Julian at hindi pa naipapadalang mga imported na bigas sa mga daungan ng Maynila. Sa isang panayam, sinabi nitong si Department of Agriculture Assistant Secretary Arnel de Mesa na mahigpit nilang binabantayan ang epekto ng bagyo doon sa may Ilocos Region
Cagayan Valley at ilang bahagi ng Cordillera Administrative Region. Paliwanag pa ng opisyal na may magandang supply ng lokal at ng imported na bigas. Umaasa rin si Assistant Secretary de Mesa na hindi magiging malawak ang pinsala ng bagyo sa sektor ng agrikultura at mapapanatili lamang mula 500,000 metriko tonelada hanggang sa 600,000 na metriko tonelada ang inaasahang taunang pagkalugi sa produksyon ng palay. Samantala, para sa mga hindi pa nailalabas sa mga kargamento sa mga daungan, sinabi ni de Mesa na wala itong epekto sa retail price dahil karamihan sa naiulat na overstaying na shipping container ay na-claim na sa kasalukuyan. Kaugnay din po niyan, tumaas pa ang lawak ng mga palayan na inaasahan pong maapektuhan sa pananalasahon ng Bagyong Julian sa Northern Luzon. Batay sa datos ng Philippine Rice Information System ng Department of Agriculture, maaaring maapektuhan ang kabuang 218,425 na hektarya ng mga palayan sa Hilagang Luzon dahil yan sa malalakas na mga paghangin at mga mabibigat na pagulan. Mula sa mahigit na 108,000 hektarya na tinataya kahapon, itinaas pa ito ng PRISM sa 218,000 hektarya matapos ang walang tigil na pagulan. Malaking bulto nito ay mula sa Cagayan Valley, Ilocos Region at Cordillera Administrative Region. Ilang mga palayan din sa may Central Luzon ang inasaang maapektuhan, kabilang na ang mga palayan sa may Pampanga at sa probinsya ng Bulacan. Bago ang pananalasa ng Bagyong Julian, mga kabombo, nakapag-ani na ang mga magsasaka sa Northern Luzon ng hanggang sa 137,753 na hektarya ng mga palayan. Habang mahigit sa 131,000 hektarya naman ng mga palayan ang kasalukuyan pong nasa ripening stage o malapit na pong maani. Kabuang 86,786 na mga hektarya ho ng mga palayan naman ay kasalukuyang nasa tinatawag na reproductive stage o patuloy pa rin pong lumalaki. Samantala naman, pahinggil pa rin po sa epekto ng Bagyong Julian, meron pong nawasak na isang eroplano sa may Basco Airport sa lalawigan ng Batanes. Sasakasagsagan pa rin po yan ang hagupit ng malalakas na bugso ng hangin na dala ng Bagyong Julian. Ayon kay Batanes Governor Marilu Cayco, ito ay isa 5-seater po na plane na itinali sa 2 truck noong araw ng Biyernes. Subalit ayon sa gobernadora, sa sobra pong lakas ng bagyo ng hangin sa nakalipas po ng mga araw, napinsala ang maliit na eroplano. Una na ngang sinabi ni Governor Cayco na matinding nanalasa po ang bagyo sa probinsya noong gabi ng Linggo na nagbunsod naman sa maraming mga residente doon na lumikas na. Iniulat din ng opisyal na nawalan din ng supply ng kuryente mula pa noong gabi ng Linggo dahil sa mga nasirang linya ng kuryente at ilan ding kabahayan ang napinsala na sa sanhi pa rin po yan ng malakas na bugso ng hangin. Tiniyak naman po ni Governor Cayco na may mga nakahandang family food packs at iba pang mga tulong na ipapamahagi para sa mga residenteng sinalanta ng Bagyong Julian. Bombo Weather Update. Sa ating update sa lagay po ng ating panahon, ngayon pong araw na ito, mga kabombo, kaugnay pa rin po sa nagpapatuloy na epekto ng Bagyong Julian. Ganap na pong isang super typhoon, ito pong Bagyong Julian, habang papalayo sa kalupaan po ng Pilipinas. Ngayon pong araw, mga kabombo, namataan ang bagyo sa layong 205 kilometers sa southwest ng Itbayat sa probinsya ho ng Batanes. Taglay ho nito ang lakas ng hangin na umaabot sa 185 km per hour, habang yung pagbugso ho nito ay umaabot na ng mahigit sa 230 km per hour. Mabagal itong gumagalaw sa direksyon na west-northwestward. Bagaman papalabas na ng Philippine Area of Responsibility, maaari pa rin po itong papasok muli sa teritoryo ng Pilipinas at mananatili sa loob ng ilang oras hanggang sa tuluyan din po itong lalabas ng Philippine Area of Responsibility at inasahan pong maglalandfall sa Taiwan either bukas po ng umaga o bukas po ng hapon. Sa kasalukuyan, mga kabombo, nakataas po sa ilalim ng signal number 2 ang iba't ibang mga lugar katulad po ng Batanes, ang Babuyan Group of Islands, Ilocos Norte, Northern Ilocos at western portion ng mainland Cagayan. Signal number 1 naman ang Ilocos Norte o nalalawing bahagi po ng Ilocos Norte, Ilocos Sur, ang bahagi po ng La Union, Pangasinan, Apayao, Kalinga, Abra, Mountain Province, Ifugao, Benguet at iba pang bahagi ng mainland Cagayan. Kasama rin po dito ang Isabela, Quirino, Nueva Vizcaya
ang northern portion ng Aurora Province at northern portion ng Nueva Ecija dyan na po sa may Central Luzon. Bagaman papalayo na po sa bansa, asahan pa rin ang malalakas na mga paghangin at mga pagulan, kaya manatili pong mag-ingat sa lahat po ng mga kababayan po natin, lalo po dyan sa may northern Luzon, at tumutok lamang po sa Bombo Radio Philippines para sa karagdagan pang mga development kaugnay pa rin sa pananalasa, nagpapatuloy na pananalasa ng Super Typhoon Julian. Kaugnay din po nito, nanatiling suspendido rin ngayon pong araw ng Martes, Oktubre 1, unang araw po ng Oktubre, ang klase sa ilang mga lugar sa bansa sa gitna pa rin po ng patuloy na pananalasa ng Bagyong Julian. Sa Region 1, mga kabombo, sa may Ilocos Region, kansela din po ang klase sa lahat ng antas sa pampubliko at pribadong paralan sa 3 probinsya, kabilang po dito ang Ilocos Norte, La Union at Pangasinan. Gayon din sa may chartered city ng Dagupan. Sa Region 2, Cagayan Valley Region, wala din pasok sa lahat ng antas sa public at private school sa lalawigan ng Batanes. Gayon din sa Cagayan, particular na sa ilang mga bayan po nito sa Apari, Lalo at Tuao. Sa Cordillera Administrative Region naman, nagsuspende ng klase ang lalawigan ng Apayao mula kindergarten hanggang sa grade 12 dahil pa rin po yan sa nagpapatuloy na epekto nitong Super Typhoon Julian. Samantala, nagpadala naman na ang Department of Public Works and Highways ng mga heavy equipments para po yan linisin at ayusin ang mga kalsada na naapektuhan ng mga gumuhong lupa at malalaking tipak ng bato sa kalagitnaan na rin ng pananalasa ng Bagyong Julian sa Northern Luzon. Ayon sa ahensya, ilan pong mga pangunahing kalsada ang nabagsakan ng mga gumuhong lupa. Sa ilang kalsada naman ay gumuho ang ilan pong bahagi ng mga ito. Marami sa mga kalsada ay naitala sa nasiraan po ay yung kalsada po sa may Cordillera Administrative Region at Ilocos Region, kung saan nagkaroon ng mga mabibigat nga na pag-ulan. Ayon pa sa Department of Public Works and Highways, gagamitin ngayong araw ang mga heavy equipment upang linisin at tanggalin na ang mga bumagsak na lupa at bumuo na rin ng mga pansamantalang daanan kapalit ng mga kalsadang hindi na madaanan. Tulad na lamang ng Apayao to Ilocos Norte Road sa may pagitan po yan ng Cordillera at Ilocos Region. Ipinakiusapan na rin na umano ng ahensya ang mga private contractor para tumulong na rin sa paglilinis sa mga kalsada. Pinapayuhan naman po ng ahensya ang mga biyahero na mag-ingat sa pagmamaneho at pagbabiyahe sa Northern Luzon dahil na rin po sa nananatiling malaki pa rin ang posibilidad ng rock slide at landslide, lalo na po yan sa mga kalsadang dumadaan sa mga kabundukan. Oras natin, meron na ho tayong 17 minutes makalipas mga kabombo ang alas 7 ho ng umaga. Kuha tayo ng mga development mga kabombo sa usapin ho ng politika sa linya ni Bombo JC Galvez. Itong si Senator Marcos, tinabla ho ang alingas-ngas na maglalaban sa Ilocos ang anak ho niya at itong anak ni Pangulong Marcos Jr. Nilinaw din na hindi ho niya babanatan ng Pangulo kahit natatakbo siyang independent at hindi po sasali dun sa lineup ni Pangulong Marcos. May update po dyan si Bombo JC Galvez. Tinabla ni Senadora Amy Marcos ang alingas-ngas na maglalaban sa Ilocos ang anak niya at anak ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Sa pulong balitaan, sinabi ni Senadora Marcos na hindi ito mangyayari. Ayon kay Marcos, re-electionist daw ang anak ng Pangulo na si Representative Sandro Marcos, habang re-electionist din ang anak niyang si Ilocos Norte Governor Machu Marcos Manoto. Kailanman di naman kami nag-alitan o nag-away ng kapatid ko eh. Sa totoo lang, mahal na mahal namin si Bongbong. Ever since siyang pinakamabait sa amin lahat eh. At saka iisang lalaki yan. Ading ko pa. Kaya hindi naman kami nag-away kailanman, hindi nagkaalitan at hindi mangyayari na maglalaban-laban yung mga anak namin. Si Sandro, magpapare-elect, si Matt, magre-re-elect. Eh, iba naman yung posisyon ng dalawa. Samantala, matapos kumpirmay ng senadora ang kanyang pagkalas sa Alyansa para sa Bagong Pilipinas, nilinaw nito na kailanman hindi niya babanatan ng kapatid kahit tatakbo siyang independent. Pero ibang usapan na raw kung mga tauhan nito. Ginawa din daw ng senadora ang desisyon na wala na lamang kampiyan sa politika para maprotektahan ang kanyang kapatid na anya ni minsan ay di niya nakaalitan o nakasamaan ng loob. May tinanong siya eh, sabi niya kung bahagi ka ng alyansa, babanatan mo ba ako? Eh di sabi ko, nagpaabot din ako ng message. Siyempre hindi naman kita binabanatan kahit kailan. Yung mga tauhan mo pa, yung mga ibang aligat, yung mga nag-aaligid dyan, o sige. Pero, hindi ko naman gawain yan. Tapos,
Nung umuwi ako, napaisip ako, hindi naman bumabanat sa kanya, okay, tama na yun. Ang problema, kapag may bumanat sa mga kasangga natin, na sa palagay ko wala namang kasalanan sa atin, may utang na loob pa kami, abay ibang usapan yan, baka mag-react na ako, hindi ko kakayanin. Baka ako naman ang nagtatatalak sa entablado, magwala doon, o mahimatay. Hindi ko alam Mga may dramang ganun Huwag na lang. Sa ngayon, hindi pa raw nakausap ni Senadora Marcos ang Pangulo sa kanyang desisyon, pero ang dapat daw niyang kausapin ay ang Nationalista Party. Hindi pa rin anya siya nagre-resign sa partido at hindi niya raw alam kung kailangan nga ba niyang mag-resign sa partido ng mga Villar. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez, nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo! Samantala, nasa halos 1,400 kapulisan naman ang ipapakalat sa buong Metro Manila ngayong panahon po ng paghahain ng Certificate of Candidacy para yan sa mga tatakbo sa 2025 elections. Ayon sa National Capital Region Police Office. Ayon kay NCRPO Chief Jose Melencio Nartates Jr., 1,389 na mga personnel ang i-deploy mula Oktubre 1 hanggang 8 para sa COC filing. Titiyakin na niya nilang magiging maayos at walang aberya ang COC filing period. Ipapakalat din ang mga tauhan ng NCRPO sa lahat po yan ng mga itinalagang lokasyon para sa paghain ng Certificate of Candidacy. Kabilang na po dyan ang mga tanggapan ng Commission on Elections at iba pang mga pangunahing lugar. Inatasan na din ni Nartates ang mga district director na magtalaga ng mga tauhan para sa crowd control at traffic management at mag-set up ng mga help desk para tulungan ang mga kandidato at ang publiko. Kaugnay din po niyan, mga kababoy, kinatuwaan ng Commission on Elections ang mahigit sa dobleng bilang ng mga nagrehistrong botante sa kabuuan po ng voter registration period na nagtapos kahapon, Setyembre 30. Ayon kay Commission on Elections spokesperson Attorney Raxolo Janco, 3 milyong registrants ang target lamang sana ng komisyon noong pong binuksan ang registration period noong buwan ng Pebrero. Ang naturang target ay kapwa mga bagong botante, mga magpapa-reactivate, magpapalit po ng presinto at iba pang mga aplikasyon. Gayunpaman, bago humagsara ang registration kahapon ay mahigit sa 6.9 million ang kanilang naitalang aplikasyon. Malaking bulto ho nito ay mahigit 3 million ay pawang mga bago o mga first-time voters. Ayon sa COMELEC, ang halos 7 milyong aplikasyon na kanila pong natanggap sa kabuuan ng registration period ay tanda ng interes ng mga Pilipino na makibahagi sa nalalapit na halalan. Una nang sinabi ng komisyon na wala ng extension ang pagpaparehistro para ho sa mga botante. Samantala, natukoy na po ng House Quad Committee na nakipagkita si dating Pangulong Rodrigo Duterte sa ilang mga alumni ng Philippine National Police Academy. Kaugnay po yan sa kanyang controversial na war on drugs. Naganap daw ang pulong noong June 28 ng taong 2016, ilang araw bago siya nag-assume sa pagkapangulo. Ang nasabing pulong ay naganap sa second floor o ikalawang palapag ng Department of Public Works and Highways building, kung saan dumalo pa ang mga miyembro ng Philippine National Police Academy classes of 1996 at 1997. Kung saan karamihan sa kanila ay may malaking papel sa anti-drug operations noong siya pa ang alkalde ng Davao City. Kwestiyon naman ng mga mambabatas kung ang nasabing pulong ay may mahalagang papel para isulong ang brutal na war on drugs, lalo na at tinalakay daw ang Davao template at kinumpirma din ng isang resource person na nandoon din sa venue, si Senator Christopher Bongo. Subalit hindi naman ito nakilahok o sumali sa pulong. Wala naman daw nagkumpirma na nandoon sa pulong si dating PNP Chief at ngayon ay Senator Bato de la Rosa. Kapwa naman kinumpirma ni na retired Police Colonel Rowena Garma at Edelberto Leonardo ang nasabing meeting at ito ay isang courtesy call sa dating Pangulong Duterte. Inamin naman ni Garma na miyembro ng PNPA Class 1997 na mabanggit sa pulong Davao template. Habang walang maalala naman si Leonardo na miyembro daw ng PNPA Class 1996 na nabanggit sa nasabing pulong.
at gayon din po ang controversial na strategy. Kinustyon naman ng komite ni Colonel Hector Grijaldo Jr., ang miyembro po ng PNP Class 1997 na present din sa meeting, subalit itinanggi na napag-usapan ang Davao Template. Sinisiyasat naman na ng mega panel ang interconnection sa pagitan ng illegal Philippine offshore gaming operators at ng paglaganap pa ng illegal drug trade. Gayon din po ang land grabbing ng ilan pang mga Chinese nationals at extrajudicial killings. Kaugnay din po sa mga kaganapan sa May Quad Committee, nirelieve na sa pwesto ang 2 pulis na nakatalaga sa Philippine National Police Drug Enforcement Group. Sa gitna pa rin po yan ng muli pong paggulong itong ang investigasyon sa pagpatay sa retiradong Police General at dating Philippine Charity Sweepstakes Office Board Secretary na si Wesley Barayuga. Sa press briefing sa Campo Cram, may sinabi nitong si Philippine National Police Spokesperson Colonel Jean Fajardo, naglabas na ng relief order kina Police Lieutenant Colonel Santi Mendoza at Colonel Hector Grijaldo noong Biyernes, Setyembre 27. Ito'y para na rin matiyak ang seguridad ng mga ito kasunod ng kanilang mga naging revelasyon sa pagdinig ng House Quad Committee. Ayon kay Colonel Fajardo, isinagawa ang naturang order matapos na ipagutos ni Philippine National Police Chief General o Police General Romel Francisco Marbil sa Criminal Investigation and Detection Group na pamunuan ang muli pong pagsisiyasat at para humuling suriin ang lahat ng ebidensya at pakipagtulungan sa iba pang ahensya ng pamahalaan upang matiyak na maging masinsin, walang kinikilingan at transparent ang proseso ng investigasyon. Anya, gagawa ng backtracking ang Crime o Criminal Investigation and Detection Group at tutukuyin kung may kapabayaan at pagtatakip sa panig ng mga investigador ng pulisya na humawak sa naturang kaso. Narito ang bahagi po ng kanyang payag. That is precisely the reason why the CIDG will subpoena si Santi Mendoza para humarap po sa gagawing investigation po ng CIDG po. So that he can reduce into writing yung mga salita at mga revelations niya na sinabi during the hearing po sa Congress po. And we will take it from there. Kung meron pa pong mga ebidensya maliban po dito sa kanilang sinabi po nitong si Nelson Mariano at si Santi Mendoza. And we are also in pursuit nitong sinasabi na gunman na si alias Loloy. So we could have a complete pictures on what really transpired due sa ginawa pong pagpatay. And of course, doon sa sinasabing link po nitong si Ruyena Garma at saka si Leonardo, Commissioner Leonardo. Una ho rito sa pagdinig noong nakaraang linggo sa House Quad Committee ng Kamara de Representantes, idinawit itong si Mendoza, itong si dating Philippine Charity Sweepstakes Office General Manager Ruyena Garma sa 2020 assassination kay Barayuga sa Mandaluyong City. Habang si Grijaldo naman ang nakaupong Chief of Police ng Mandaluyong City nang mapatay itong si Barayuga. Isinalaysay nitong si Mendoza na tinawagan siya nitong si National Police Commission Commissioner Edilberto Leonardo noong Oktubre ng taong 2019 at sinabing si Barayuga ay isang high-value target dahil sa munoy kanyang kaugnayan sa illegal na droga. Sinabi rin nitong si Mendoza na nakumbinsi siya ni Leonardo na kausapin ang police informant na si Nelson Mariano at alamin kung makakahanap siya ng makakapatay kay Barayuga. Isiniwalat din ni Mendoza na kumuha si Mariano ng isang nagngangalan na alias Loloy para isagawa ang pagpaslang sa Mandaluyong City noong Hulyo at 30 ng 2020. Samantala, nanawagan naman po si Department of National Defense Secretary Gilbert Chodoro Jr. sa mga lokal na opisyal na huwag mabuyo sa mga alok na pera mula sa mga entities na naglalayong tulungan ang international criminal syndicates na magkaroon ng paborableng posisyon dito sa bansa. Ginawa po ng kalihim ang pahayag sa idinaos na forum kaugnay sa maritime security nitong Lunes. Gayun din kasunod na nga rin ng pagkakadiskubre sa mga illegal na aktibidad sa sinalakay na Philippine Offshore Gaming Operator o POGO Hub sa Bamban Tarlac na 2 minuto lamang po ang biyahe by air mula po yan sa military base na Camp O'Donnell na naroon po sa May Capas, Tarlac.
na nagsisilbi ding himpilan ng Philippine Army's Armor Division at ng kanilang Training and Doctrine Command. Sinabi din ng Department of National Defense Chief na dapat na madali lamang para sa mga lokal na opisyal na matukoy ang mga kahinahinalang aktibidad ng pagninegosyo sa kanilang lugar. Anya, sinyales na may kahinahinalang nangyayari kapag hindi nag-hire ng mga Pilipino at mayroon lang ay tanging mga dayuhan. Nakapagtataka din ayon sa kalihim na nakapag-operate ang 32 building complex na malapit lamang mula sa military base na dapat alam ng mga otoridad, partikular na ng mga local authorities na naroon sa lugar. Kaugnay niya narito pang bahagi ng payag ni Department of National Defense Chief Gilbert Chodoro. Likewise, in the same way, we should also make a call to action to our local officials and other people not to be tempted by spurious offers of cash or other assistance in order for international criminal syndicates and their ilk to have a foothold in this country, because it is the easiest way to destroy the moral fabric, economic fabric, and social fabric of this country. Kung matatandaan nga noong Hunyo, nasa 49 na opisyal po ng Bamban Police Station ang sinibak sa serbisyo, habang ang iba naman ay inimbestigahan dahil na rin sa kabiguang iulat ang mga kriminal na aktibidad sa naturang Pogo Hub. Nadawit din ang pangalan ng sinibak na alkalde na si Goa Ping alias Alice Lialgo na iniuugnay sa naturang iligal na Pogo na umano'y sangkot sa human trafficking at iba pang mga krimen. Oras natin, meron na lamang ho tayong 29 minutes bago sumapit mga kabombo ang alas 8 ng umaga. Nalagay sa panganib ang kaligtasan po ng mga Pilipinong tripulante sa pagtutok ng Chinese missile boat ng People's Liberation Army Navy sa sakyang paghimpapawid ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources habang nagsasagawa ng maritime patrol sa may West Philippine Sea ayon sa National Maritime Council. Isa ho sa mga missile boat ang nagtutok ng laser sa etong plane ng Bureau of Fisheries. Nag-issue naman ng radio challenge sa mga piloto na sina Charles Manalo at Alex Garay laban ho sa warship ng China, subalit hindi ito tumugon. Sa halip ay itinutok pa ng panig ng China ang dalawa pang laser sa eroplano ng Pilipinas bago ito nagiba ng direksyon. Matapos ang insidente, sinabi nitong si National Maritime Council Undersecretary Alexander Lopez na maaaring malagay sa seryosong kapahamakan ng mga piloto dahil sa pagtutok ng lasers ng China na maaaring magdulot ng pansamantalang pagkabulag. Kaugnay nito, sinabi ng opisyal na kanilang lilipulin ng mga report mula sa field at mula sa mga kasamang media na kanilang ipapadala sa Department of Foreign Affairs para sa kaukulang aksyon. Una rito, 2 missile boat ng Chinese Navy ang bumuntot sa 2 barko ng Pilipinas na BRP Dato Romapenet at BRP Dato Matanam Taradapit habang sa patungo ho sa Hasa-Hasa o Half Moon Shoal sa may West Philippine Sea nitong araw ho ng Biyernes, Setyembre 27 para ho sana magbigay ng tulong at iba pang supplies para ho sa mga mangingisdang Pilipino. Kasama ng 2 barko ang isang plane ng Bureau of Fisheries na nagsasagawa noon ng maritime patrol. Bukod sa 2 barkong pandigma ng China, namataan din sa lugar ang China Coast Guard vessel number 21555. Ang sinasabing barko ng China Coast Guard ay responsable sa pagkasira ng BRP Bagakay ng Philippine Coast Guard at ang BRP Sanday o Dato Sanday ng Bureau of Fisheries sa magkahiwalay na insidente nitong buwan ng Agosto. Samantala, kuha po tayo ng mga update ngayon sa sitwasyon dyan sa may tanggapan ng Commission on Election. Kaugnay nga po dito sa unang araw ng paghahain ng Certificate of Candidacy. Kaugnay niyan, kumuha tayo ng report sa pag-uulat ni Bombo Victor Liantino. Bombo Ever, Bombo Genesis, live tayo ngayon dito sa harapan ng Manila Hotel 10 City kung saan all set na nga itong isasagawang unang araw ng paghahain ng Certificate of Candidacy noong mga aspirant to sa pagkasenador para yan sa nalalapit na 2025 midterm election. At ito nga ay isang long week na filing ng Certificate of Candidacy na magsisimula nga ngayong araw at magtatapos ito hanggang sa Oktubre 8 ng taong ito.
Batay nga sa datos ng Commission on Elections sa abot sa mahigit 18,280 na mga bakanting posisyon. Ito nga kinakailangang mapunan para yan sa national at local posisyon. Kinadibilangan ito para naman sa mga senators o senatorial posisyon, mayroong 12 senador na posisyon na kailangang mapunan. Para naman sa party list representative, 63, sa member of House of Representative naman nasa 254, sa gobernador mayroong 82, sa vice governor mayroong 82, member ng Sangguniang Panlalawigan mayroong 800, sa mga alkalde ng mga lungsod mayroong 149, sa mga city vice mayor mayroong parehong bilang, at sa member ng Sangguniang Panlunsod mayroong 1,670. Sa municipal mayor naman ay nasa mahigit 1,493. Sa municipal vice mayor mayroong 1,493, habang sa member ng Sangguniang Bayan mayroong aabot sa 11,948 na mga kailangang mapunang posisyon. Samantala sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao, members of the parliament mayroong 25, at sa Bangsamoro Autonomous Region Muslim Mindanao party representative naman mayroong 40. Itong halalan o itong eleksyon sa Bangsamoro Autonomous Region ay gaganapin nga kasabay mismo nitong 2025 midterm election sa Mayo. At dito naman mismo nga sa Tent City o sa Manila Hotel Tent City ay ito nga venue para yan sa mga senador at mga party list representative na maghahain ngayong araw ng Certificate of Candidacy, maging yung kanilang mga Certificate of Nomination and Acceptance. Magsisimula ito, Bombo Genesis, Bombo Ever, mamayang alas 8 ng umaga at magtatapos naman mamayang alas 5 ng hapon. Ito ay para lamang doon sa unang araw nga ng paghahain ng kanilang Certificate of Candidacy. Samantala, sa ginanap nga na simulation ng Commission on Elections kahapon para yan sa paghahain ng Certificate of Candidacy, at muling ipinaalala nga ni Commission on Election Chairman George Erwin Garcia na tanging 4 lang ang maaring kumpanyon sa oras nga ng paghahain ng mga aspirant na kandidato ng kanilang Certificate of Candidacy. At hindi rin papayagan na ito yung malinaw ngayon na binibigyang diin ng Commission on Elections, particular ni Chairman Garcia, na hindi papayagan itong substitution ngayon kumpara noong mga nakalipas na halalan na pinapayagan yung substitution. Ngayon ay hindi ito papayagan pagkatapos ng huling araw ng paghahain ng Certificate of Candidacy o ito yung October 8. Alinsunod na rin yan doon sa naipasang resolution number 1105 o 045. Samantala nilinaw nga ni Garcia na papayagan lamang itong substitution kung ang kandidato na nakapaghain ng kanyang Certificate of Candidacy ay hindi inaasahang namatay o anumang kadahilanan, o kaya naman ay ito ay na-disqualified. Samantala sa kahapon naman ay nilinaw ni Chairman George Erwin Garcia na pinapayagan nila ito namang pagkakansila nito namang kahapon nga yung huling araw ng pag-voter registration, at pinapayagan din nila itong pagkakansila sa mga lugar na naapektuhan nitong bagyong si Julian, at dahil na rin sa itong masamang panahon na dulot nito, so extended yung kanilang itong voter registration at possible pati yung paghahain din ng kanilang mga Certificate of Candidacy. Depende pa rin yan doon sa magiging lagay ng panahon. At ayon nga kay Chairman Garcia, bagamat doon sa mga individual na hindi nga nakahabol doon sa last filing o itong voter registration ay nanghihinaya nga si Comelec Chairman Garcia dahil isa niya ito sanang pagkakataon para. Okay. Bobo Vic? Okay, balikan po natin mamayang linya po ni Bombo Victor, mga kabobon. Bombo Vic? Yes, Bombo Genesis, pakinggan natin. Okay. Oo, Bombo Genesis, pakinggan natin yung bahagi ng pahayag ni Comelec Chairman Garcia. Sayang po kasi talaga at huling araw na natin, wala po tayong extension ng ating registration. Sa susunod na muli, next year, sana nakapagpa-reactivate
At wala po tayong extension, pero doon sa mga lugar na binabagyo na maaaring sinuspend yung registration, papayagan po namin yung local COMELEC na mag-extend ng registration doon lang sa mga lugar na binabagyo. Okay. Bombo Vic? All set na rin. Okay. Oh, yes, Bombo Genesis. Okay. As early as now, ngayon ay 7:37 na, no? May mga nakikita ka na ba dyan na early bird na maghahain na ng kanilang COC, mga kandidatura? Genesis, si Wilbert Lee pa lamang, si Representative Wilbert Lee pa lamang yung early bird dito na maghahain ng Certificate of Candidacy kasama yung kanyang mga supporters dito. Nakasuot sila ng combination ng red and white na pantaas na damit at kanina pa sila andito, may mga kasama din silang banda, Bombo Genesis. Kamusta naman ang security sector dyan? Yung presensya ng kapulisan natin or mga members ng armed forces kung nariyan na sila? Bombo Genesis, andito na yung mga miyembro ng Philippine Marine, maging yung mga Philippine Navy at mga tauhan din ng Philippine National Police at para nga ma-secure itong security nito mga maghahain ng kanilang Certificate of Candidacy, maging yung kanilang mga kasamahan. At syempre, andito rin yung mga kawani ng Metropolitan Manila Development Authority para dito sa harap ng Manila Hotel, Bombo Genesis. Okay. Si Bombo Ever, may mga karagdagang tanungan, Bombo Ever? Okay. Bombo Vic, aside from dun sa mga security na syempre may mga kasama din yung mga kakandidato na magpa-file ng kanilang Certificate of Candidacy, may mga nakikita ka na ba as early as now na mga supporters din nitong mga kakandidato? Okay. Sige. Balikan po natin mamaya ang linya ni Bombo Victor, mga kabombo. No? Live mula po dyan sa may Manila Hotel kung saan po isasagawa nga itong filing ng Certificate of Candidacy. Para po ito dun sa mga tatakbo sa pagkasenador at para ho sa mga tatakbo sa pagka-party list representative. Kaugnay pa rin po ito, mga kabombo, sa unang araw ng filing ng Certificate of Candidacy. Ngayon po mga kabombo, ang unang araw, Oktubre 1. Magtatagal po ito hanggang Oktubre 8 sa susunod na po ito na linggo. Sige, balikan po natin mamaya ang linya ni Bombo Victor. Kaugnay pa rin po dito sa 8 araw na filing ng Certificate of Candidacy o kandidatura. Oras natin, meron na lamang ho tayong 19 minutes bago sumapit ang alas 8 ng umaga. Umapila naman itong si Presidential Peace Advisor Secretary Carlito Galvez Jr. sa mga kakandidato sa 2025 midterm elections na panatilihing mapayapa ang halalan. Kasabay ho ng pagsisimula ng paghahain ng kandidatura ngayon pong araw, sinabi nitong si Secretary Galvez na tututukan din ng Office of the Presidential Advisor for Peace, Reconciliation and Unity ang buong filing period. Ayon kay Galvez, may mga personal nito na mag-oobserba sa paghahain ng mga kandidato sa kanilang Certificate of Candidacy. Apelan niya sa mga kandidato at mga supporter na maging kalmado sa anumang pagkakataon, anuman ang kanilang tatakbuhang posisyon. Payo ng Peace Advisor na Malacanang sa mga kandidato, gawin na lamang na parang sports ang politika para mapanatiling mapayapa at halos o maayos ang takbo ng halalan. Bombo International News. Tiniyak ni US President Joe Biden ang agarang tulong para yan po sa ibibigay ng federal government sa mga lugar na sinalanta ng Hurricane Helene. Sinabi nito na kanyang nakausap ang mga gobernador ng Georgia at ng North Carolina kung saan binisita ito bibisita po ito sa susunod na mga araw. Kanya ding hihilingin sa Kongreso na bumalik sila para sa special sessions at nang maipasa na ang supplemental funding package para po yan sa mga apektadong lugar. Kung magugunita nga, aabot na sa 100 katao ang nasawi at nasa 600 ang nawawala dahil pa rin po yan sa pananalasa ng Hurricane Helene. Kaugnay niya, narito pa ang pahayag ni US President Joe Biden. I've directed my team to provide every available resource as fast as possible to your communities to rescue, recover, and to begin rebuilding. In addition to FEMA, it includes the Federal Communications Commission to help establish communications capability, the National Guard, the Army Corps of Engineers, and the Department of Defense are going to provide all the resources at its disposal to rescue and assist
in clearing debris and delivering life-saving supplies. So far, that's over 3,600 personnel deployed. That number is growing by the day. I quickly approved requests from governors of Florida, North Carolina, South Carolina, Tennessee, Georgia, Virginia, and Alabama for an emergency declaration. And I approved additional requests for the governors of North Carolina, Florida, South Carolina, and for a disaster declaration to pay for debris removal and provide financial assistance directly to survivors. Yan po ang pagtitiyak ni US President Joe Biden para sa pagbibigay ng mga agarang tulong para sa mamamayan ng Amerika na apektado ng Hurricane Helene. Kaugnay po ng balitang yan, mga kabababaki, kamusta ho tayo sa kalagayan po ng ating mga kababayang mga Pilipino, ito hong Filipino community doon sa Florida, sa Estados Unidos. Kaugnay pa rin po dito sa naturang hurricane, ito hong naglandfall nga doon sa may part po ng Florida, USA. At may mga kababayan po tayong naroon na posibleng affected dito ho sa naturang bagyo o tawag ko doon ay hurricane. Ang kasama ho natin sa oras na ito, itong si Miss Annette Gante. Siya po ay isang nurse sa may Florida, USA. At makakausap po natin kaugnay pa rin sa kalagayan po ng ating mga Filipino community doon sa Florida. Kamusta po yung sitwasyon po ninyo dyan? At unang-una pa lang, welcome sa Bombo Radio Philippines. Maraming salamat for joining us sa Bombo Radio Philippines, nationwide, worldwide. Unang-una, kamusta yung kalagayan po ninyo dyan o sitwasyon ninyo dyan after nitong pananalasan, itong Hurricane Helene? Bale, ito na yung pangalawang hurricane na nangyari sa akin dito sa Florida. Pero so far naman po hindi po ako ganun na affected kasi lumihis po sa amin yung bagyo. Parang last minute, lumihis po yung bagyo dito sa Tallahassee kung nasaan po ako. And I'm thankful for that po. Okay, yung response naman po ng gobyerno o itong pamahalaan ng US after po ng pananalasan ng bagyo, kamusta naman? So far, may mga naibigay naman na tulong, lalo sa inyong affected dyan mismo sa Florida, kung saan po naglandfall itong Hurricane Helene? Dito po sa amin ngayon sa Florida, mabilis naman po yung response ng government. Actually po, before pa po mangyari yung bagyo or yung hurricane dito, meron po tayong tinatawag na NOAA or yun po yung tinatawag nilang National Oceanic and Atmospheric Administration. Isang agency po yun dito sa Amerika na nakakapagbigay ng weather forecast. And parang a week or 2 weeks before po ng hurricane, nasasabi na po nila na may paparating na bagyo. Well, with regards po kung sa mga casualties, mabilis naman po yung response ng government. May mga nabibigay po silang relief and andyan po talaga yung gobyerno para tumulong sa mga tao before and after po ng disaster. Sa mga Filipino community dyan, kamusta yung kanilang kalagayan? May mga affected din ba? Napaulat sa inyo na mga kababayan natin na nariyan ngayon na dumaranas din itong hirap dahil din sa pananalasan ng naturang itong Hurricane Helene? Dito po sa amin ngayon, actually dito po sa Tallahassee, meron po tayong tinatawag na Big Bend Filipino Community, Big Bend Filipino American Association. And yun nga po, so far naman sa amin dito na community ng mga Filipino, we are helping each other po na kapag kaganitong may mga sakuna, andyan na po yung presidente, vice president at lahat po ng members ng Big Bend para po tulungan yung mga kapwa po natin, mga Pilipino na tumulong na mabigyan sila ng relief kapag kaganito pong may bagyo. Actually, parang last year po yata or 2 years ago, nung mayroon po ulit hurricane dito, nagbigay po ang Big Bend ng tulong po, hindi lang sa mga kapwa natin Pilipino, kundi dito po sa amin sa Tallahassee, kung sino po yung nangangailangan ng tulong. Mapapinoy man po yan or ibang lahi, tinutulungan po ng Big Bend. And I am one of the member of Big Bend community here, and I am so proud to say na madami pong natutulungan ang Filipino community dito po sa Tallahassee. Good to know na nagtutulungan pa rin mga kababayan natin dyan sa may bahagi ng Florida after nitong mga calamities na ito. Ang ating katandem, si Bombo Ever, may mga dagdag din katanungan. Okay. Dyan sa mismong state of Florida, saang mga lugar yung mga severely affected matapos nga na maglandfall itong Hurricane Helene?
Dito po kasi sa Florida, nung bago pa po dumating yung bagyo, so malakas nga po siya and maraming affected. Actually, ang parang sinasabi kasi before maglandfall, akala po namin talaga is dito po sa amin siya tatama sa Tallahassee. And then parang yun nga po, parang last minute na po ng pag-ano ng bagyo is napunta po siya sa Perry, Florida, which is an hour away dito po sa Tallahassee. And dahil po sa sobrang lawak nga po nung bagyo tsaka sobrang lakas po niya, though yung talagang ihihit po niya is yung Perry, marami pong affected like Taylor County, mga county po. Taylor County sa may bandang baba po which is Tampa, ganyan. Sidarkey, ganyan. Marami pong affected talaga. Pero yung landfall po is nangyari po siya sa Perry, Florida. And hindi lang po yun kasi after po niya dumaan dito sa Florida, pumunta po ng Georgia, Tennessee, and North Carolina. And makikita po talaga natin na ang dami pong nangyaring pagbaha sa bandang Atlanta, Georgia, and Tennessee, tsaka North Carolina. Ito, very important din ito, yung mga basic services dyan, especially sa state of Florida. Hindi ba ito na apektuhan nitong pananalasan ng Hurricane Helene, like yung water supply, electricity, at transportation, maski yung mga classes dyan, meron bang mga declaration of suspension? Well, by the way po, isa sa mga affected na services is actually sa amin kasi actually I am a nurse here dito sa Tallahassee and Thursday and Friday po nag-close na po yung clinic namin kasi nag-work ako sa outpatient department po. So close na po nila yung services namin ng Thursday, Friday gawa nga po nitong bagyo. And then sa school naman po since Wednesday yata afternoon, nag-close na po sila and ang ibang wala po talaga is regarding mga bus, mga public transportation, ganyan. Thursday wala na din po kasi nga lahat talaga iaano po nila, lahat ng mga public transportation. But then nung time po na may bagyo or yung time po na nag-aas na po yung government na dapat magsi-alisan na muna or lumisan na muna yung mga ibang nasa malapit sa baybay, malapit sa dagat, ganyan. Ang tawag nito, sinabihan na sila na lumipat and actually yung Uber po, may Uber din po dito. Sila po yung isang kasama ng government para mag-transfer po ng mga ibang tao para makalipat sila sa mas mataas na lugar. And then ang ibang services po na naantala pa dito is sa cellphone, yung mga services na ganyan. Wala po akong signal ng Thursday and Friday. So may iba po talaga nung natamaan na ng bagyo is marami na pong nawalan ng kuryente. Ganyan din po, nawalan din po ng kuryente and yung access po nila sa tubig, yung iba is nawalan po. Okay. Lastly na lang siguro on my part, kung ikukumpara natin itong Hurricane Helene dito sa mga previously na tumama din na malalakas na hurricane dyan, mas malakas ba yung impact nitong Hurricane Helene ngayon dyan especially sa state of Florida? Yun nga po, bali 2 taon na po ako dito. So nung unang dating ko po talaga dito sa Florida, sinabi may hurricane po. So nung time po na yun, nag-close po ulit yung kung saan ako nag-work. And then, but then that time po, wala po as in, ang konti po ng rain, at saka may araw po. So sabi ko, ito ba yung hurricane? Parang ganyan din po yung reaction ko. Ito yung hurricane, parang wala namang nangyari. But then, this time, parang sabi ko, nung time po na nangyayari yon kasi dumaan siya sa amin Thursday night. Sabi ko, Lord, ayoko. Kayo na po yung bahala sa akin kasi sobrang lakas po niya. Yung hangin at saka yung worry po talaga namin is yung mga puno po na nasa malapit sa apartment or sa mga bahay, ganyan. Kasi malalaki po yung puno dito. So talagang for me, as a bagong-bagong taga dito sa Florida, for me, ito yung pinakamalakas for me. Aside yung nangyari nung 2022 na. Okay. Sige, maraming salamat hanggang sa mga susunod na mga kamustahan siguro diyan sa may part niyo sa may Florida, USA. Thank you. Maraming salamat Miss Annette. Thank you po. Thank you.
ang isa po sa mga nurse mula po sa May Florida, USA, mga kabombo, si Miss Annette Gante. Kaugnay pa rin po sa naging pananalasa ng Hurricane Helene doon po sa May Florida, USA kamakailan. Oras natin, meron na lamang po tayong 8 minuto o 7 minuto bago sumapit ang alas 8 ng umaga. At kuha din tayo ng mga development kaugnay din po sa naging pananalasa ng Super Typhoon Julian. Dati pong bagyong Julian, ngayon po yung Super Typhoon Julian dyan sa may Northern Luzon. Yung pong bilang po ng mga naapektuhan sa pananalasa ng naturang bagyo dyan sa may Cagayan Valley, umabot na raw sa mahigit 350 na pamilya. May update po dyan ang Bombo Radio Tuguegarao. Aabot sa 355 families o katumbas ng 1,049 individuals ang naapektuhan sa pananalasa ng bagyong Julian sa Region 2. Ayon kay Mia Edsel Carbonell, Information Officer ng Office of Civil Defense Region 2, sa ngayon ay nasa siyam na evacuation center pa rin ang nakabukas na pansamantalang tinitrahan ng 51 families o 163 individuals at posibleng madagdagan pa ito. Aniya, sa ngayon ay nakakaranas pa rin ng malakas na hangin sa Calayan kaya't hindi rin nakakapagtandak ng damage assessment dahil sa lakas ng hangin na nararanasan. Umaasa naman si Carbonella na hindi na madadagdagan pa ang bilang ng mga inilikas ng pamilya. Ating mga datos pagdating po sa damage sa ating affected population, no, ay nadadagdagan pa rin, no, and by tomorrow, no, as per reporting po ni Ma'am Liz, no, ng ating PDRMO ng Batanes, ipagpapatuloy po nila ang kanilang damage assessment naman, kung saan susuriin naman na po nila kung ano po yung damage na napinsala nitong Typhoon Julian. Samantala, sa panayam ng Bombo Radio Tuguegarao kay Marlene Attabanya, Social Welfare Officer ng DSWD Region 2, sa ngayon ay nasa 153 families na may 427 individuals ang nananatili sa evacuation center sa reyon. Habang may mga ilan ding turista ang na-stranded dahil sa nasabing bagyo, kung saan mula dito ang 94 individuals sa Basco, Batanes, 3 sa Makati at 2 naman sa munisipalidad. Samantala, nag-iwan ng pinsala ang hagupit ng bagyong Julian sa Sabtang Island sa probinsya ng Batanes. Batay sa mga larawan ni binahagi ni Father Bong Turingan na natuklap at nailipad ang bubong ng ilang gusali, ilang bahay ang nabagsakan ng puno at natumbang mga pananim na saging dahil sa lakas ng hangin na dala ng bagyo. Yan ang ulat mula dito sa Bombo Radio Tuguegarao para sa Bombo Network News. Ako si Bombo Genevieve Antonio. Para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo. Samantala, ang Police Regional Office 6 naman nag-deploy na mahigit 3,000 na mga kapulisan para naman mas mapalakas pa ang seguridad doon sa Western Visayas kasabay na rin ng COC fighting. Kaugnay niyan, may report pa ang Bombo Radio Iloilo. Mas pinaigting pa ng Police Regional Office 6 ang security measures sa Western Visayas sa pamamagitan ng pag-deploy ng higit 3,000 mga pulis para mabantayan ang filing ng Certificates of Candidacy na magsisimula na ngayong araw. Ayon kay Regional Director Brigadier General Jack Wanky, sa 3,265 na mga personnel, ang may pinakamalaking deployment ay ang Iloilo Police Provincial Office na may 931 na sinusundan ng Negros Occidental Police Provincial Office na may 706. Mas pinalakas rin ang security efforts sa Capiz, Antique, Aklan, Guimaras at sa Iloilo City at Bacolod City. Una na ang isinagawa ang Command Conference kung saan dumalo ang provincial and city directors para maka-coordinate ang mga ito sa kanilang election officers at supervisors para magsagawa ng plano sa deployments at security measures depende sa sitwasyon sa kanilang lugar. Kabilang anya sa gagawin simula ngayong araw ay ang mas mataas na police visibility sa pampublikong mga lugar, pag-establisa ng checkpoint at pagsagawa ng intensified intelligence monitoring. Ang mga office personnel, we can also utilize them just in case kinanglan ng more security in those areas. Pero mas okay, favorable sa ato ng situation subong kay ang filing of CFCs will be done sa mga malls wherein controlled ang area kag secured. I know there are also some advisories coming from our
COMELEC counterpart. We know in the past, may kanya-kanyang mga estilo, mga candidate before they go in filing sa candidacy, formally filing. Upo na ina sa security plan natin. Para sa Bombo Network News mula sa Bombo Radio Iloilo, ako si Bombo G. Sapadios. Para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Bombo Foreign Exchange Update. Sa palitan po ng piso kontra dolyar at ibang mga foreign currencies, ngayon pong araw na ito, ang isang US dollar katumbas ng 56 pesos and 3 centavos. Ang isang Hong Kong dollar naman katumbas po ng 7 pesos and 19 centavos. Ang isang Singaporean dollar katumbas po ng 43 pesos and 64 centavos. Para po sa isang Saudi Arabian real katumbas ito ng 14 pesos and 90 centavos. At ang isang euro katumbas ng 62 pesos and 38 centavos. The Bombo Foreign Exchange Rate Update is brought to you by Queen City Development Bank. Mga kabombo Caster Nation, muli po namin kayong inaanyayahan na maliban po sa News Center Makati, subaybayan din po ang ating pong 31 fully digitalized AM at mga FM station. Gamit po yan ang ating mga social media accounts. Pwede po ang via Facebook, pwede po ang TikTok account, YouTube channel, and pwede rin po ang Bombo mobile app na pwede po ninyong i-download via Google App Store at Apple App Store. Para sa karagdagan pong mga balita, mga kabombo, tutok lamang po sa ating mga provincial station. Katulad po dyan sa may Mindanao area, pwede po ninyong subaybayan ang Bombo Radio Davao, Bombo Radio Cagayan de Oro, Bombo Radio Butuan, maging ang Bombo Radio General Santos, at ang Bombo Radio Coronadal. Mga kabombo Caster Nation, bago po tayo magtapos, samahan niyo po kaming manalangin ng Orasyo Imperata for deliverance from calamities. Almighty Father, we raise our hearts to you in gratitude for the wonders of creation of which we are part, for your providence in sustaining us in our needs, and for your wisdom that guides the course of the universe. We acknowledge our sins against you and the rest of creation, nature. We have confused your command to subdue the earth. The environment is made to suffer our wrongdoing, and now we reap the harvest of our abuse and indifference. Global warming is upon us. Typhoons, floods, volcanic eruptions, and other natural calamities occur in increasing number and intensity. We turn to you, our loving Father, and beg forgiveness for our sins. We ask that we, our loved ones, and our hard-earned possessions be spared from the threat of calamities, natural and man-made. We beseech you to inspire us all to grow into responsible stewards of your creation and generous neighbors to those in need. Amen. Christmas is a time for sharing. Mga kabombo Caster Nation, sa atin pang Christmas countdown, 85 days to go, bagong araw ng Pasko. Luzon, Visayas at Mindanao at maging sa buong mundo, yan na po ang kabuuan ng ating balitaan para sa pangumagang edisyon ng Bombo Network News. Mula dito sa News Center Makati para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matter now is this Christmas we share. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Radio Bacolod Philippine Standard Time, impunto, alas 8 ng takna, saga. Ngayong agasunod sa Bacolod Negros Occidental, nagapalag na palatuntunan ng Bombo Hanay Big Time. Karong nga daw sang Martes, Petsa 1, sabahin sa bulan sa Oktobre 2024. May kapod niya lagad Bombo Ponce Espino. Tugtugin alas 10 ang takna sa Ningaga sa pagdunong sa kapagpatpat sa pinakabadalaguan nga mga balita.
balita lokal, balita nasyonal, balita sa lasang pungsod, pila ka madalaguan, aga balita sa batag sa inampang kag sa artista. Sa pagkita pag-updaan ba sa bugos sa parsa sa DYWB Bombo Radio Pato Reporters, ato sa mga Bombo correspondents sa Bombo volunteers sa maghatagman sa pila ka madalaguan nga mga balita. Pero antes ang tanan, dire kita anay. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matter now is this Christmas we share the love. Kagaroon sa bayan sa ato siring Christmas countdown. Dire sa ato siring pagpalagad sa ato ng mga kabombo may nabilin 85 dias na lang. Pasko na. Kada siglang, no? So ari na kita diri sa bahin sang entrada, no? Sa ding adlaw sa ikanapulo nga bulan sang sining atuig, October 1, 2024. Diri sa siyudad sa Bacolod, no? Ang pagpatigan nato sang selebrasyon sa Maskara Festival. No, so sinandukot na kag subong nga adlaw, no, filing naman unang adlaw sa filing sa Certificate of Candidacy, no, sa magapapili, no, sa didimakabanan sa kung ano man nga mga posisyon. Mabaton kita o kanang Comelec magabaton sa mga Certificate of Candidacy sang mga luyag nga magpapili, no, una, no, sa 12 ka mga senador, no, sa didimakabanan kay may slot karon o kon bakante, no, ang 12 ka mga senador sa pungsod Pilipinas. Mga lawmakers naton magaprayon man sa re-election kag iban sa di mapa-elect sa ila sa tagsa ka mga distrito, no, sa parts ang provincial nga level, no, ara ang aton mga gobernador kag vice governor kasubong man ang mga provincial board members, no, naton ka at the same time diri sa local, no, ang mayor, ang vice mayor kag mga councilors sa nagkalain sa nga mga banwa kag syudad. Kung sa mga banwa may mawalo ka mga councilor nga dapat mailiher, no, sa Mayo tuig 2025 nga midterm election. Samahin naman sa mga component city pulo ka mga councilors, no, ang dapat nga iiliher. Kag at the same time sa mga highly urbanized city may ara sang 12 ka mga senador ang dapat nga iliher, no, sa didimakabanan sa 2025 midterm elections. Kagabi, no, dari makabanan sa bayan sa aton siring nga mataga parlamentik at the same time sa aton siring nga mga kabombo, no, so diri naisairan aton siring makabanan, no, ang ining pagpagan sa una nga deklarasyon, no, sang anay alkalde sang syudad sa Bacolod sa iya kon paagi sa iya siring nga Facebook page, no, ang Facebook page siya makabanan ni former Bacolod City Mayor Evilio Bing Leonardia. Kag diri sa mapahayag nga see you tomorrow, may green nga background, si Mayor Bing October 1, siling nari tomorrow October 1 I am officially filing my candidacy for congressman. See you tomorrow in front of the Bacolod Cathedral October 1 at 2 p.m. No, siling diri sa Facebook post, no, sa didimakabanan ni former Bacolod City Mayor Evilio Bing Leonardia. Samtang after that, no, pila lang ka minutos, no, nakaligad, nag-anunsar man ang spokesperson sang alkalde, no, sa syudad sa Bacolod nga si punong barangay Sisa Distrito, kag nagpahayag nga 90% inclined, no, nga magapadalagan si Bacolod City Mayor Alfredo Albi Benitez bilang congressman sa syudad sang Bacolod. Ang nabilin nga 10% may mga choice, may mga tendency pa ihan, no, nga madugangan ini as of October 1 of 2024, no, kay ang last day sang filing sa diri makabanan is on October 8, 2024. Kay Martes nagsugod subong pitsa uno sa dason nga Martes, no, ang last day sa filing sang Certificate of Candidacy. No, so it's a battle royale na naman, no, sa didimakabanan. Akan ligad to kuno abal nila battle royale man pero daw way nagsaler pro subong kuno kay daw nakapahuway si former Bacolod City Mayor Bing Leonardia kag posible nakatipon pundo to. Or basi nakakita sang financer. That's why nga mapadalagan sa congressman, no? So kay last term na ni Bacolod City Mayor, Bacolod City London si Congressman Greg Gasataya, ano ang matabo?
Oh, so kay ti naglagaw na ni ang mga istorya nga may ara sang switching, no, nga matabo. Si Bacolod City Mayor Albi Benitez baga papili, no, bilang congressman sa syudad sa Bacolod kang last termer nga si Congressman Greg Sataya, maend ang iya sa term by June 30 mapapili mayor sang syudad sang Bacolod. No, so ti ang report pagid naton nga nabaton, no, nga si Bacolod former Bacolod City Mayor Evilio Bing Nardia wala isang grupo, wala sa isang mayor, wala man sa mga councilors na suportaran, kundi magapapili lang sa iya congressman. Sige, sadya ini, no, na kon matigayon, although ay pamanggit, no, kay ti pamahayag pa lang ini sa spokesperson, mangkot naton dira ti may posibilidad pa bala, no, nga mabag-o ang gining pahayag sa spokesperson. Kag kon mismo ang alkalde na ganyang mahambal. Kaya ang iban nagasiling, no, mapati lang kami ako si Mayor Albi na ganyang mahambal, no, nga mapadalagan sa congressman. Pero ti daw halos kuan gid man, no, piho-piho na, no, ang ina iya nga mga plano man, no. So formality na lang gid siguro kung mahambal na gid ya si Mayor Albi, no, sang syudad ya sa Bacolod. So sa mayor, no, ti sino ang mga ti siyempre, number 1 contender kami switching ti si Congressman Greg Sataya mapapili gid mayor, no, sa syudad sa Bacolod. Samtang ti sinong iya sa kontra. No, kay ginakuno-kuno ang last termer kasi Vice Mayor Elcid Familiaran, no, amo sini kuno ang maging enkwentro niya, no, kay ti una daw matunog ang pangalan ni Vice Mayor Elcid nga madalagan congressman mo, which is nga acceptable man kuno sa tao. And then si Vice Mayor Elcid kahapon sa pag-take out sang mga members sang Lakas CMD, no, diri sa syudad sang Talisay, siya ang nag-administer sa pag-take out, no. So tigin ini bayaw to kahapon ni Congressman Stephen Caraps Paduano, isa sa mga right hand ni Mayor Arby, no, kag caretaker karon sa 3rd district sang probinsya sa Negros Occidental. Nagpahayag ati suportaran niya, no, si Vice Mayor Elcid Familiaran nga mapadalagan in a higher position. Tiway pa ni mabalaan ko anong higher position, pero ang klaro dira, no, hambal ni Vice Mayor Elcid nga hindi siya magkontra sa kay Mayor Albi Benitez kung anong padalaganan ni Mayor Albi Benitez, no, ti laban-laban diri sa mayor siguro, no, ang iya sa padalaganan. Kaya ti dito na kuno iya si Congressman Albi sa congressman sa Lone District, mapapili. So ti daw kumaga may mga hindi maayo kita nga nakita, no, sinidri sa bahin sang grupo, no, sang Team Ascenso, no, diri sa syudad sa Bacolod, isa sa mga dominant nga grupo subong, no, sa bahin iya makabanan, no, sang syudad iya sang Bacolod kon pamulitika ang paghahambalan. So mangingkopod nato na karon, no, si Vice Mayor Elcid Familiaran, ibalo man nato na, no, kung anong dugang niya pagid sini nga maplano sa diba ka ba sa eleksyon kati may mga declaration na, no, sa kampo ni Mayor Albi Benitez. May arap la toto kahapon nga nagsurusumpa man sa kwan sa bahin sang Lakas CMD nga sang nagligad nagsumpa man ni saya sa kwan sa Partido Federal ay nano ni saya di niya puluton iya kaugalingon man. Siday palang daan nga no do hindi ni saya kabalo ko din sa maplastar sang kaugalingon niya ho. Naglumpat-lumpat saya nga klasik klasik politiko. No? So ti duha nang iya nga partido. Ti anong pasalubihon niya? Ang pasalubihon niya na lang kuno Lakas CMD. Ibutang klaro ang kaugalingon mo, no? Ang klaro nga destinasyon. Di ba sagad ka mo kalumpat-lumpat ko diin to yang kwan dito man kamo. Ay, dayaw ko ni sa mga politiko ni nga daw ka mga mo gini yang certified nga balimbing, no? Ang classic tawo ang mga politiko. Sige. So may kopod taman karon iplastar taman ano ang mapang ino-ino na opinion sa diri sang political analyst kay kuma nasyonal nga mga senaryo ti ara man balikan ta sa Attorney Joe Max Ortiz. So ti sa mga kabombo naton, no, ano ang mga
nakitaan sinidiri ni Congressman Albi abi no nga mga rason nga mapadalagan sa congressman. No kay may mga pamahayag no nga ti para kuno sa kayo sa syudad sa Bacolod. Pero iban may mga nagahimo man komentar no nga mapumuloy nya ti especially ni mga kapitan nga nagambal no mayor kinanglan ka pa namon subong. No hindi anay kami pagbayai. So matunga ni karon ang desisyon no ni Mayor Albi no nga ti amo na sabla nga ang Bacolod isa sa mga campaign promise niya, campaign slogan niya nga change for Bacolod. Ti ang iba nga pumuloy gambal no nga siya ti do ay pa kami may nakit-an kuno kapag bag-o sa Bacolod hindi anay kami pagbayai especially ang mga kapitan. Ato blang 34 no ka mga kapitan no sa didri makabanan nga konsidente amo ini no ang kwan no ang naga duso no kay Bacolod City Mayor Albi Benitez nga magpabilin bilang mayor sang syudad. Sana siling tana ang desisyon ara Japon sa alkalde in due time. Abi Mayor Albi pauli na dibla no kay para mabalaan tanang tanan-tanan gid no kay para nga maitso na makapangplastar na ang mga grupo kung sinong gusto nga magpapili. Ay ti ko matabo no kung magdaog si Mayor Albi grabe ng mga Benitez sa mga higher positions no. Si Kiko Benitez TESDA Director General. Ang bata niya, Mayor sa Victorias, nga manog congressman man. No, sa 3rd District, Mayor Javi Benitez. No, kag siya, mag-congressman man sa Lone District. Sa syudad sa Bacolod. Grabe nga, nga mga posisyon ini. No? So, kung sa bagay, may mga kuno-kuno man nga daw makuha sang higher position si Mayor Albi, kag daw may tendency nga base by 2028 mapapili bilang senador sang syudad sa Pungsod, Pilipinas. Sige, 14 minutos sa kaligad sa takna ng alas 8 sa aga. Ano pa ganda mabalita naton no karon dugay-dugay check taman ang ato sa ring patrol no paagi sa kay Bombo Miami Francisco. Kaupon sa kay Bombo Jesse Ayungon no diri sa aton sa ring mga taga Parmatic at the same time no sa aton sa ring mga kabombo nga may ara no sa diri makabanan sang mga grupo na no nga nag-file sang ila certificate of candidacy no 15 minutos na nakaligat si bukas no ang talatapan sa Comelec. So ang venue sang filing sang si ara kita dira sa second floor sang ABC Hall, Association of Barangay Captains building no dira sa San Juan Street diri sa may syudad sang Bacolod. Sige, no? So, kagiban pa ikaroon ng mga senaryo ato ni Suryahan diri sa ato sa nga palatuntunan. 15 minutos sa kaligad sa takna ng alas 8 sa aga. Sige, unahon tato, no? Si Attorney Jovax Ortiz, no? Para man sa ato sa nga makabombo, agod nga ti turutimbang manaton, no? Ang iya sa nga mga analysis, no? Diri sa political situation sa syudad sa Bacolod. So, after nga nag-declare no, si former Bacolod City Mayor, Bigner Dia, nga magpapili bilang congressman, ginsundan man, no, konfirmar paagi sa spokesman sa mayor sa syudad sa Bacolod, no, nga si Kapitan Cesar Distrito, no, ang ining pronouncement kati may switching nga matabo. Kag 90%, no, inclined nga magapapili, no, si Bacolod City Mayor Albi Benitez bilang congressman. No, may ban pag ito kasiling tinanon na rin nagsanay na naegid, no? Tilag sanay na gid nga porson, may ara man nga bangati plastaranay lani sa nasyonal, no? Kay nadihon kuno ining switching dito sa Metro Manila, no? So, sang kadungan to sa Negros Trade Fair, no, to sa Manila, no? Nga ko sa didto nag-declare, no, sa mga tubang sang mga konsyales si Mayor Albi nga mapapili sa congressman sang syudad sa Bacolod. No? So, ti amo ba niya siguro ko basihan nato dumduman nyo to nga may convention bala sa duha ka bakante sa pwesto as councilor, no? Sang Team Ascenso nga di question ni Mayor Albi. O kagin meeting niya to after sa to, gin meeting niya mga kapitan. Pag meeting niya sa mga kapitan, no?
daw hindi sa konforme, meaning daw na disgustuhan niya ang desisyon sang convention kay kuno, no, may mga ara sang kamalamalahan kag may nag-intra kuno sa bahin sa sining eleksyon sa duha ka makonsehal nga bakante nga pwesto para sa 2025 midterm elections. No, para sa 2025 midterm elections, di nangabal pag ito siya nga kag panglampos kuno sa microphone, no, kanagambal nga bahala kamo di. No, bayaan ta kamo di sa Bacolod. Hala, do nagtuod, no? Sige. Sa piya kalinya sa Attorney Jobex Ortiz, check naton aton local analyst. Attorney, good morning. Live sa Bombo Radio Bacolod, si Bombo Ponce ni. Good morning, Bombo Ponce. Sa aton ni Rama ko nga tagpalamati usang Bombo may magagit. Yes, salamat gid, no, Attorney, sa sining time, no. So, ari na, no, ang ginahulat naman sang tanan nga the most exciting part sa Senate declaration, no. Una kita bianay, no, sa posisyon sa pagka-congressman, no. So kay mga bigwigs pa ni Japon sa politika, no? Nipot sa lingon nga ti kung napirdi na si Mayor Bing, daw mapahimuyong nalanggid siya this 2025 nga midterm elections. Karon sa hapon mapahal sa COC niya as congressman. Ano gisundan may na sa deklarasyon man pagi sa spokesman sang alkalde sang syudad nga 90% inclined man sa nga magpapili bilang congressman sa syudad sa Bacolod. Nano ang imo paglantaw sa nidre sa liwat nga pagbunggoanay ni Mayor Albi Benitez kag the former mayor Bing Nordia, pero lain ang posisyon, no? Congressman nga posisyon, attorney. Una gid perti kasadyat sa Senado sang hearing sa Quad. Very controversial subong nagbalin sa Bacolod anay subong adlaw karon. Kay sa intindi ko si Mayor Albe, congressman papili ate si Bing Nordia, congressman man, okay. Bot silingon, wala nagkakasayuran nga kung pinapirti ni Mayor Albi si Bing Lourdes pagka-mayor, congressman, anybody's game, okay? So, hindi naman siya mayor subong, si Greg Estaya, may sweet sabi, nga si Greg naman ang mayor, sadya ini. Because as far as I know, ang kontraya pertigabakod, si Vice Mayor Elsie Pamilaran. Officially, siguro karon mabala na. Nag-line up because some councilors sa Mayor Albe maupod ni siguro sa kay Ilsed, no, kay Vice Mayor Ilsed kung mag-file sa ang si Usia karon. Now, matabo sinada ang mga konsehalis divided na sa kay Mayor Albe, kay iba na maupod na di sa kay Ilsed Pamilaran, kay iban magpabilin to dito kay Gregia sa Taya. So, however, considering nga daw divided man sila, kay sa intindi ko si kung Karaps o basi ay takbalo basi mapin kay Vice Mayor Elsen. Okay? Pero una nagdeklara na si Congressman Paduano kahapon sa pag-take out sa lakasim dito sa Nature sa Talisay nga masupport gisaya kay Vice Mayor Elsen Pamilaran, attorney. Teperte kasadya because ang konsehalis na divided na karon. That is why nga karon may baluan ta na kung sino gidan up. Ang wala to mga kundi pulo man lang to nga konsehalis ang ginkuha, no? Kay kina-question siguro ni Mayor Alpito ang pagpasulod sa tuwang lain. Si Miguta sa Bombo si basi mapapili na masulod na. Si Sir former Councilor Homer Baez? Si Homer Baez. Masulod na nada. Way takbalo basi rin naman siya kay ay Vice Mayor Elsen. Grabe ang kuan hindi mo gid mapakot, no? Sang una, muning lakat, pitik sintas lang, tulpiada lang. Si Karap, rin siya kay Vice Mayor Elsen. Anong natabo sa grupo ni Mayor Albe? Kag ano natabo, na ano nagsulod sa ulo ni Mayor Albe? Nga, ari na di sa syudad sa Bacolod. Kag nag-mayor na siya gani. Buti silingon nga, ma-one term na siya, bayaan niya ni ang mga ginsugdan niya nga maprekto. Kag ipasalo kay Kong Greg. How sure is he? Nga ini siya nga proyekto padayunon ni kumatawag si Greg sa Taya, there is no guarantee. Kay ang kun ako ang pamukuton, mas mayugid nga ginsigian ni continue ang pag sa sininga proyekto. Pero the fact nga hindi na siya, so guya sa to ang imo sinamo kung Bombo Ponce
Way mo boss. Oo. Way mo boss, payaan mo karon. Buti siyempre makaging na ang imo kinaon. Oo. Makaging na siya ka mapanos, amo nang matabo sinada. Oo. Okay? Oo. So, kuana kumbaga, no, daw naghinayang, no, kanugon nga biyaan niya pa ang syudad sa Bacolod, di na iya sa daw medyo negative nga aspect, no? But on the positive aspect, diri attorney, no, kay ti mag-congressman ka, do hindi man abi siling kuan kada, no, nang daw ay kadagit papel, so mas malapit sa considering lapit sa administrasyon ni Marcos, so kung projects ang ibubo diri sa Bacolod, so mas mahapos para kay Mayor Albi ang pag-ayo dito sa babaw man sa administrasyon nga ang makabenepisyo truly ang mga Bacolod nun man, attorney? Unagid Bombo Pons way ta kabalo sang dalom nga rason, no? Kung bala ini siya may pagkakoy ito sa babaw kanday Romaldes ng grupo, we still do not know siya lang na si Mayor Albi na nakaibalo sina. Kay kung tanawon mo nga congressman ka na din man lang da, kay nakagi ka naman congressman to sa una, hindi gandol ka na lang sa cabinet post, kay lapit man siya kay President Bubong, nga mag-congressman. For what reason nga mabalik kaya sa pa-congressman, kay nakaagi ka naman gani congressman, no, sa 3rd district. Di nga mabalik ka di subong sa pagka-congressman. Ano gid ang dalong sini nga rason? So there is that underlying reason. Kung nga mabunggo siya kay Bing Leonardia, amo na ang question sinada. Kag kung nga man dayon nga sang nagdigad nga mga inadlaw nga si Congressman Greg mabunggo gid sa kay Mayor Alpe nga under man lang gani ni sa umbrella ni Mayor Alpe. Ano gid bala ang talom sini? Ang pumuluyo bumbopon siya. Wala gid makaibalo sina. Kundi nga may rason ni sina nga sila lang ang nakabalo. Sa subong, way pa takabalo kung ang rason. But be that as it may, kung ano gin man daya, kay kung karon sa subong adlaw, I understand, ma-file man sila, ang pumuluyo na bumbupons makabinag-binagid. Kung nga amoy ni nagakatabo sa pamulitika sa siyudad sang Bacolod. In the meantime, way pa sang third party, we still do not po, kay hasta pa man ni Sotso, kaya hindi pa man sigurado nga walang mapapili ni si Greg kag si Vice Elsid. Base may masulod man nga third party. We still do not know, bisan sa Congress man. Wala to naton sa October 8, kay base may masulod, lain naman ini nga pastadanay. Now, hindi mo na gani bumbopon sang aton nga kumilik, nga once makapile ka na da, no, iniway na substitution. Kung sang una may arap na substitution, pero subong yaway na. Okay? So, ang matabo sinada at the end of the day, pag October 8, gra na may baluan. So, subong, mag-file sila karon, may stop sila October 8 nga mag-withdraw. Wait, takabalo, bumubot kasi lang ni, pakagat lang ni. Pero pag 8, base may liwat, base magbayluan may magkambyo klima. In the meantime, batunan ta na lang ni kung anong ilayang desisyon, pag-file nila sang COC. But as I've said again, ang mga pumuluyo, why gin makibalo sa underlying na rason kung nga amo ini ang ginpapili ni Mayor Albi. Kay may project na nakapakal ganito sa Granada, sa propiedad, ang sa SM ng plano like sa Manukan, ang City Hall Subong nga gina-renovate na lang. We still do not know kung ano gin ang rason sini. But there is that reason, Bumbupons. Just days ago or even a month ago, si Congressman Greg was hell-bent at the time niya, madlagan niya sang mayor. Kaya pag bunggoon mo man yung mga boss ang una si Mayor Albi. So that is why, kung nga nagkambyo, sila lang gini nga duha kan Bumbupons ang nakaibalo. Kag kung nga si Karaps, no? Nga kung matawag nato niya, kung na gini, right hand. Medyo balik trusted na gini ni Mayor Albi. Dito siya masuporta sa sa kay Vice President. So what happened sa relasyon ni Greg sa Taya kag ni Kong Karaps? So again, balantayan ni Con Bumbupons. That's why hindi tani siya ma-analyze politically. It's because it's very intricate. Daw complicated pala Bumbupons at this time. So ang iban gani gambal bla attorney kay basi bala daw pamulso, although between niya sa grupo
ni Congressman Greg Estrada kag ni Mayor Albi may switching niya daw na human na to mo. No, ang switching pero basi bala kun sa paba 90% is not 100%. Posible man na guro nga ti ma-overturn magsiling ka nga 90% incline, di mo nga 90% decline sa posisyon as congressman? Basi amo man ang matabo, bla? Iyang matabo sina inang Kanbumbo Pons, no? Hasta pa sa utso, okay. Botsilingon, kung sa utso, paro natabo bala kay former President Duterte, no? Last minute na to, okay. Ginhulat ang substitution nga tsimpo kag nag-substitute, okay? So kumusubong kay why na subong sang substitution, the last day will be October 8. So we still do not know pakagat subong file si Jose, but you can still withdraw until ka sa utso. Oo, may pagkambyo na sa sinang punto. Kay basi blafay naman ini bala, just like inimo ni Duterte, may substitution bisan kay Sara Duterte. Pagpapili may substitution man. So, we still do not know really. Kagkaroon na anong matabo sa mga tao ni karon ni Mayor Albi. Pagpungko ni assuming magdaog si Greg Estaya, mahukas na ini ng mga tao kay mga tao manigyapon ni Karaps. So there will be complications already kung anong matabo sini. Kung magdaog si Mayor Elcid, siyempre pangisla niya. Pero i-retain niya mga tao ni Kong Karap sa amo na nga senaryo. So, amo ning Balantayan, medyo nagsadya ang siyudad sa Bacolod because of this. So, wala taon tayo, hasta sa utso kan bumbupon, kung ano gini ang lakat sini sa siyudad sa Bacolod. Kaya sa Bacolod ya, medyo daw plastado na. Kaya ang punto sinada, kabaluman ang tanan nga si Mayor Bing supported na kay Sara Duterte. Okay? Exactly. Alin sa una, Bongo Pons. That's why, ang akon sinangatindog gani, pag-insindi ko, kundi ang partido ni Vice Sara, drama na maupot si Mayor Bing. Now, question, si Vice Sara, kung sapan pa, ang term ganila, damage goods na ni na mga Dutertes sa subong ni political nakuha ko sa nagapati Bongo Pons in the sense nga ang batasan, ang psychologist, ang mga Filipinos, kundiin pa to ginadaog-daog, kundiin pa to ang daw ginalampaso, no? Kundiin pa to ang way nagisang inugbato, amo pa na ang ginasimpatiyahan sa mga Filipinos. Okay? Oh, look what happened to Mayor Oka Bediflor. Underdog si Mayor Oka, daway nang kanalagan, hindi gani magpusta gani. Bisan pilo pa, bisan inang hypatlo ba yung tawag? Oo. Bisan pustahan pa, 6-5. Hindi ito magdaog si Mayor Oka. Kaya anong natabo? Nagdaog si Mayor Oka. Now, in-underestimate nila si Vice President Sara. Sa subong daw, hindi na makataklad sini. Kaya why naging posisyon. Pero, considering the psychology of the Filipinos nga kundi itong underdog, pag ginadaog-daog, amo nang butohon, matugalpak din sila sa kay Vice Sara. Karon kung mag-upod si Mayor Bing sa kay Vice Sara, kundi bintaha siya kay ang aton kampanya, dason pa man tuig mo. Oh. That's why anybody's game ini bumbupon sang lokal kag nasyonal nga politika. So makaambal ka man ayan bala attorney nga kung nagbungka na ito ligad gin challenge ni Mayor Albi si Mayor Bing as incumbent mayor. Subong i-challenge naman ni Mayor Bing si Mayor Albi as incumbent mayor pero sa posisyon sa pagka-congressman. So speaking sa Battle Royale, this is considered as a Battle Royale naman ini between sa duha ka mabigwig sa politikos Bacolod. Siguro sa intindi ko preparado man si Mayor Bing siguro na magbunggo gid kay Mayor Albi. Ang isa pa ginatanaw gani nga senaryo diverse advocate no. Base kung may offer na either sa kay Mayor Albi o sa kay Mayor Bing, bindi na lang ka magbungguan na nga duwa. Ari national position. Okay? So mo ina matabo. Bisan si Congressman Greg, I understand nga may offer man na sa iya nga bisan undersecretary pero hindi na siya magbunggo kay Vice Mayor Elcid sa pagka-mayor. So why pa hululaton? May pito patakat lang hululaton sini kung ano ang pagka-view sini may
may construction nanay pa na panbubupon. In the meantime, ato ni mag-analyze na nilubong sa atong lokal nga pamulitika, kung pa man lang ini, kung sa ano pa premature, abe. But we are already informing our public and voters nga amo ini siya ang senaryo nga matabo. So, until and close ang filing ng COC, that will be the time na amo na ng final bumbubons. Exactly, no? So na-mention mo to bala ang national nga mga linyahan ay kay sa Iloilo, attorney gipatawag to mo no ni House Speaker Martin Romualdez sa day ang kampo ni Mayor Jerry Triñas kag kampo ni Congressman Jamjam Barunda kay kuan man to sila gabangig man to sa ngandua to, no? So yes, kay si Mabilog aran. Oo, kay na si Jen Mabilog. Oo, nakatipo ni pwersa si Barunda kay si Mabilog. Ara nakabalik na diri kay ang simpatiya sang tabo subong ara na kay Mabilog kag damo nidlaw siya nga mga Ilonggo to, no? So na istorya ini sila ni House Speaker Martin Romualdez, may mga choices to sila mo. Ato ni tuod gid man gali, it could be nga basi, no? Linyahanay ni national ang naga-intra, linyahanay para i-arrange mga plaster tawo sa administrasyon, preparation for 28, no? Kay do agruman si Romualdez nga endorse ni President BBM nga mapadalagan President next sa 2028? Sa subong bubupon sa mambal ko lang nga si Speaker Romualdez pagdaog sa Vice President Sara kalayo sa Perinsanay. So makitao ya si Vice Sara, imagine mo nagpatato ganito sa iya sa Banawi to. Si Speaker of the House ya ang dating niya. So kabalo naman kamo sang pumuloyo ya, dating niya nga pangmasa. Amo na yan. Looking at the psychology sang ato just like Duterte. Attorney. Hello. Yes. Dali lang gid kay to nano daw nagrobot-robot si attorney. Attorney. Hello. Bumbupons, basi may nagakwan sa ato. Dali lang gid. Tawagin liwat to. Dali lang gid attorney, manawag kami liwat kay daw zombie sa to. Diskusyon ta si init man ang gakwan sa aton subong. Kung sa may nagadisturbo man sa aton nga linya siguro kay isla basi mabatian nga ato. Sige. Okay naman. Oo. Salamat gid. Good morning. Robot gid sa to no? Sige. Tawagin mi sa liwat kay naton daw nagrobot-robot ka to. Kay sa signal tagid guro, no? Sige, 35 minutos sa kaligan sa takna alas 8 sa aga. Hindi na ta maglibati. So sa mga kauturan naton, ka the same time sa aton sila nga makabombo mo niyo, no? So aton way man tayo siling bin nga kuwagi sa posisyon, although ira na desisyon di man ta ka-intra sa ila. Pero walang tawon naton kung ano ang mga bintaha. Importante nga daog na ding makulod mo. Ang mapuluyo, no? Kita nga mapuluyo ang daog sa nidri, no? Hindi ang politiko nga nagpapili, no? Di ba? Sige. Ti Arif, first pa lang kaposisyon sa congressman. Hello, attorney? Yes, okay. Bumbupon. Para na, no? Do hindi ka to ginamabatian ang akon nga tingog, di man ko mabatian, di taman kabatian. No? So Ario, ti sa posisyon pala congressman, mayor, ti daw lapit-lapit na gid, no? Kay si Congressman Greg daw ma-mayor gid sang Bacolod, ti sino ma-possible nga makontra niya diri kag mangin masadyaman ang mayoralty race sa Bacolod City, attorney? Pos kadalaloon. Okay, assuming si Mayor si Kong Greg against sa kay Vice Mayor Elcid, the issue will be first is graft corruption. Okay? Second, ang mga projects, okay? Kaya nagkakadto sa personalidad ang eleksyon tadi lokal. It's between the personality of Congressman Greg against sa kay Vice Mayor Elcid, okay? Pamilyaran. So balantayan ini kay I'm sure ang issues ini de number one gid nga dalon sa will be graft and corruption. Okay? So secondly, ang projects kung ano nahimo ni Kong Greg against sa nahimo ni Vice Mayor Elcid. So mainit ini actually kalbubupon sa ang ini yung mga issues nimo. I think dason ang ika-third na issue pagid ang kabalaslan.
ano nga ang kabalaslan ni Congressman Greg nga mabunggo ka sa iya sa interest ni Kung Albe. Kundi dalon issue ni Vice Elcid, niya delikado ni si Kung Greg ni Magmayor ni wag sa kabalasan kay Albe. That is why nga ini Kung Karaps nga of all people dito kaya saya sa kontra nga maupod nga kay Vice Mayor Elcid ka. In short of saying nga there's already a rift or disagreement or conflict between Greg Desataya and Kung Karaps. As simple as that. Butang-butang sa tunga karon si Mayor Albe. Kaya tao yaman si Greg, tao yaman si Elcid, although hindi tao. Pero sa mga last days ni, ang mga tindog ni Vice Elcid, wala man siya kontra kay Mayor Albe. In fact, kag ang tao yung gid nga si Karaps nga maapin to ya kay Elcid. Alang-alang yaman kontra si Elcid nga iya na trusted nga tao. Dito yung nagupot kay Elcid. So, medyo awiya man ta mag-analyze kaya magambal sa kamaturan, no? Umulo yun na siguro mo pa-analyze ta kung nga ang nagtabo sa syudad sa Bacolod. Okay? Kung sa Iloilo naman, kung mo nagpuli na si Jed Mabilog, ang tindong ni Jed Mabilog daw i-pin down gid mga Duterte. Kundi pabor ina iya karon niya kay Marcos, si karon sinokdan ni Marcos si Triñas o si Mabilog. Siyempre ang tendency nga ma-compromise or not compromise, mas ma-apin sila kay Mabilog. Kay si Mabilog gahibi yang nag-testify ta, naga-bira sa mga Duterte. Kundi kung ikaw yung presidente kay Jed Mabilog, so, bumubons daw, hindi kita naging lakat, bumubons. Okay, sige, ara naman, attorney. Sige, dali ikatu isa, dali lang gid. Okay, may mga punto peta. Jutay naman lang niya. No, may mga punto pa kita no nga gusto nga kwaon arito. No, sa kay attorney Joe Baxartis. Sige, alright, no. Makabanan sa ato sa ring mga taga Palamati, no? So i-check tabi. So no, ang linya liwat, no? Subong na to loaded na gid ng aton nga ano mo, no? Hello, attorney, okay na? Okay na. Sige. Anyway, sige lang no? Ati na sa mayoralty race, no? Although ay pa man declaration gid but sa kay Kongre guro ako yung makambal ko guro 90% naman guro nga mapapili sa mayor. Pero sa kay Vice Mayor Elcid mo paning kwaon ta siya karon dugay-dugay kung anong mga statement niya, no? Sa Vice Mayor, no? Sino ang mga contenders as Vice Mayor, attorney, sa Bacolod? Ate, I understand si Cindy Rojas siguro. Oo. Councilor Cindy Rojas, last termer. Si Councilor Taddy Saison. Daw councilor na siguro gyapon siguro kan bumupons. Sa Okay. akon nga uring-uring si Cindy Rojas among ginakuan ginila. Oo. Way takbalo basi common candidate. Okay. And then si Pero former sa- Bacolod, si Councilor ni Sito Novero, Tony Novero, kay last termer Yes. niya naman subong. Siya ang I think vice ni Vice Elcid? Vice Elcid. Yes. Dito naman sa Piakya si Cindy Rojas. Alright, sige. Anyway, sige, attorney, daw ay kita natugot isa ka signal ta. But thank you, good, no, sa saringa time. Good morning. Good morning. Kag salamat sa tanan. Alright, sige, no? So, nabatian mga kabanan sa attorney Joe Max Ortiz. Amo nang ginalantaw, no? Iyan na yung opinion, no? Sa din mga kabanan, that's why nga para natin sa maburo balanse man naton bala, no? Pero kamo nga mga Bacolod nun, kita nga mga Bacolod nun, no? It is our choice, no? It is our right, no? Choice na to na, right na to na, no? Nga mga desisyon, choice ta for the decision, right naton sa pagdesisyon, no? Kung sinong aton sila nga butuhon. Kung sila nga latawon taman, no? Ang mga aginas politika, no? Diba? Amo kita magimul, para bla nga, ang pagboto naton, no? Sa naglanay mga posisyon sa mga officials naton, agyon tayo na sa daw nagahimulbol kabla to sang manok, mag-ihaw ta sang manok bla. No, magimulbol ka ng kwan ga limpyo-limpyo gid, no? So lang tawon mo gid dada, no? Kung sino da ang may mga ligasiya, sino da ang may maayong
ginbilin nga kuan nga serbisyo sa mga pumuluyo, no? Sinoda ang mahilig manago, sinoda ang kurap, no? Iti siyempre ang ato ni kita gusto sa makurap nga opisyal ni, no? Kaya kabalo ka mo, ang korupsyon diri sa pungsod Pilipinas, no? Kay ti perte ng paglala sang korupsyon diri sa pungsod Pilipinas, isa man na, no? Sa mga nagadugang papigado sa aton. No? Amo ra ginalantaw kung isa sa marason. Kung hindi masolbar ang korupsyon sa Pilipinas, no? Ang kapigaduhon, no? Saka lang kasaka ang numero sang mga tao ko sa mga Pilipino nga pigado, no? Kaya instead nga ibulig pa na tani sa tao, no? I-convert into sa serbisyo, no? Ginabulsa. Sang mga politiko, ini mga kawatan nga mga politiko, mga kalag ni nila guro, ginasindutan na to sa kwan, no? Ginasindihan na to sa imperno, no? Ang mga kalag din nila, tiway na, diretso din magkalamatay, rekta din sa kwan na sa imperno. Okay, ginimo nila diri sa babaw sang kalibutan, hindi man mayo. Amo na, may mga brand of service man nga ginatawag, no? Ang ining mga politiko diti pero na bilib ta kay Congressman Greg. Grabe man proyekto, no? Mayor Albi ti pertinent mulig sa mga puluyo pagsulos bakulod, no? Mayor Bing, no? Mayor Dia ti man. Vice Mayor Elcid sang pandemic. Nabala, no? Amo nang mga brand of service nga dapat naton nga itudo sa mga puluyo. That's why nga ti butang taman nga ang tawo budlay mabla magpili sa aton. Hindi siya piliong ko ni isa, doon mga mamayo man ni sila tanan, no? So, I doubt kung may mga unification nga matabo or mapang-unify abito, no? Pero na bala, no? Sige abi, ikaw na lang abi, ma-congressman, ikaw na lang abi mayor, ikaw vice mayor, muna na rin, binuligay na lang kita, no? Da muna bala to, pero ka nami, man, no? Balo ka mo, ang politika, isa ni sa mga kuan mo, no? Isa ni sa mga kung isa ginalantaw ta, nga tunaan sa mga hindi pag-insindihan ay. Although, ton mga politiko, kontra na, subong pagkabuas of danay naman, subong pagkabuas kontra na naman. So, sa linyada na kag sa, no? Sa senaryo na sa politika, amo na ang nagakatabo, no? Ang kaluluoy, subong ang mga tao, pinsara nyo bla, no? Sino lang ang nagkakaayuhan? Sinipro kita, ultimo man Japon. No? Pero kung isipon, kag sumahon naton, dako-dakong utang nila syudad mo, no? Sa mga pumuluyo, dako-dakong utang nila, no? Sa mga pumuluyo. Bata mo naman ning aton nga kasubuan, no? Nga, in terms ng eleksyon, grabing mga linyana, congressman, grabing kontranay, no? Mayor, vice mayor, kumatabo. Damo na yan nalipay subong to, no? Pamalakpak! Patitil siya, yes, sadya ni, no? Wala too naman kabitas ni. Amo na yang pinsa, sino lang nga tawo, no? Kaya hindi magpinsa sang kwarta kung eleksyon na. So, ang winapinsar ya sang tawo, kiti kung i-unify, duway gid, no? Malamalagid. Pero kung may enkwentro, buga na eh. Pero po na lang na balang ginambal ko, ang kwarta sa politiko ginatag sa inyo para kabaylos ang buto, no? 3 tuig pinitinsan nyo, no? Kaya di mayo gawa kung makabaton ka mo kwarta sa politiko, no? Malibantar pangabuhi nyo, pero hindi gid, no? Tayo matabo sa to, tagaan sila 2,000, tagaan sila 3,000, basi magtaas pagid. Grabe, no? Matabo sa to, no? Ubuson man napon nila bakal litson manok to, kapag nyo po, no? Lipay, Domingo, ginakulang ang litson, ang pila to, grabe mo, mga 5 na, pila, laba-laba mo, no? So, dapat baguhon taman, ato si pinsar nga, basta eleksyon, hindi natang pinsar kwarta. Ang pinsaron tayo kung eleksyon, no? Inang makapayo, blahatag serbisyo sa aton. Di ba? Gaano gid man igod, gid man to, pilit na amo gid man na. No? Amo na yung aton. No? Nga lang taon ko eleksyon, not just because ngati mabuto lang ta. No? Not just because ngati amo ni, no?
mabaton ta kwarta lang magboto, di ba? Oh, so friendly advice na, no? Para sa aton magkoto. Pero inyo na desisyon. Hindi kami ka-intra, hindi kami tudlo sa inyo ang balon namo di. Oy botohan niyo to sa Juan de la Cruz, ha? No, hindi. No, inyo na ya, no? Nga mga desisyon. Ti balo kita ang teamwork sa politika mayuman mo, no? Kung isa, especially kung isa lang ka grupo, no? Like abidi kay Congreg, no, kay Mayor Albi, no? So madasig, no, ang deliver, no? Sa mga basic services, especially, no? Mga basic services para sa aton sini nga mga pumuloy. Now, it's your turn. No? Inyo na yan, simpo sa buong kung paano nyo. No? I-dribble man ang inyo nga mga idolo sa politika, nga mga politiko, nga padag-on ninyo sa maabot nga eleksyon. Sige, di daw ma-file ko no, karon sa hapon, ang kampo ni former Mayor Bilibing Nordia as congressman, no, sa City of Bacolod, nagwa mga isa impormasyon nato nga kudiin ko naman lagas Mayor Albi, kung ma-mayor si Mayor Albi, bunggoon man ni Congressman Greg mo, ni Congressman, ni Mayor Bing mo. Di return bout, no, silang adua. Matira ang matibay. 47 minutos sa kaligid sa takna ng alas 8 sa aga. Pagbalik naton, itsekta, Vice Mayor Elcid Pamilyaran, adin ang sitwasyon sa bansang Tartapan, no, sa Commission on Elections, diri sa aton siring mga kabombo, kay sa aton siring mga kauturan. Pagkatapos, gidamang sini. Stand by. Ang hair loss o pagkaunod sang buhok ang isa sa pinaka-common nga problema sa bilog nga kalibutan. Santo sa pagtuon, ang tag sa kapersona nagakadulaan sang isa ka gatos ka strand sang buhok kada adlaw. Paano ba lamang punggan ang pagkaunod sang buhok? Una, dapat regular nga habunan ang buhok gamit ang mild nga shampoo. Makabulig man ang pag-inom sa mga bitamina batok sa hair loss, kaangay sang vitamin A, vitamin E, kag vitamin B. Ginarekomendar man ang pagmasahe sang scalp gamit ang essential oils. Likawan ang pagbrush sang buhok kung ini ang basa. Testingan man ang pagpahid sang garlic juice, onion juice o kung ginger juice. Ipabilin ini sa buhok overnight kag bunlawan pagkaaga. Importante man nga magpabilin nga hydrated gani mag-inom sang madamo nga tubig, kag likawan ang pag-inom sang alcohol, pagpanigarilyo, kag syempre, likawan ang stress. Masami bala nga dry kag nagkakapilas ang imo nga bibig? Masami nga dry, nagahapdi, o kung nagapanit-panit ang bibig sang isa ka persona, kung mayara ini sang habit nga pagdilap o kung pagkagat sang iya kaugalingon nga bibig, o kung paggamit sa mga produkto nga makairita diri. Ang mga causes ng chapped lips sa mo ang dry weather, kakulang sang oil gland sa bibig, paggamit sang lipstick o kung lip balm nga hindi hiyang ang bibig bangod nagakairita rin ini. Tuman nga exposure sa adlaw kag hindi pag-inom sang bastante nga tubig. Ang ginarekomendar nga treatment diri among paggamit sang husto kag maayo nga lip balm, pag-inom sang madamo nga tubig kag paglikaw sa masami nga pagdilap sang bibig. Kung maglala pa ini, magpadulong na sa espesyalista agud mahatagan sa kakaigo nga prescription para sa bulong. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion nga nagausar sang gadgets. Apang ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala ikaw nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas sang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatin-an. Dapat nga ipabilin nga yara lamang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga magsobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutes nga break matapos ang 1 ka oras agod nga makapahuway ang aton nga eardrums. Masami nga tidloan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang earphones. Siling nila, mas malambing ang bata kung ini ang nagtiti sa iloy tubtob sa duha ka tuig. Ang breastfeeding, ang mayara sang maayo nga ituga sa iloy kasubong man sa lapsag. Ang breastfeeding ang nagahatag sang nagakaigo nga nutrisyon para sa mga babies. Ang breast milk, ang mayara sang importante nga antibodies. Nagapanubo man ang breast milk sa risgo sang balatian kag infections. Nagapromote man ang gatas sang iloy sang healthy nga kabugaton sang lapsag. Sarang man nga makapaalam sa babies ang breastfeeding. Samtang sa iloy naman nga nagapasuso, nagabulig ang breastfeeding sa pagbuhin sang kabugaton.
nagabulig sa pag-contract sang uterus, nagapanubo sang risgo sang depression, nagatap na sang menstruation, kag makabulig sa pag-save sang oras kag kwarta. Mahilig ka bala magkaon sang chicherya? Dapat nga likawan ang masami nga pagkaon sang processed junk food sa baylo, pilion na lang ang pagkaon sang matuod nga pagkaon. Santo sa mga research ang processed junk food ang tuman ka makahalalit sa lawas. Ang ini nga mga pagkaon ang ginhimo agod nga mag-trigger sang pleasure center sang tawo kung sa diin ginapapati sini ang utok nga magkaon sang sobra-sobra. Kung kaisa nagatuga man ini sang food addiction sa pila ka mga individual. Apang mga kabombo ang mga processed junk foods ang may manubo nga fiber, protein kag micronutrients samtang mataas man ini sa mga hindi healthy nga ingredients kaangay sang added sugar kag refined grains. Ang processed junk foods ang hindi man makahatag sang calories sa lawas. Ang 1,000 peso bill nga ginapagwa sa karon sa Bangko Sentral ng Pilipinas ang isa na ka polymer banknote. Ini ang nagaisahanon nga Philippine Peso denomination nga mayara sang polymer banknote version. Ang Cotton Abaca version ang naga-feature kanday Jose Abad Santos, Vicente Lim, kag Josefa Lianis Escuda sa atubang. Samtang ang Tubataha Reef Natural Park kag South Sea Pearl ang gina-feature sa likod. Samtang ang polymer version naman nga una nga gin-issue sang Abril 2022 ang naga-feature sang Philippine Eagle sa atubang samtang sa likod padiho ang design sa iya sang Cotton Abaca version. Yari ang mga tips agud mapabilin nga mahipid ang 1,000 polymer banknote. Hindi pagsulatan, hindi pagpiluon, hindi pagguntingon, hindi pag-staple, hindi paggamitan sang rubber band, hindi pagsunugon o kon ipalapit sa kalayo, hindi pagplansahon bangon ini ang malunay, ipalayo sa mga toxic chemicals, kag ang katapusan, hindi pag-i-expose sa mataas nga temperatura. Uso sa karon ang eyelash extension. Bangod madamo ang luyag nga makaangkon sang malaba kag madamol nga amimilok. Apang, nakaibalo-bala ka mo sa mga risgo sini. Ang natural nga amimilok ang nagaprotect sa mata, batok sa yabo kag mga debris, gani madamo ang nagapanumdom nga ang extensions ang mas makaprotekta diri. Apang suno sa mga eksperto, hindi ini matuod bangod gina-divert sini ang hangin nagikan sa mata kung sa ding ginapagwa ang mga particles, apang ginapasulod ang moisture. Magluwas diri, makatuga pa ini sa iban nga problema, kaangay sa allergic reactions, kalabanan nga mga glue nga ginagamit ang mayara sang preservative nga formaldehyde nga makatuga sa allergic reaction sa mata kag sa panit sa palibot sini. Posible man ini nga tunaan sang dry eye kag stye o kon eyelash infection bangod ang higko o kon bacteria ang nagakatrap sa eyelash extensions. May mga tanom sa aton palibot nga ginabaliwala lamang bangod wala na hibaluan nga mayara inisang madamo nga mabulig sa aton agod nga mapabilin nga maayo ang aton ikaayong lawas kaangay sa huya-huya. Ang huya-huya ang scientifically kilala bilang Mimosa pudica kag ginatawag man nga touch-me-not plant. Ang ini nga tanom ang mayara sang madamo nga health benefits. Santo sa pila ka mga pagtuon, ang huya-huya ang nagahatag sang relief sa asthma, kag ginakonsiderar nga antibacterial, analgesic, antidepressant, kag diuretic. Ang pagkonsumo sang juice sang dahon sang huya-huya, ang bulong sa pila ka mga balatian kaangay sang high blood pressure, kag makabulig paayo sang insomnia, bangod bayara ini sa anti-stress property nga nagabulig pa relax sang tawo agud makatulog. Ang juice nagikan sa dahon sang huya-huya ang makabulig man regulate sang blood sugar levels, paagi sa paghatag sang nagakaigo nga insulin kag makabulig man ini sa mga nagasuprer sang diarrhea. Yari ang mga dapat mahibaluan angot sa whooping cough o kon pertussis. Ang early symptoms sang pertussis ang nagalawig sang isa tubtob duha ka semana. Ini ang ginalakipan sang sipon, hilanat, panalagsa nga pag-upo, apnea o kon kabudlayan sa paginawa, kag cyanosis o kon pag-purple sang baby. Isa tubtob duha ka semana halin sang nagsugod ang una nga sintomas, diri na nagaumpisa ang pagbaruko isang bata o kon lapsag. Ini ang nagadugay sang isa tubtob 6 ka semana o kon 10 ka semana kag nagalala. Diri na mabatian ang whooping sound
Bangod ginalagas sang bata ang iya paginawa matapos ang pagbarukoy. Ipakonsulta gilayon kung nagasigi ang ubo sang bata. Nabudlayan maginawa kag wala sang gana nga magtiti. Paano malikawan ang whooping cough o kon pertussis? Ang pertussis ang highly contagious o kon tuman ka makalalaton nga respiratory illness. Ang pinakamaayo nga pamaagi agud malikawan ang whooping cough amo ang pagpabakuna. Mag-practice ang good hygiene o kon kalimpyo agud nga malikawan ang paglaptas sang bakterya nga makatugas ang whooping cough kag iban pa nga respiratory illness. Tabo ni ang baba kag ilong sang tissue kon mag-ubo o kon magpangatsi kag iaboy galayon ang tissue nga gingamit. Kon wala sang tissue gamiton ang upper sleeve sang bayo o kon siko kon mag-ubo o kon magpangatsi. Hindi pagitabon sa baba ang palad bagod makalapta man ini sa gihapon sang germs. Masami man nga maghugas sang kamot gamit ang tubig kag habon. Maggamit sang alcohol-based sanitizer kung hindi available ang tubig kag habon. Yari ang mga tips agud nga malikawan ang sunog sa balay. Ini pagpabayaan ang kusina samtang nagaluto. Kung kinahanglan nga magbiya sa kusina, siguruhon nga may mabantay sang pagkaon nga imo ginaluto bangod sinigundos lang ang pag-ibwal sang kalayo. Taguon ang anuman nga flammable products sa husto nga lugar. Ang household cleaners kag items kaangay sang hairspray o kung shaving cream ang delikado kung i-expose sila sa source of heat. Ibutang ang mga ini sa cool area. I-maintain ang mga wires antes magsaksak sa sakit. Sikyaron nga wala ini sang kinagtan sa ang ido o kung iban nga sapat ilabi na kung ikaw ang may hinuptanan. Kung may damaged wire, islan ini sa gilayon. Siguruhon man nga may yara sang fire extinguisher o kung fire blanket sa balay. Dapat man nga nakaibalo ang tanan nga family member magamit sang fire extinguisher agod mapalong inigilayon. Ang tagipusoon ay isa sa mga pinakaimportante nga organ sa lawas ng tao. Gani, nagakadapat lang nga ini ang halungan. Paano ba na mapabilin nga healthy ang aton heart? Agud malikawan ang risgo sang heart disease, dapat nga magkaon sang healthy nga mga pagkaon. Kinahanglan man nga maging aktibo, kaangay sang pag-obra sa mga physical activities kag pag-exercise. Ginarekomendar man ang pagpabilin sang healthy nga kabugaton. Agud malikawan ang mga balatian sa tigipusoon, dapat likawan ukon ang taton ang pagpanigarilyo ukon magpalayo sa second-hand smoke. Kung mag-inom sang alcohol, drink moderately. Dapat man nga kontrolon ang cholesterol kag blood pressure kag hindi magpa-stress. Tumalagsahon nga madula ang kanon sa lamisa sa mga Asian countries, particular na ang Pilipinas. Halin sa pamahaw, panyaga kag panyapon. Bangod ang iban nagakaon sang tinapay. Ang pagpili sa tunga sang kanon kag tinapay ang nakadepende sa imo nga nutritional goals. Ang kanon ang makahatag sang mas madamo nga vitamina kag minerals, apang ang tinapay naman ang may manubo nga calories kag carbohydrates. Ang mga tawo nga nagakaon sang mas manubo nga whole grains ang mas may manubo nga bugat kag manubo nga blood sugar kag cholesterol levels. Sang sa mga tawo nga nagakonsume sang jutay nga whole grains. Kung luyag mo naman nga limitahan ang calories o kon carbohydrates, ang tinapay ang pinakamaayo nga choice sang sa kanon. Ang tunga sa baso sang brown rice ang nagaunod sang 108 calories, 3 grams sang protein, 1 gram fat, kag 22 grams sang carbohydrates. Samtang ang isa ka slice sang whole wheat bread ang nagaunod sang 69 calories, 4 grams sang protein, 1 gram fat, kag 12 grams sang carbohydrates. Paano mo balagi na tinluan kag ginatago ang imo toothbrush?
Ginarekomendar sa American Dental Association nga pagkatapos magbrush sa ngipon, bunlawan ini sang maayo agud nga makakas ang tanan nga residue. I-shake agud nga mataktak ang sobra nga tubig kag taguon nga nagatindog. Hindi flat o kung nagahigda kag wala nagatupad sa iban nga toothbrush. Mas ginarekomendar man sini nga taguon ang toothbrush sa open nga lugar agud nga mahanginan kag mainitan agud nga magmalas sang natural antes nimo gamiton pagkasunod nga adlaw. Ang moist environment abi kaangay sang closed container ang sahugid nga tubuan sa mga microorganisms. Labaw sa tanan, hindi pagibutang ang toothbrush sa sulod sang toilet. Kung gamay ang imo toilet kag makusog ang flusher, ang toilet water ang delikado para sa imo toothbrush bangod sa lang ini nga malapot sang agsik sang tubig. Santo sa pagtuon, ang microorganisms halin sa toilet ang sarang nga magtumbo sang 2.7 feet to 6 feet. Gani sarang nga malabot ang imo toothbrush kag masulod sa imo ba ang higo. Ginarekomendar man sa American Dental Association nga isla ng toothbrush kada 3 ka bulan. Madamo ang nanamian magkaon sang instant noodles bangod sa convenient inilutoon, barato kag manamit. Apang nakaibalo bala ikaw nga madamo ini sang matugang nga risgo sa ikaayong lawas? Ang instant noodles ang may mataas nga sodium nga hindi maayo kung masubrahan. Aton sa ring pagpalagad, para sa Bomboradio Bacolod Philippines sa right time, 2 minutos sa kaligid sa tak na alas 9 sa aga. Parang kapag pamati, dari sa patuturan sa Bombohan ay Big Time. Si Vice Mayor Elcid Familiaran, ari sa piya kalinya. Maybe no, kung may mga desisyon naman siya, no, nga nadihon, no, sa iya sa nga karir sa politika. Last termer nga Vice Mayor, no, sang sunod niya sang Bacolod, sa Pequeña. Vice Mayor Elcid Familiar. Vice, good morning. Si Bombo Ponce ni, live ikaw diri sa Bombo Radio Bacolod. Bombo Ponce, mayong aga gida, mayong aga sa imo tagpalamati. Alright, so any reaction, no, sa sining ti siyempre, no, ikaw as Vice Mayor kag ti upod mo sa perwisyo this since 2022 until 2025 si Mayor Albi Benitez, no, so from his spokesman Purong Barangay at Cesar Distrito, nagsiling nga 90% inclined nga padaglagan sa papili as congressman sa Bacolod City. In reaction, Vice? Well, why ko idea did about it, no, but coming from his spokesman, basta mo na siya Bombo Ponce, no? Pero as of last week, no, ay siyang concrete nga or specific nga posisyon coming from the good mayor kung ano yan. Yan talaga na, no? But actually, tonta coming from his spokesman, diba may instruction na sa iya or advice sa iya i-announce. But since nga 90%, meaning not sure pa, no? Ay, magsaling ka, nga daw piho na gid 100%, no? Yes, mabalaan na kon file na siguro or mag-announce gid coming from him. Okay. No, sige. Anyway, ikaw, no, kay do syempre ti daw damo man nagaano sa mga balita ang nagalagaw, balita nga daw contender ka man as congressman sang sudad sa Bacolod, although ti why man ang ina-deny, but any positions ko basta higher positions, no, Vice? Well, why pagid kita kuan, no, the decision as to what position Bombo Ponce, no, tigin na way tapang options na kung ano gid ang aton decision. May ara pa ko na 1 week for us to decide, no? So ti ari di consult kita sa pamilya ta, sa mga amigo ta, sa mga supporters ta kung ano ang aton nga pagapatilian. Kabalo ka kung ako ya Bombo Ponce, consultative ako eh. Yes, oo. So nag-decide ako based sa ano, what ako na nung gusto siyang mayoriya. Okay. Okay, ginalantaw naton, although way pa man ka decision kay until next Tuesday pa, next week, Vice, no? So hindi ka na nga pwede makapar-elect as Vice Mayor, right, no?
Yes, kaya na-graduate na kita bumupons mo. Mm-mm. Hindi naman ka pwede. So, Pero pwede ano- man ko ka konsyal. So ano nga posisyon ang posible nga pwede mo padalaganan, Vice? Well, ti konsyal, Konsyal. mayor, congressman. Congressman. So, tatlo, no? Or apat, isa din, pwede ka pa wise politika. No? Kung baga, choices mo na, no? Isa bumupons, pwede po why. Okay. No, sige. Anyway, galing kay mo lang nabala, no? Balto gapon kay sa convention, di ba daw ikaw gito ang nag-lead sang oath-taking to, no? Sa lakas CMD members. Well, Membership. ako nag-administering officer sa tanang lakas member sa Bilog Negros tungod kita lang ang naka-officially naka-take oath sa Speaker Romualdez. So, kitang ginayo ni Congressman Paduano nga kitang administering officer sa mga kandidato nga magapapili sa next year's election sa Negros. Okay. Occidental. Oo. Kay and then after sina to kahapon, no, sa interview kay Congressman Stephen Paduano, nagsiling to sa Vice nga whatever is your decision, no, dira sa ma-support sa imo. Basta higher position ko, no, ang posible nga padalaganan mo. Any reaction? Oh yes, that is true. No? In fact, kung Karaps ang nag-convince ako to run again, no? It took him lapit bala 3 months or more than 3 months to convince me. Kasi may plano ko tani bumupons nga pahuway na. But then, given the circumstances na kon kita na sugot nga mapapili, but as to what position minsan patas. Oo. Okay. Vice, Dawe Blano, although hindi ka mo kagrupo ni Congressman Karaps, Team Asenso, so to speak, no? Paano ni mo pahangyo imo kagalingon nga mag-upod sa iya this 2025 upcoming 2025 elections? Well, ang organization amat-amat naging paistorya sa aton. Amat-amat nga nag-fellowship kita with them. Amat-amat nga gin-cluster ang as to why nga minsuportahan niya ko. As to why nga papili kita. Then, in assurance of their full support, doon kita na-convince nga. Mapapili. Bumukot. Alright, no? So, kumbaga daw siya ang imo nga endorser? Naman na? Yes, correct na siya. Okay. So, why man na yabi, no? Sa Quad Selecti, kung Grupo Progreso, kasang una, subong maupod ka sa Team Asenso, so do ay maguro malisya na, no? Sa imo nga mabago ikaw sa imo nga political party o local nga party do? Normal na iya bumbupon sa politika. Sa Philippine politics siya, ang upod mo subong, kontra mo buwas. Ang kontra mo subong, upod mo buwas. Which is normal. No? Only that, ako yat, if possible, hindi ko yung mga kontra sa akon abyan. Okay. Giveaway na lang ko, mas mayo pa. Okay. So, abyan yung sumod mo, si Mayor Albi. Kamagyan mo bupon? Oo. Hindi ka magkontra sa abyan mo, si Mayor Albi na? Ang nakakommit ako kay Mayor Albi actually. Okay. Oo, siling ko siya. Naglisensya kita. I will seek for higher position. Only that nga kung hindi ako mapilian, okay lang sa ako, no? And hindi man ko magkontra sa iya. Okay. I will stand with that. Kuha na siya, word of honor na panawag bumbupon siya. Okay. Kaysa Italy to Vice, luway man abito sang kwano, sang istorya politika kamo dito, no? Purely, it is an official trip, kag way gito yan na istoryahan ang politics?
Kami nga duha wala ka istorya pamulitika, but ang ibang tong mga konsyal nakachimpong nga nakaistorya sila kiti na baya ko nakaupod. Nakaistorya to sila but sa ila na lang pamangkot na Bombo Ponsa. Okay, oo, sige. Anyway, kung basihan naton sa apat ka choices mo, turan as congressman daw ay na ako nagitsansa na. Sa tatlo ni mapabilin nga hindi na lang mapadalagan, mapawais politika, padlagan councilor kag mayor, di na dang mas lapit-lapit subong vice. Lapit ina tanan, possible ina kay until nga maka-file kita. Oo. Alright, sige. Anyway, bala mo sa politika, hindi man pwede mapili ang kontra mo, no? Oo. Just in case. Yes, sakto pa na. Bumupon, hindi ta kapili siyang kontrata sa politika. Okay. So, balikan ko lang ang background mo, bala, no? So, nangin 2 times, ikaw nga number 1 as councilor, no? Yes, na twice kita nag number 1 councilor. And ako lang bumupon sa history sang vice mayor Nga na naka-complete. nakatapos 3 terms. First vice mayor. Ika 21st kung na vice mayor eh. Ang the rest anti sa akon wala nakatapos ang ila 3 terms kay iba nag-seek for higher position. Nag-mayor, nag-congressman, ang iba na perde. Grabe, no? So, historically, kay first nga vice mayor nga naka-complete sang term sa Bacolod. Yes, Bumbupon. Kay Balento 9 years inagali, no? So, ang imo pagka first councilor, ano na sa first term mo or second term? Kadua kita Bumbupon sa nagkuan. Number 1. Number 1. And then, ang third term? Wa ko naka third term kay nag Vice mayor. Being vice mayor eh. Nag-vice mayor ka. 6 years ka lagali as councilor. 6 years lang. Oo. Sige, 9 years sa vice mayor. So, pero kung sumahon naton vice, how many years ka na sa politics since barangay captain ka sa barangay 13, no? More than half of my life. Nag-barangay kapitan kita Bumbupon at age 26 eh. Subong 63 na ko. So 37 years. 37 years in public service. And di makarelate ako Bumbupon siyang problema, siyang pumuluyo. Ay naghalin ko ya sa grassroots mo. And hands-on ako ya mag-ubra. I'm more of a problem solver. Bumbupon. Gusto ko solbaron ang problema, no? So, amo na ngaway ko kapalagyo sa mga issues. Kaya para sa akon ang problema may solusyon eh. Kaya pwede maistoryahan. Okay. So, kung ano na ito, mga 37 years, lapit na 4 ka dekada kagali sa politika, ho? Correct mo Pons, no? Nagasugod kita sa, muna suliton ta ng sugod sa grassroots. Nakakagawad pa ko gani isa ka term eh. 18 years kita nga nagkuan, kapitan. Kaya ang collegial to ay man tumaisip mo. Plus nagkagawad ako isa ka term after my kasang kapitan ko, nagkagawad ako, then nagkonsyal ako sa 2010, no? And 2013. Okay. So if ever magid, no, kung anong mga desisyon ti amo na, no? So anong ginapabugal ni Vice Mayor Pamilyaran sa brand of service mo man, no? For 37 years sa politics Vice Mayor. Well, hindi ko yan magdayaw sa kagalingon kung mabupon siya. Or ang hindi lang malipatan nga legacy, abe, no? Ang tao lang na iya ma-judge sa amon, sa amon performance. Well, ako, natestingan ako sa pag-health crisis, pag-COVID. Pandemic, no? Risgot ang kabuhi ta, way tananago. Gin taya tang kabuhi ta kagiya sang pamilya ta. Tungod sa ginatawag nga public service. Honestly, I have nothing to prove eh. Kilala ko sa tao, makilalaan mo na ko eh, sa mo ni kalawigon. Mabalaan mo na, basta ulo mo na bala ang karakter. Wala man ko diga balibad sa akong panimalay kung may makadto. Wala ko ginatudlo ka dito ka lang sa opisina. Ginapasulod ko di ka ginabuligan sa masarangan ta. Even without government funds at my disposal, Bumbupon siya, wala ko ya government funds at my disposal. More on referrals
Kung di sila makadto, giyan mo kung di ka makadto, kung di ka pwede. Kung makabulig, gid man ko ti personal, ti alin na niya siya. Personal resources na to. Only that nga ti limited eh. Para sinisang ginapanghatag kung wheelchair, ti personal ko na iyan. Di government funds na, personal nga pundo. Only that ti bulubog ate, ti subong way naman tala, kailain naman ang kung maka sulusubra ta, ti bakal ta wheelchair eh. Ti subong may ara ka pangayo, ti ampo ta na inga, ani ko wala po di, daso naman. Ginasuptan ta na mo, ginabakal. Pati balay mo open niya sa tawo, no? Pasudla. Wala nga ako niya gate ya, kitaon ko diyan, di ko plug yun. Maski Domingo, open. Except lang di ko man, hindi mamukaw ka di karon alas 12 ang gabi. Hindi ta kambatyagan. Amula na, no? Ang daw kanami lang bala kay artiste, tawo iya ang madumdum sa imo kag alantaw sa mga inagya mo da, no? Hindi nga kwaton tang bangko tabala, no? Vice. Yan, as bumpupons ka ng assurance da. How much more kung ara sa position nga ako ka-decide kung sang disposal sang pundo sang gobyerno. Gabuli ko gani nga personal ko pa how much more kung may authority na ko da or may access na ko dara sa pundo. Sige. Anyway, lawig pa, no mo nang hulaton naton, no? Vice hindi man nagoro malipod nga kung ano magid ang desisyon mo, no? Mabalaan nila yon as early as or soon as possible sa mga pumulo yung Bacolod nun. Sige. Last time mensahe mo Vice sa mga tagpalamati. Well, thank you gid mo popon sa chimpo nga naka nunanon kita dapat nakapadangat sa publiko sang kuana. Aton mga plano, aton hinimuan kag may nabilin pa man kami nga kuan pila ka months hasta noon 30 pa nga mon pag serbisyo. So soon in the next few days di ma-announce kita sang aton desisyon. Mayong agad dira liwat po. Alright, sige. Salamat gid, no? Si Vice Mayor Elcid Pamiara. Last termer, no? Nga councilor diri sa may bahin niya sang syudad niya sa last termer nga Vice Mayor, no? Diri sa syudad sa Bacolod. So nakuanta na sa no sa reaksyon kay ti after sa siring kinaburigal kagabi. So ato man sa kapon sa pagsumpa sang member sa lakas CMD, mga politiko nga tiway isang permanente lang nga magrupo sa 2020 ito kung ano naman ang partido ni nga madaog dito naman na sila tirinumpok. Perting mga abilidad. Kulang na lang sa inyo pakpak. Why gani ka mo pakpak galupad-lupad ka mo. Political butterfly na gani ka mo pakpak ay pag may pakpak ka mo guro labot na ka mo sa pilak milyang lupad nyo. Sige no? So that's a part of politics, no? Salingta. So ang kuan naton sinidire wala pa gid konfirmasyon sa bahin niya, no, ni Vice Mayor Elcid kung ano ang iya nga padalaganan, no? Kay sa apat ka choices niya, last term sa Vice Mayor, pwedeng hindi na sa magpadalagan, pimuyong na lang sa, no? And then second, no? Pwede siya nga magpapili as councilor, no? Pwede siya kapanaog as councilor, si Guyang gani, former PGMA, Gloria GMA Blato, no? Arroyo, presidente ng congressman pagid. And then ikatatlo, no? Hindi man sa pwede kabunggo, no? Kaya nag-declare si Mayor Albe ang mapadalagan, congressman, so hindi sa pwede gid magbunggo kay hindi sa iyo magbunggo. No, ikapat, ang last na lang, no, sa number 4 is posible mapadalagan sa as mayor sang syudad sa Bacolod. Subong gina-reading naton, no, nga sa congressman, no, ang magkikontrahanay one-on-one ni guro, ano to, basi may ma-file. So, as of this time, one-on-one. Pero basi may ma-file pag hindi na pwedeng wala sa may ma-file. Former Bacolod City Mayor Bing Nordia and Vice Mayor Albi Benitez. Sa pagka-mayor, ti daw way naging man taguro hambalon sa dina, duwa naman gid na sila guro mabungguanay. No? Si Congressman Greg Asataya madlagan as mayor sa Bacolod versus no, Vice Mayor Elcid Pamiara na iya guro ako makambal ko sa inyo 25% na. No, and then sa Vice Mayor ti way pagid, no? Kay do damo man naga-expanda. Yung mag Vice Mayor garo way manhinimuan, no? Ti
sinuayhan ang kwaon nga Vice Mayor ni Congressman Greg Gasataya, sinuayhan ang kwaon no nga Vice Mayor no ni Vice Mayor Elcid Pamilyara. Wow, sadya ni sa pulo ni ka mga ka mga councilor nga magapare-elect, no? I doubt kung sino umuupod sinada, no? Sa kampo ni Kong Greg, kag sino man sigurado umuupod man sa kampo ni Vice. Basi may mag-alyak da. Basi may magwa da. So posible man. Amo na ang senaryo sa politika dispo. Doon nagsadya, no? O sang liga daw ay gid, no? Ligom dulom kita daw, we are in a limbo nga ginatawag. No? Nga way kita kay balumo kung ano ang plano, anong padlagan ng posisyon, pagsubong. No? Sugod sa October 1, nagasanag na. Sige. No? So, i-check natin latest sa sitwasyon sa Commission on Election. So, isi Bombo Dinis, ito activate naman karon sa social hall sang Negros Occidental Provincial Capitol, daw ang venue sang filing sang Certificate of Candidacy sa mga papili, no? Gobernador, Vice Governor, kag Provincial Board Members, kag Congressman sa anom ka mga distrito. O, sige, no? Anong sitwasyon, no? Bacolod Comelec kita, si Bombo Miami Francisco, no? Kag si Bombo Jessa Ayongon, ato to sa bahin sang Comelec office, ang venue sang filing sa Certificate of Candidacy sa mga bagapapili diri sa syudad sa Bacolod, ara na sa second floor sang ABC Building, ABC Hall. Sang sang Association of Barangay Captains sa San Juan Street sa syudad sa Bacolod. So bantayan tani karon kay sigurado naman to kuno nga ma-file sa iyang Certificate of Candidacy si former Bacolod City Mayor Bing Nordia, no, as congressman karon una may misa, alas 2, no, muna after misa may ara sang sang filing sa COC. Anong dalan ang ginsarado da subong? May ginsarado kuno nga dalan da subong, no? Ang San Juan siguro ti saraduhan gid na, no? Mariroute ang aton nga mga commuters. Ang advice ang Commission on Elections sa Comelec Center Office pagi sa kay Comelec Chairman George Erwin Garcia nga dapat kuno sa mga politiko madala lang, malimit lang, dala 4 ka supporters kag hindi na magpadamo pa sa venue giblas ang filing, no? So posibleng harangan man para tawhay, no? May isa ka lang na official photographer da, okay na kag imo nga aid abi o sawa mo or bata mo, no? Mula na, no? Ang posible nga maupod nimo sa pag-file sa imo Certificate of Candidacy. No? So sa bahin sang sining Comelec naton ti sa headed by Bacolod Election Officer Attorney Rivo Sorbito. Bacolod ni sila example, no? Pero basi kung pag-abot sang election period naman or campaign period, no? Nami kung may reshuffling naman kita sa mga Comelec officers ta. Parang fair and square bla kita. Oh, so ti kay total nakaagi naman ni assign si Attorney Ribo, no? Ti batayan na nato na base may mapagbag-o pa sa mga assignment o kung may assignment reshuffling sa mga election officers naton, no? Kung nagahilapit na ang pinili ay sa Mayo tuig 2025. Oh, sige, dire kita na ya. Bantayan tani everyday, no? Update kita since today, no? Sang mga naton, no? Mga file sa ilang Certificate of Candidacy. Alisto lang, no? Standby ka na da Bombo Dinis Rubica sa Provincial Capital. 25 minutos sa kaligad sa takna nga alas 9 sa aga. Sinong nakasanbay to? Sa mga kabombo naton, no? At the same time sa aton siring nga mga taga-palamati. Oo, sige, no? So pila ka pulis ang ipag-deploy da subong, no? Kamusta ang peace and order situation? And I think to may dalan nga ginsarado, no? Portion sang San Juan goro. Halinda sa may area sang section sang Rizal kag sang Juan goro Gonzaga ang area. Oh, daw gin kuan na da siguro basi ginsarado, no? Ina nga dalan or pagadto dito sa corner Losoriaga. Oh, nga area. Oh, parang nga magtawhay, no? Kay iti may entrance da, may exit. I-check na to, no? Sa pekalinya sa Comelec office, venue sang filing sa COC, sa Bombo Miami Francisco sa pekalinya. Bombo May, sa sitwasyon dira, kamusta? Please come in.
Yes, sa Bomopons, kag mga kabombo, live kita diri subong sa liga ng mga barangay ang venue sa karon kung nasa diin pati gayunon ang pag-file sa nga certificate of candidacy. Bomopons matawhay sa karon ang sitwasyon diri kay wala pa sang may nagasaka para mag-file sa nga ilang certificate of candidacy kag ang mga kapulisan Bomopons ari sa imbukada pa lang may ara sa nga barikada Bomopons sagwa sa nga opisina kag didto man sa maya Comelec. So close sa karon Bomopons kay hindi gid pwede malabyan, usually open na di kay ginalabyan na di sa maya Comelec pagwa diri sa maya San Juan, which is located man ang opisina sa nga liga ng mga barangay. So far Bomopons matawhay sa karon kag ginahulat-hulat lang nga may ara diri sa nga magsaka para mag-file sang ilang COC. Kag aga pa kagina nagbisita man diri si CD Joresti Coronica ari man subong si Police Major Elmer Bonilla kag of course ara man si Attorney Revo Sorbito ang Comelec officer para magiya kay sa karon ari man susulod ang mga personnel, mga staff sa Comelec para in kaso mamay-ara na sa mag-file ila naman nga iga-assist. Bomopons mera lang sang panugyan ang Comelec officer sa mga aspirants nga mag-file sang temprano. Kay may ara Bomopons sa mga instances nga may ara sa mga gagmay nga mga corrections, gagmay nga mga sala. Kag mas maayo nga early pa lang Bomopons matigayon o kon makayo na siya. For example, may ara sila sa mga kulang nga mga documents kag sa verification abi Bomopons matigayon o kung mapangitaan sa nga solusyon gilayon kay ko budlay Bomopons nga first kagapon last day sang registration didto pa ya nagdamo ang magparehistro. So amo lang man ang pangabay kag syempre ang mga supporters pwede Bomopons pero sagwa gid lang. Hindi sila pwede makasaka only ang maka-file kag for example Bomopons ang aspirant nga maga-file isa lang siya, pwede siya makadala sa isa abi niya ka family member o kung relative kag iya abi nga abogado, pwede gid na. Pero kung tigda mo like grupo sila abi Bomopons nga mag-file, hindi pwede nga kadamo-damo sang ilang dalon. Kiti medyo gamay man ang space, enough lang gid Bomopons nga maka-accommodate sang pila lugar nga tao. So, medyo madagdamo. Bomoming. Bomopons? Ambal gani ni Chairman Garcia, 4 lang gid ang dalon mo. Oo, kay hindi man pwede nga gutok. Pero kung damo sila Bomopons, like for example, isa gid di ka grupo. Damo-damo na gid na sila, siguro ang madala nila is isa duwa lang para abi mag-document o kung may ara sa mga pamangkot, may ara sila sa pamangkotan. Pero kung isa ka lang Bomopons, 4 siguro damo na gani. So isa abi abogado, isa nimo ka relative, kagang imo mismo nga kaugalingon. So pwede gid na. Kag Bomopons ang mga supporters sagwa gid lang, hindi pwede makasaka. Kag amo man sa karon ang bantayan bangod nga karon sa hapon may ara man sa schedule si Mayor o former Mayor Bing Leonardia. So base may ara sa magaupod siya nga mga supporter sa pag-file. So naka-ready naman ang mga kapulisan. Ginpang-augment ni sila Bomopons na kalain-lain nga station sa pagpamuno man ni Police Major Elmer Bonilla. Kag Bomopons si Attorney Sorbito ari di karon sa area ari sila sa gwa sang hall. Yes. Nakita ko na no gin close kay gali ang half sang San Juan Street. Half sang San Juan hindi sir Bomopons. Actually makalabay. Makalabay ang salakyan? Makalabay ang salakyan. Aging open nila? Ti ba si maginutok na karon ko may salakyan na? Oo. Delegate? Oo. Bomopons. Oo. So, I mean bala, no? Kay siling ko, posible maginutok na karon or sa pila kami nadlaw? Wala, Bomopons. Makalabay sa gihapon ng mga salakyan diri. Ang ginsaradan is ang atubangan, ang parking area sa liga ng mga barangay. Yes. Kaya hindi makalabay ang mga tao. Pero pwede sila makapark Bomopons sa likod sa may Comelec
opisina sa nga COMELEC, pwede gid sila makapark, makasaka diri diretso sa liga ng mga barangay. Kaya hindi sila makaagi sa atubangan sa may San Juan, Bamopons, kaya may ara sang barricade. So kung gusto nila manaog lang, pwede park sila. So, i-double check lang nato Bamopons, sila makapark na. Okay, dali lang gid. Oo. Adjust na bisang aton nga location da. Bopon. Kaya daw may gasuyop ka signal mo. Yes, exactly. Actually, isa ina di ka challenge ang signal gid Bamopon kay ayawan ka pangita sa nga area nga maka communicate ka. Pero so far so good Bamopon. Ginhatagan man di sa nga bangko ang mga media kay para kay init-init sa dalong Bamopon. Especially dira sa may hagdan pakadto sa may COMELEC. So kung mag-park din sila sa atubangan Bamopons, pati algid sa init. So mas mayo nga diri sa likod may ara man naka-standby nga mga kapulisan para magiya in kaso nga may ara gid man mag-park dira sa may opisina sa COMELEC. Oo, okay, sige no. Anyway, kung isa-isa lang mo file kasi ko nga kuan ko kasi do ay hindi mag-create traffic pero kung tingob-tingob siling tayo medyo ma-delayed ng ato makauturan. So insendiho na nila no. Basible may ban para mangkot ay may ano nga nag-traffic. Actually kagina Bamopons makita na di sang mga tawo nga ti kadamo sa nagatululumpok sa diring area antes gin barikadahan. So kabalo naman na sila. So kung may ara gid man karon sa nga pagutok diri sa dalan San Juan, so gin-expect na siguro sa mga commuters nga ti may ara sang mga aspirant nga maga-file sang ilang certificate of candidacy. Okay. Daw ano kalawig kung mag-file sila may dala naman na sila guro nga ano no nga form nga na-fill upan na nila, so formality na lang nga i-endorse na nila sa COMELEC office. Exactly. Kaga Bamopons ang pinakauna gali is kinahanglan i-verify kung bala voter sila sa nga Bacolod City. Inasuno sa kay Attorney Sorbito, and then right after that pasunod man na Bamopons mera na sang form kag ang mga kinahanglanon pagid nga mga documents kag so far wala pa man Bamopons tawi-tawhay gid sa karon ang sitwasyon. Okay, sige. No, so dasig man lang na no. Kay gina-prepare kag dapat notarize na no. Yes. Bumbumiya ang ilang nga COC. Oo, exactly Bamopons notarize ina dapat kag ang mga naga-file sang ilang certificate of candidacy Bamopons, especially sa may mga experience nakahibalo naman na sa proseso. Kinahanglan gid nga i-verify kung sila ang voter sa nga Bacolod City kag suno pa sa kay Attorney Sorbito wala na nila gina-validate. For example, kung ihambal nila nga sila Filipino pero ang tsura nila daw hindi Filipino, amo ginaya Bamopons depende na sa declaration sa mga aspirant. Okay. So far daw ay pagid, no? Subong? Wala pagid. Since 8 o'clock? Wala pa Bamopons. Aga pa tadi kagina manog 8. Ari na tadi sa area. So wala. Mga kapulisan, mga staff sa COMELEC, ang COMELEC officer, si Colonel Coronica, siya ang ara diri Bamopons, si Attorney Sorbito. Sila ang nag-check sa karon sa area. Pero speaking of aspirants, so far wala pagid man Bamopons. Okay, sige. Anyway, temos lang aton mga kapulisan may presensya masang pulis da Subong? Yes, oo. Actually, kadamo sa ila Bamopons. May ara sa GWA, antes ka magsulod. May ara sa police assistance sa desk, sa CONPAD, Bamopons sa babaw. And then may ara sa likod sa may COMELEC para magagiya. Kag ang iba naka-standby man Bamopons. In kaso nga may ara sang ma-park abi diri sa atubang sang liga ng mga barangay. Kag kung ano pa da Bamopons nga ila nga mabulig. Pero kagina aga pa sila nga gin-orient Bamopons kag kinahanglan ko no nati wala gid sang contact sa mga aspirants. Hindi pwede ka good morning Bamopons. Pwede ka good morning, hindi pwede ka greet. Yes. Amo lang man na Bamopons so far ang nagakatabo sitwasyon na diri sa karon tawhay kag ginahulat-hulat pa may ara gid man nga magsaka para mag-file sa ilang certificate of candidacy. Okay, sige. Matenta ba mo may interview ka mo kay Police Major Elmer Bonilla? Yes, may ara man kita Bamopons ang interview sa kay Attorney Revo Sorbito. Pamatian. Attorney Beto. Saan ba?
Wala aton nga na-establish na process, no. This is actually usual when sa tanan. Of course, when they arrive, ginalag naton. And then the first thing we do is we check naton ang COC kung kompleto ang pag-fill up, ang mga attachments kompleto. Then once nga kompleto siya, i-double check na pag ginagawa. May personal to make a double check. Then finally, kung okay na gid, that's when we receive it. No? You have to understand, ang sa COMELEC, ang aton yung obligasyon is ministerial duty ni siya to receive. As long as it's complete, inform and substance, matunod na yan. We didn't question kung ano mo na entry. Let's say, if they say they are Filipino, we don't argue with them. Wait na niya labot kung ano. So ilan na niya sa uli kung may question sa iya, for example, citizenship. Sila ma-file na sila sa corresponding na petition, no? Pero kita ya, as long as kompleto lang ilang si UC, matunod na. Then after that, i-encode na sa atong computer ang information, no, sa atong candidate. I already talked to some of the candidates and also through, of course, sa inyo, sa media partners, we already declared that we will be strict in enforcing kung pila kabilog ang mag-accompany sa atong aspirants. But of course, subject man na sa assessment natin. Like for example, kung subong sa mga ito, tawhay mo lang, we will allow him or her na magupod sa pinakabilog na companions. No? Pero like for example, kung slate sila, dungan sila kanto di, so hindi na pwede nga tag-isa kada isa sila, may lima sila na upod, magutok na di. So, case-to-case basis. No? We will assess kung tawhay mo lang, okay lang ta. Kusog tanta sila magupod sa mga pamilya nila, abogado nila. But ang supporters definitely will be sagwa lang din. Dahil sila pa sa kaon. Ma-disrupt ang ating din na proceedings sa of course, they can file, no, whether may medical condition or absence sila dire, no. They can file through an authorized representative. All they have to do is they complete their COC, then fill up ang authority to file, no, through authorized representative. Pirmahan mo sa iyang representative, may ID. So, pwede siya ka-file. But, problema sina, if there are any problems sa iyang COC, may mga corrections, hindi siya pwede ka-correct. Ang candidate mismo ang may corrections. That's why we have been asking our candidates to file early. Kasi kung may problema, may time pa sila na may corrections. Okay, kung mag-last minute, let's say last minute, for example, pag-file nila, nalimtan nila ang ilang documentary stamp tax. So, mabakal pa sila, sirado na. So, mapuproblema pang ilang file. So, we urge everyone to file early. Don't wait for the last minute. As usual. Pasang registration, hindi na mag-last day. Okay, no? Oo. So, kanami, gali, no? No, kalapad, gali sa second floor, no? Oo, Bopons. Medyo malapad-lapad siya. Pero kung damo, siguro ang magsulod diri. So, medyo magutok-gutok. Pero as of this moment, so tawhay, media pa lang ang ari diri, mga staff ng COMELEC, kagti, mga kapulisan. Oo. Ti sa police, ti okay man. Kay at least do, sila na naka-full battle gear man. Hindi, Bopons. Ang ila lang normal lang. Oo, normal lang, Bopons. Okay, kaya ang Bacolod, hindi maginabi sila nga kuan gid sa COMELEC nga may intense political rivalry, no? Although may ara ya sang return bout, pero not so much gid nga daw kainit gid bla nga grabe ang mga goons sa presensya sang goons, no? Bumumiya nga para gamuhon lang ang eleksyon bala sa Bacolod. Exactly, Bopon. So, sunod man ganit sa kay Police Major Elmer Bonilla, nga wala gid ya sang daw kinagamo unlike sa iban abi nga mga city o kon municipality, Bopon. Ang ilaya nga lookout is ang mga supporters gid lang kay kung kisa kung duwa abi dungan mag-file, Bopon, amo man lang naya ang may-ara abi sang commotion ang mga supporters, and then pagkatapos gani sang filing o kun sang eleksyon daw wala naman na sang may natabo. Amigohay naman kag amigahay ko no sa kay Police Major Elmer Bonilla. Okay. Mopon, yes, pamatian ta bala ang pahayag ni Police Major Elmer Bonilla.
Sir, good morning. Kagina may ara sang orientation sa mga personnel sa Police Station number 1. Ano, sir? Good morning sa aton tanan no, sa mga abiyan naton sa media diri sa Bacolod. So prior sining aton nga deployment, may ara kita nga mga instruction ginhatag sa aton nga mga pulisan sa ilang mga role. So number 1 sini, in-emphasize naton nga ang magsulod diri nga mga political leaders dapat mag-follow sila sa rule of law kay maging ehemplo ni sila sa siyudad sa Bacolod kag maging future leader sila. So ikaduha, dapat kung magdala kadto diri sila sa Comelec sa pag-file sa ilang COC, dapat ipamili na nila ilang mga firearm kung may mga aragid man. Ikaduha sini, yung mga armas patalong, kung may aragid man, ipili na nila. Kagong na part naman sa aton nga mga supporters, mga additional guidelines, no? And guidance sa aton nga pumiling officer, kung ang iyang mga ipanghambal karon sa aton, kay base kung hindi siya magpasugot nga ang mga supporters magsaka diri sa babaw, that is why ginkordon na ang area sa ilalom. So kung amo na yang guidance karon, so we will follow on that. Nagdesignar kita sa mga kapulisan diri sa babaw as pads sa maintain peace and order kay base may duha bala ka grupo magdungan kontrahan na sila. So ginalikawan na naton kay base kung may contact bala between the two parties. Then aton emphasize diri sa aton nga pulisan nga no contact policy sa mga aspirant nga mga political leaders diri sa babaw kay base kung malisyahan naman kita. Pero pinakabilog sir i-deploy ninyo mga kapulisan, sir? Mayroon kita more than 30 ka mga kapulisan augmented coming from different unit diri sa Bacolod City Police Office, sa headquarters, sa mobile force, sa MPU, sa station number 1 and other station diri sa Bacolod. So since may barricade sa tubangan sa liga, sir, so sabihin magi ang mga aspirant? Siguro pwede man sila naka-park sa tubang. So kung may barricade na ang pumiling officer ma-designate na karon sa area kung sa din sila nakasulod. Okay. So ang sa likod, Sa likod naman siguro pwede sila naka-park. Kasi medyo napalapad na dra, pero ang filing natin sa COC diri sa may liga ng barangay. Maganda ka sir na no contact policy, sir, pwede mo ma-explain? So, hindi lang kita magmingle sa mga aspirant. Kaya kung kaisa maghambal na sila nga ining pulis, daw siguro amo na bala. Kaya policy natin gani, nga during election time, ay mga pulis nga may mga kaparintihan nga nagadlagan, na pang relieve na sila temporarily. So, to avoid malice bala. Sa siyudad sa Bacolod, naintindihan natin nga ang election diriya is different compared sa other places, no? Like dito sa Mindanao. Diriya sa aton na laban diya babaalay lang man. So after sa election kabiguhay naman sila. So i-maintain lang naton na yung relasyon diri kita sa siyudad sa Bacolod. Gamay lang man nga islang Negros Occidental, no, Oriental. So bungguan na magyapon kita sa sa mga malls ug mga dalanon kung kisa. So mas maayo nga kumbaga sports lang iya ining eleksyon kay pagkatapos ning eleksyon kung sino magdaog siya mag-perform ipakita niya ang mga maayos nga leader sa Bacolod. Okay, bauti katahom, no? Sang mensahe ni Major Bonilla Bumbumiya. Yes. Kabay pa nga sundon ini sa mga politiko naton, ha? Kabay Kag mga pa, supporters, no? Kay balo ka ang painit man lang sa sitwasyon mga supporters mo, Bumbumiya, pati ka ba? Amoged, Bomopons, ang mga supporters lang man na, mostly kuno baanay lang man na suno sa kay Sir Bonilla. Pero ang mga aspirants mo po dapat mag-abide din sa rules kasi sila man ang gina-look up in the future. Oo. Sige, no? Abang Miyati, standby lang ka mo da. Kay from time to time, masulod kita, no? Kung may maka-file na dira, no? Sa ilang tagsa ka COC. Yes, abang po. Standby lang kami diri para magkuha sa updates. Sige, salamat, Ged, Patrol. Live diri sa opisina sa Comelec Bacolod ini si Bombo Miami Francisco para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Sige, no? Salamat sa report ni Bombo Miami Francisco.
gikan sa talatapan sang Commission on Elections o COMELEC Bacolod. Sa venue niya no sang filing sa COC. Nagulam lang ni lugar no ang COMELEC kay di mo na kayang balko ay man sa gidya ample space da sa ang opisina lara man sa dalom sang ABC Hall. No, sa San Juan Street why to sila lugar iya sa pagfile sa COC. So agi pa kamayo sa babaw, maligwa ang lugar no, may naka-ready na nga mga lamisa kag bangko, air condition pa. No, nga ti para nga magbaton sa mga COC sa mga politiko nga magapapili sa nagailapit nga eleksyon. Sige, oras sa Bomba Radio Bacolod Philippine Standard Time, 46 minutos sa kaligid sa takna nga alas 9 sa aga. I-check naman karon dugay-dugay ang social hall sa Negros Occidental Provincial Capital. No, kag ti dugang pa nga ma-reports karon nga matipon sa patrolman, no? Sa kay Bombo Gracelyn Lobato. Pero for the meantime, hatag kita na sa pila ka mga panumdom, ano? Balikay kita pagkatapos gilamang sini. Standby. Ang hair loss o kung pagkaunod sang buhok ang isa sa pinaka-common nga problema sa bilog nga kalibutan. Santo sa pagtuon, ang tag sa kapersona nagakadulaan sang isa kagatos ka strand sang buhok kada adlaw. Paano ba lamapunggan ang pagkaunod sang buhok? Una, dapat regular nga habunan ang buhok gamit ang mild nga shampoo. Makabulig man ang pag-inom sa mga bitamina batok sa hair loss, kaangay sang vitamin A, vitamin E, kag vitamin B. Ginarekomendar man ang pagmasahe sang scalp gamit ang essential oils. Likawan ang pagbrush sang buhok kung ini ang basa. Testingan man ang pagpahid sang garlic juice, onion juice o kung ginger juice. Ipabilin ini sa buhok overnight kag bunlawan pagkaaga. Importante man nga magpabilin nga hydrated gani mag-inom sang madamo nga tubig, kag likawan ang pag-inom sang alcohol, pagpanigarilyo, kag syempre, likawan ang stress. Masami bala nga dry kag nagakapila sang imo nga bibig? Masami nga dry, nagahapdi o kung nagapanit-panit ang bibig sang isa ka persona, kung mayara ini sang habit nga pagdilap o kung pagkagat sang iya kaugalingon nga bibig o kung paggamit sa mga produkto nga makairita dere. Ang mga causes ng chapped lips amo ang dry weather, kakulang sang oil gland sa bibig, paggamit sang lipstick o kung lip balm nga hindi hiyang ang bibig bangod nagakairita ini. Tuman nga exposure sa adlaw kag hindi pag-inom sang bastante nga tubig. Ang ginarekomendar nga treatment diri among paggamit sang husto kag maayo nga lip balm, pag-inom sang madamo nga tubig kag paglikaw sa masami nga pagdilap sang bibig. Kung maglala pa ini, magpadulong na sa espesyalista agod mahatagan sang kakaigo nga prescription para sa bulong. Kalabanan sa karon ilabi na sa mga pamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion nga nagausar sang gadgets. Apang ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala ikaw nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas sang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatin-an. Dapat nga ipabilin nga yara lamang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga magsobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutes nga break matapos ang 1 ka oras agod nga makapahuway ang aton nga eardrums. Masami nga tidloan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang earphones. Siling nila, mas malambing ang bata kung ini ang nagtiti sa iloy tubtub sa duha ka tuig. Ang breastfeeding ang mayara sang maayo nga ituga sa iloy kasubong man sa lapsag. Ang breastfeeding ang nagahatag sang nagakaigo nga nutrisyon para sa mga babies. Ang breast milk ang mayara sang importante nga antibodies. Nagapanubo man ang breast milk sa risgo sang balatian kag infections. Nagapromote man ang gatas sang iloy sang healthy nga kabugaton sang lapsag. Sarang man nga makapaalam sa babies ang breastfeeding. Samtang sa iloy naman nga nagapasuso, nagabulig ang breastfeeding sa pagbuhin sang kabugaton. Nagabulig sa pag-contract sang uterus, nagapanubo sang risgo sang depression, nagatap na sang menstruation, kag makabulig sa pag-save sang oras kag kwarta. Mahilig ka bala magkaon sang chicherya?
dapat nga likawan ang masami nga pagkaon sang processed junk food sa baylo pilion na lang ang pagkaon sang matuod nga pagkaon. Santo sa mga research ang processed junk food ang tuman ka makahalalit sa lawas. Ang ini nga mga pagkaon ang ginhimo agod nga mag-trigger sang pleasure center sang tawo kung sa diin ginapapati sini ang utok nga magkaon sang sobra-sobra. Kung kaisa nagatuga man ini sang food addiction sa pila ka mga individual. Apang mga kabombo, ang mga processed junk foods ang may manubo nga fiber, protein kag micronutrients samtang mataas man ini sa mga hindi healthy nga ingredients kaangay sang added sugar kag refined grains. Ang mga processed junk foods ang hindi man makahatag sang calories sa lawas. Ang 1,000 peso bill nga ginapagwa sa karon sa Bangko Sentral ng Pilipinas ay isa na ka polymer banknote. Ini ang nagaisahanon nga Philippine Peso denomination nga mayara sang polymer banknote version. Ang Cotton Abaca version ang naga-feature kanday Jose Abad Santos, Vicente Lim, kag Josefa Lianis Escuda sa Atubang. Samtang ang Tubataha Reef Natural Park kag South Sea Pearl ang gina-feature sa likod. Samtang ang polymer version naman nga una nga gin-issue sang Abril 2022 ang naga-feature sang Philippine Eagle sa Atubang samtang sa likod padiho ang design sa iya sang Cotton Abaca version. Yari ang mga tips agud mapabilin nga mahipid ang 1,000 polymer banknote. Hindi pagsulatan, hindi pagpiluon, hindi pagguntingon, hindi pag-staple, hindi paggamitan sang rubber band, hindi pagsunugon o kon ipalapit sa kalayo, hindi pagplansahon bangod ini ang malunay, ipalayo sa mga toxic chemicals kag ang katapusan hindi pag-i-expose sa mataas nga temperatura. Uso sa karon ang eyelash extension. Bangod madamo ang luyag nga makaangkon sang malaba kag madamol nga amimilok. Apang nakaibalo-bala kamo sa marisgo sini. Ang natural nga amimilok ang nagaprotect sa mata, batok sa yab-o kag mga debris, gani madamo ang nagapanumdom nga ang extensions ang mas makaprotekta diri. Apang suno sa mga eksperto, hindi ini matuod bangod gina-divert sini ang hangin nagikan sa mata kung saling ginapagwa ang mga particles apang ginapasulod ang moisture. Magluwas diri, makatuga pa ini sa iban nga problema, kaangay sa allergic reactions, kalabanan nga mga glue nga ginagamit ang mayara sang preservative nga formaldehyde nga makatuga sa allergic reaction sa mata kag sa panit sa palibot sini. Posible man ini nga tunaan sang dry eye kag stye o kon eyelash infection bangod ang higko o kon bacteria ang nagakatrap sa eyelash extensions. May mga tanom sa aton palibot nga ginabaliwala lamang bangod wala na hibaluan nga mayara inisang madamo nga mabulig sa aton agod nga mapabilin nga maayo ang aton ikaayong lawas kaangay sa huya-huya. Ang huya-huya ang scientifically kilala bilang Mimosa pudica kag ginatawag man nga touch-me-not plant. Ang ini nga tanom ang mayara sang madamo nga health benefits. Santo sa pila ka mga pagtuon, ang huya-huya ang nagahatag sang relief sa asthma, kag ginakonsiderar nga antibacterial, analgesic, antidepressant, kag diuretic. Ang pagkonsumo sang juice sang dahon sang huya-huya, ang bulong sa pila ka mga balatian kaangay sang high blood pressure, kag makabulig paayo sang insomnia, bangod bayara ini sa anti-stress property nga nagabulig pa-relax sang tao agud makatulog. Ang juice nagikan sa dahon sang huya-huya ang makabulig man regulate sang blood sugar levels, paagi sa paghatag sang nagakaigo nga insulin kag makabulig man ini sa mga nagasuprer sang diarrhea. Yari ang mga dapat mahibaluan angot sa whooping cough o kon pertussis. Ang early symptoms sang pertussis ang nagalawig sang isa tubtob duha ka semana. Ini ang ginalakipan sang sipon, hilanat, panalagsa nga pag-upo, apnea o kun kabudlayan sa paginawa, kag cyanosis o kun pag-purple sang baby. Isa tubtob duha ka semana halin sang nagsugod ang una nga sintomas, diri na nagaumpisa ang pagbaruko isang bata o kun lapsag. Ini ang nagadugay sang isa tubtob 6 ka semana o kun 10 ka semana kag nagalala. Diri na mabatian ang whooping sound bangod ginalagas sang bata ang iya paginawa matapos ang pagbarukoy. Ipakonsulta gilayon kung nagasigi ang ubo sang bata. Nabudlayan maginawa kag wala sang gana nga magtiti.
Paano malikawan ang whooping cough o kon pertussis? Ang pertussis ang highly contagious o kon tuman ka makalalaton nga respiratory illness. Balik na rin sa ato sa ring nga pagbalagad. Oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippines Standard Time, 55 minutos sa kaligan sa takna ng alas 9 saga. Panagkamanaga pamati diri sa ato sa ring nga panatuntunan sa Bombo Hanay Bigta. This time, i-check man nato, no? Gamay lang yung sitwasyon. Dira sa may bahin sang social hall, no? Sang Negros Occidental Provincial Capital. Ara ba ng venue, no? Sang filing sa Certificate of Candidacy sa ato sa ring nga mga opisyales nga magpapili sa nagkalanayan nga posisyon sa probinsya sang Negros Occidental. No, sa ibalaon ta makabanan, no? Kay ti do may ara na to presensya sa taga 6 district. No, full force na. No, ang probinsya sa 66 sa Negros Occidental sa magpapili. Sino ang nag-file sila certificate of bumurinis, no, candidacy. No, sa mga kautoran nato the same time sa bahin sa ato sa ring nga mga kabombo. No, may ara na ta dato, no, mga kwanda ginsend nga mga gapis nga nag-file na sila, no, ang team ni Congresswoman Mercedes Alvarez, no, sa 6 district sa probinsya sa Negros Occidental. No, so nagpadulong na sila no, upod sa amay, no, former Vice Governor Genaro Limao Alvarez. Sige. No, kag si board member Jeffrey Tubola, no, si board member Macho Alonso din Uy. Dumay na takakita sa ina, no? No, ma-file man siya kaya may last term pa siya as board member, no, sang 6th district sang aton sa iyang probinsya. Wow, ready na. No, ang aton sa mga kauturan, no, empleyado sang Commission on Elections, no, sa siling pagsugod sa filing sa Certificate of Candidacy. Imbukada ba? Sige, check ta. Okay na to, no, si Bombo Dennis Rubica. Diri sa aton sa mga taga-Paramati, no, at the same time, no, sa aton sa mga kabombo. Anong sitwasyon dira sa social hall, no, sang Negros Occidental Provincial Capital? Check ta si Bombo Dennis Rubica sa pekel niya. Bombo Dennis, please come in. Upon as of the broadcast time, no, the first to file for the provincial position, siling agabong poste sa may social hall, no, sa provincial capital, congresswoman, no, sa 6 district sa Negros Occidental, Congresswoman Mercedes Chideng Alvarez, no, kati may last term pa siya bumupons. Upon dyan diri subong sa pagka-board member, of course, incumbent board member Jeffrey Tubola, kag Mangin, patili pagka-board member sa 6 district, si Ralph Alvarez. Inablos ni Tuman, no? Hindi iya si Limao. Hindi. Si Limao pa abo siya gipapan ni amay ni nag-support pa saya. Ari lang di si Kwan. Ari di of course simping pamilya bumuponse, no? Pagbaon naman sila amay si former Vice Governor Limao Alvarez, no? So sa Claronta nag-file din sa ilang certificate of candidacy, of course sa pagkakongresista sa 6th district, Congresswoman Mercedes Chideng Alvarez, upon siya doon ka mga board member, incumbent board member Fetmola, kag Ralph Alvarez, no? Though councilor na sa Blada sa sa Ilog. No. Bombo Pons, no? So duwa ni nablos ni Kong Chideng. Nablos ni Chideng, no? Kong bata Chideng. ni Mayor John Paul. Sakto? Yes, siya. No, sakto, no? Bombo Pons, no? So amo ning first three, no? Subungaga nga nag-file for provincial position, di sa provincial Kumalik office, no? Nga di karon ginbutang la ang filing sa COC sa may social hall sa provincial capital Bombo Pons, no? So natiyala kita di kiti ang incumbent ka board member bumupon sa district, di ba si board member Tumula kag si board member Joven Alonso. So may last term pa si board member Joven, wala di siya, no? Kita tinabulo siya mo ni si Congresswoman
Yes? Oh, dali ligid kay do kuan kita sa mga Alonso, no? Sa adi na namin mo ang Si Matso I mean. district. Si Matso I mean. Oo. Ay si Joven niya ti board Pontevedra member na saya nga 4th na district. saya ng Vice Governor. Oo. Joven, I mean si Matso gali. Si Matso Alonso kaysa ni subang incumbent no, duwa sila ni board member Tubula. So wala di siya, no? Ang board member Tubula si Ralph Alvarez, no? Tikay may last term pa ni si Matso Alonso. Ano matabo siya yan bumupons. Kung wala sa nag-file din siyang iyang last term for board member. Ati pa man kay kuan pa man ang lawig pa man may 7 pa kadlaw. Ti may mga storya man nga daw da sa kuno sa Kabangkalan. Daw mo nang gawa storya pati ulat taon te kung mag-file given sila sa Kabangkalan, no? Kay so far ti ang storya sa Kabangkalan is 1-on-1 naman yung away bumupons mo. In witness sa incumbent kag sa former, muna na yung ang istorya sa syudad sa Kabangkalan, no? So far bumpons amo pa lang din ang first 3 from 6 district nga naka-file na siningaga first 3 candidates, no? For provincial position nga nagkadto na diri karon, no? Officially nag-file sila certificate of candidacy di sa may provincial public office sa social hall, no, sa provincial capital. Why di mo so far sitwasyon dito ay problema, no? May uniform pin papers sila kita diri nga naka-detailed halin diri sa may hagdanan pasaka ka for the security, no, sa mga utod naton nga gusto mag-submit sa isini certificate of candidacy, no, diri sa provincial social hall para provincial position bumupon. Sa pila ka bayan sa probinsya naton ti damayara na first day man ba nag-file mabupons, no? Syudad San Silay, incumbent Mayor Judith Gallego nag-file sa Bungaga man. Daw sila ko base sa mo ginamon dito pa kay base isang the first ng incumbent pala ng LGU chief executives nga nag-file na sa first day man sang filing bumupon. So parte daw sa pila naton kay mga Diyos na motor subong do wala pa gid na may mga incumbent nga nag-file na sa Monique Pro subong sa provincial position and then sa LGU na to, no? Manang nawala na to so para informasyon first day filing, no, sa certificate of candidacy. Ila ang councilor ni Mayor Judith todo anom lang? Kompleto man? Oo, kompleto ang lineup. 12 Pulo. Kompleto. Iyang line-up may mga incumbent sila nga councilors. Okay. Upod siya gyapon kag may 3 bala or 4 ang bago bumupons, no? Dari city yung mga upod yung mas nagligan kung may nagdaog kasubong tara magyapon sa line-up ya bumupons, completos Ricardo's bumupons. So muna bumupons, first filing sa TOC diri sa may provincial capital, social hall for provincial position, 6 district, Congresswoman Alvarez, board member Jeffrey Tabola, kag for board member Ralph Alvarez. Balita gikan sa may provincial Comelec office, inis Bombo Dennis Rubica para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Sige, no? So salamat sa report ni Bombo Dennis Rubica sa kuha naman niya, no? Sa social hall dira sa provincial capital venue sang filing sa COC sa mga provincial positions. Mapa-elect ka man o kung mapa-re-elect. No? So depende kung ano kaya nga term, no? Diri sa aton nga makoton. Sige, sa mga ang sitwasyon na uimbokada, no? Nga daw iya makabaran sa sining filing sa certificate of candidacy sugod sa October 1 to October 8 5 PM masarado sa palabuton sa masunod semana Martes man Japon. So bantayan ano pag mga exciting mga balita, no? Ka maengkwentrohan na. May kwentro lang niya sa honest, orderly and peaceful election, in short hope pa. Well ta gamitay armas so elang ta sa kunano pa nga mga kuandra, no? Mga balain nga mga himuon bala, no, para sa awayon talang ini sa insakto sa mga politiko kamo ginyang advice sa mga
kwanyo sa mga supporters so kag isa do dako pang ulo sa mga supporters so sa inyo nga politiko nga ginasuportaran nila sawayon gid ipanumdom no ang paghatag respeto sa isa kay isa. 6 minutos na nakaligat sa takna nga last just sa aga. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. One matter now is this Christmas we share the love. Alright, no, sa dire sa aton sa nga mga taga Palamatic at the same time sa aton sa nga mga kauturan may 5 days more to go, 85 days more to go Pasko na. Ates kita magtakop no sa mga kabombo naton dali lang gid no kay kaina no sa aton nga Bombo Network News official na nga ginunsyar sang Bombo Radio Philippines ang dugong bombo Little Pain Alive to Gain isa ka blood donation drive in partnership sang Philippine Red Cross. Liwat nga ginapadayaw sang Bombo Radio Philippines ang commitment no sa pag-promote sang voluntaryo nga pagdonar sang dugo pinagi sa nationwide nga programa ang Dugong Bombo na natalana sa Nobyembre 16 tuig 2024 Sabado inang adlaw sa 24 ka cities kon sa diin nag-operar ang 31 ka fully digitalized sa Bombo Radio kag Star FM station. Sa direktan nga tuig ang Bombo Radio ang madinag-on nga nakakolekta sa kapin sa 2,502,450 cc sang dugo no nga katumbas sang 2,502.45 liters o kon 661.08 gallons o kon 12.02 ka drums no sang dugo nga sarang makadugang sa supply sang dugo sa pulso. O malin sa sini ginsuguran masobra isa ka dekada nang nakaligad ang dugong bombo ang nakakontribute sa average nga 18 ka drums sang dugo sa kada tuig sa Philippine Red Cross. Ang Dugong Bombo campaign ang nakaangkon man sang pagkilala gikan sa Philippine Red Cross nationwide bagod sa dako nga impact nga ginadab bilang bloodiest single day blood donation program. Kadungan sa pagsaulog no sang ika-58 nga anibersaryo subong tuig 2024 sang Bombo Radio Philippines ang pag-relaunch sang inisyatibo ang nagapakita sa wala nagataho nga commitment sang network sa pagsalbar sang kabuhi. Ang pagdonar sa dugo sa Nobyembre 16 ang hindi lamang simple nga butang kundi ini ang tsansa nga mangin baganihan. Piagi sa pagdonar sa dugo, ikaw mayra sang gahom nga makasalbar sang kabuhi. Ang dugo ang wala sa katumbas kag ang kontribusyon na mahimo nga mangin lifeline sa isa ka persona nga tuman nga nagakinahanglan sa tion sa medical emergency. Ordinaryo ka man nga pumuloyo o kon hindi ang kaalwan sa pagdonar sang dugo ang makatuga sa matod nga pagbag-o kag tsansa nga makatag sang bag-o nga kabuhi. Pinaagi sa Dugong Bombo A Little Pain Alive to Gain ang Bombo Radio parayon nga nagatindog sa espiritu sa paghugpong kag kaluoy pinaagi sa pagpasanyog pasa ma partnership sa tunga sang pribado nga sektor kag humanitarian organizations para sa mas healthier kag mas mapinalanggaon nga sosyedad. Ginimbitar namon kamo tanan mga kabombo na Makasar Nation nga kami ang updan kami in life-saving heroes sa Nobyembre 16 tuig 2024. Ang nami pagid kay ti sabayin sang aton nga Dugong Bombo no. Ang kutob sa mga successful blood donors makaangkon sa Dugong Bombo t-shirts. Limited edition la ini no. Good while supplies last. Kag syempre may libre man nga pamahaw no para sa aton sa ding mga kutob at the same time sa aton sa ding mga kabombo no. So may mga intake ito doon, liquid intakes no para nga magbalik ang persata no sa diri makabanan sa pagpakuha naton sang dugo. Muna kinang nami no kag isa pa mangin bagadihan kamo kon mangin hero kamo sa aton nga blood donation program. Ano pang inahulat nyo, hindi na tamagdaang-daang kung kinanglanon ta. Importante nga meron nagtanreserbar nga dugo sa blood bank o kon sa Philippine Red Cross. Na kwanta na kay mga experience blang nagapangita sa dugo ti galibion ti ano mo kay way mahimo no kay way sabi dugo nga stock no sa Red Cross way nagpakuha sang dugo no kay hindi makuno kinahanglan. So dulaon ta na no ang pinsar naton ka kun di ta kinahanglan di ta magpakuha. Kay mabot simpo di ta kapakot kun san-o kinahanglan naton ang dugo. 10 minutos sa kaligan sa tak na alas 10 sa aga medyo lang alang rate tempo naton. Standby na. Masunod ang aton matahom nga magdrama ang misteryo sa kabuhi. Alas 10 tubtob alas 10:30. Once tawa sa lab, alas 10:30 tubtob alas 11 ka rekwento sa alas 11 tubtob alas 11:30. Martes ka presentasyon entrada nga adlaw sa bulan sa Oktubre tuig 2024.
Ang inyo lagad, Bombo Ponce Espino, nagpasalamat sa paupo na pagpamati para sa number 1 and most trusted radio network in the country. Ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Yari ang mga tips agud nga malikawan ang sunog sa balay. Ini pagpabayaan ang kusina samtang nagaluto. Kung kinahanglan nga magbiya sa kusina, siguruhon nga may mabantay sang pagkaon nga imo ginaluto bangod sinigundos lang ang pag-ibwal sang kalayo. Taguon ang anuman nga flammable products sa husto nga lugar. Ang household cleaners kag items kaangay sang hairspray o kung shaving cream ang delikado kung i-expose sila sa source of heat. Ibutang ang mga ini sa cool area. I-maintain ang mga wires antes magsaksak sa sakit. Sikyaron nga wala ini sang kinagtan sa ang ido o kung iban nga sapat ilabi na kung ikaw ang may hinuptanan. Kung may damaged wire, islan ini sa gilayon. Siguruhon man nga may yara sang fire extinguisher o kung fire blanket sa balay. Dapat man nga nakaibalo ang tanan nga family member magamit sang fire extinguisher agod mapalong inigilayon. Ang tagipuso. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Sa tunga sang kadulom, may kasanag nga magtuhaw agon mangin gabay sang imo pagpanglakaton. Ini bala pagbuot sang kahitaasan, ukon natabuan lang. May maligno gidayhan? Kung ang isa ka patay hinali nga mabuhi, makasiling ka bala nga ini isa ka milagro. O kung kahimuan sang siyensya. May impyerno gidayhan? Ini nga pala mangkutanon, pagasabton sa sili nga palatuntunan. Mga misteryo, sang kabuhi. Mga misteryo, sang kabuhi. Kasaysayan nga hindi mapatiyan. Apang nagakatabo, kung kamo may kasaysayan nga daw hindi kinaandan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan. Mga misteryo, sang kabuhi. DYWB Bombo Radio, Mandalagan, Siyudad San Bacolod, kag inaamon pagatagan sang kabuhi diri sa Mga Misteryo sang Kabuhi. Sa taon matahong na sukilanon sa isatong palatuntunan, mga misteryo sang kabuhi. Ay, salamat. Dapat jagan ko nga. May mabaskog na nga hangin nga nagapalit-palit sa akong buhok. Kag mabatian kong pagtupas ang ulan. Madulawan ako sa kusog. Daw, malipong ako. Ano ining nahamtangan ko? Ari ako sa ospital. Kag-ari sa akong tupad si nanay. Kag-ari man si Lolo Damian. Nay? Oh, Marila, anak. Ay, Nay. Hindi, Marila. Sala ko, kid.
Kunta ni, wala ko na ikaw gintugtan nga magbulig sa mga tinaw dito sa talamnan. Wala ka maana dito. Lolo Damian, ini pagbasulang ko galingon mo. Wala ka sang sala. Ako ang nagpamilit nga magkadto didto. Marila, nga, ano bala ang natabo? Chitian ka na lang nga mapatay sa kanamo sang aso nga nagsunod sa baga mo. Amo gani nga nagkantogin ako dayon sa mamalitaan ko ang natabo. Oh, anak, kinkulbaan gid ako. Hindi na kamo magkabalaka, Nay. Lolo Damian. Naprotektahan ko man ang kaugalingon ko, ah. Eh ano ba lang natabo, ha? Nga napriso ka dito sa kamalig? Ang manughiwit. Ang akig kay Miguel nga manughiwit. Amo ang nagtugas ang kalayo. Diyos nga maluluyon. Ay, abaw, Diyos ko. Salamat. Salamat ka nakaluwas ka, anak. Sang nagdako ang kalayo, ginbayaan niya ako. Wala siya sang tupong sa kalain. May lang gani kay nag-ulan sa mabaskog. Gani nga wala na magdako pa ang kalayo. Kaga nakatigayon nga nakasulod si Miguel. Kaginhakwat ka. Kagindala sa gwa. Si Miguel? Oo, Inday. Sa din siya. Ari ako, Marila. Wala ko nakatulupangod sa iya. Ato gali siya nagapungko sa likod. Kag nalipdan siya ni nanay, kag ni Lolo Damian. Gindalan ko ikaw sa mga prutas. Salamat. Ay, aba, hayo pa. Bayaan na naton sila diri nga duwa, Aida. Dali dito sa kantin sa ospital nga ini. Mainam kita sa mabugnaw nga ilimnon. Kaya ginuhaw mo na ko sang hinali, ah. Ate, sige. Dali na, Tay Damian. Kamusta nang pamatsyag mo? Kinuyata naman niyang kamot ko. Ay, maayo na ako. Uyatan ko man ang kamot niya. Kagibutang sa akong dughan. May ginabatya ka bala, Marila? Wala. Apang may isugid ako sa imo. Ano balay na? Si Carmina. Siya ang nagbilanggo sa akon sa kamalig. Kag siya man ang nagtugas ang sunog. Ano? Hindi ka niya dapat nga umiron sa sala ko. Sa banta ko, Miguel. Nakahibalo siya. Nga ginahandom ko ikaw nga buligan. Kiniginhandom man niyang kabuhi ko. Nahadlok siya nga makuha ko ang gahom sang iya sumpa sa imo. Hindi ko ini mapaligad. Madali lang. Miguel! Miguel! Sa din ka makadto! Ato na siya. Walang mga gani siya nagbalikid sa akon. Oh, Diyos ko. Nabalaka ako sa mahimo niya nga buhaton. Ay, nako. Carmina! Carmina! Nakaibalo ako nga ara ka sa sulod sa imong payag. Nagapangabay ako sa imo. Hindi pag umira si Marila sa kakig mo sa akon. Wala siya madala dire. Ang pispis nga uwak. Naglupad siya halin sa atop sang payag.
Kag naghulon sa sangasang kahoy. Nagpanagoob sa ginali. Tumuulan. Makita ko amat-amat nga ang pagtipon sa madamol nga galom sa kalangitan. Carmina! Gusto ko nga ipahibalo sa imo nga mahal ko siya. Ginahigugma ko siya. Nahampan mo bala ako? Ginahigugma ko si Marila! Hindi. Nagkurit ang matalom nga kilat sa kalangitan. Bisan ano pa ang buhaton mo? Hindi ko ikaw mahimo nga higugmaon. Si Marila! Siya ang ginahigugma ko! Siya lang! Kag wala sang iban! Nagtupang mabasko ng ulan. Daw halos hindi ko makita ang palibot. Trapuhan ko sa akong palad ang akong mga mata. Makita ko ng palibot. Bah, si Carmina. Ara siya. Nagalakat siya pakanto diri sa akon. Manaog ako diri sa kabayo. Sakit sa iya panulok sa akon. Uman ang iya kaakig. Kaisog sang buot mo, Miguel. Hindi ko na lang kutan pag-usikan sang tion ang pagsinuplado mo sa akon. Apang kinahanglan ko nga magpakita sa imo. Tungod wala ko naluyagan ang katapusan mo nga ginhambal. Mahal ko si Marila. Gani hindi siya pagdalahiga sa kaakig mo sa akon. Oh. Kun amo, mas maayong nga buhaton ko na ang madugay ko na kung taning agin buhat. Anong but mo silingon? Bah, wala niya ako ginsapat. Sa baylo, inkumpas niya ang iya kamot kagintuon sa akong dugan. Kasakit! Kasakit katama sa dugan ko! Oo, kasing-kasing. Magapabilin ang ngalan ko, Miguel. Tagang nawang ko lang ang imo pabensaron. Tugtubag untat sa pagpitik ang kasing-kasing ko. Ako lang ang higugmaon mo sa bugos mo nga kabuhi. Ako lang! Hindi! Nagpangilag! Nagpanagoob sa ginali! Nagtupang pabaskog ng ulan! Nagaluluhod ako sa duta sa tuman niya kasakit! Daw kasubo nga ginahugot sining kasing-kasing ko! Anong ginbuhat mo sa akin, Carmina? Ano? Hindi ka magkabalakan, Miguel. Was, madula ng kasakit sa imudukan. Pero, ako nang pangita. Kag higugmaon. Hindi ko kuntani gusto nga buhaton sa iyo. Tugod gusto ko nga hugot sa kasing-kasing mo nga higugmaon ako. Apang ginpilit mo ako. Si Marela pang ginhigugma mo. Nga isa man ka manog hiwit nga kasubong ko. Hindi manughiwit si Marila. Hindi? Para
Aron niya mabulong ang mga wala sang paglaom nga mag-ayo nga mga balatin. Kag paano siya nakaluwas sa pagbanta mo sa ginhimo ko nga kalayo? Agad kong tani nga sunugon siya. Apang inatanan, malimtan niya. Pati si Marela. Tungod ako na ang higugma mo. Ako na, Miguel. Nagaparang mong panulog ko. Amat, nga nagadulong. Ano pala ini? 3 kaadlaw na nga wala makapauli diri sa mansion si Miguel. Ginpangita man siya ni Lolo Damian. Apang wala gid siya nakita. Sadiin ka na bala, Miguel? Sadiin ka na? Day Marela. Day, magkaon ka anay? Manang. Wala ka pa sang kinanan. Ariyo? Hindi ako mapahamtang nang. Basi bala kung ano nang natabo kay Miguel. Nagapangamuyo ako, day Kag nagarosary. Kag ginapangayo ko gid sa mahal nga Diyos. Nga bisan hindi siya makapauli, maayo lang ang iya kahimtangan. Kag nagasali gid ako sa mahal nga Diyos. Nga hindi siya pagpabayan. Nabatsyagan ko nang. Nga luwas si Miguel sa katalagman. Luwas siya sa kapahamakan. Marila! Ay! Lolo Damian! Anong balita? Nasa lapuan na namon si Tuto Miguel. Dito sa guwasang kakahuyan. Ano? Sa diin siya, lo? Diin si Miguel? Ato na siya sa iya kwarto. Kag daw kapoy gud sa katama. Kantuan ko siya, lo? Naglalagan siya. Dito sa pakanto sa kwarto ni Miguel. Miguel? Nagahigda siya sa kama niya. Ay, palapitan ko siya. Miguel, uyatan kong kamot niya. Miguel, wala siya nagkasabat. Ginapiyong lang niyang iya mga mata. Day Marela. Si Binan naton siya, day. Nagdala ako sang tubig diri sa labador kag si Ben. Kay suno kay Damian. Tama ko do sa iya kahigko. Abe, si Binan ko anay siya, day, ha? Ay, ako na lang nang abi ang si Ben. Ate, sige Ikaw na lang ang bahala sa iya, day, Magwa na lang ako diri sa kwarto niya. Bason kong si Ben. Kagtrapuhan kong naong niya. Ara na. Trapuhan ko sang mahina yung iyanawang. Nagmuklat siya. Ay, Miguel? Marila? Oo. Ako matuod, Miguel. Sa diin si Carmina? Diin si Carmina? Si Carmina? Nga kinapangita mo siya, Miguel. Hagaran ko na siya nga magpakasal. Papakasal na kami. Nga, wala ka makahibalo? Aha? Miguel. Nga nagbangon ka. Sa din ka bala makadto. Carmina?
Carmina, sa diin ka! Carmina! Ay! Miguel! Hindi! Natumba siya! Natumba siya sa may atubang sa pirtahan! Magabian sa dagrinyo sa pagtamati ang magamatahong magsukon sa itong subilanon kaysa itong palatuntunan. Mga misteryo sa kabuhi. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Mas Paradio Bombo! Ang hair loss o kung pagkaunod sang buhok ang isa sa pinaka-common nga problema sa bilog nga kalibutan. Santo sa pagtuon, ang tag sa kapersona nagakadulaan sang isa kagatos ka strand sang buhok kada adlaw. Paano ba lamapunggan ang pagkaunod sang buhok? Una, dapat regular nga habunan ang buhok gamit ang mild nga shampoo. Makabulig man ang pag-inom sa mga bitamina batok sa hair loss, kaangay sang vitamin A, vitamin E, kag vitamin B. Ginarekomendar man ang pagmasahe sang scalp gamit ang essential oils. Likawan ang pagbrush sang buhok kung ini ang basa. Testingan man ang pagpahid sang garlic juice, onion juice o kung ginger juice. Ipabili nini sa buhok overnight kag bunlawan pagkaaga. Importante man nga magpabilin nga hydrated gani mag-inom sang madamo nga tubig, kag likawan ang pag-inom sang alcohol, pagpanigarilyo, kag syempre, likawan ang stress. Masami bala nga dry kag nagakapila sang imo nga bibig? Masami nga dry, nagahapdi o kung nagapanit-panit ang bibig sang isa ka persona, kung mayara ini sang habit nga pagdilap o kung pagkagat sang iya kaugalingon nga bibig o kung paggamit sa mga produkto nga makairita diri. Ang mga causes sang chapped lips amo ang dry weather, kakulang sang oil gland sa bibig, paggamit sang lipstick o kung lip balm nga hindi hiyang ang bibig bangod nagakairita ini. Tuman nga exposure sa adlaw kag hindi pag-inom sang bastante nga tubig. Ang ginarekomendar nga treatment diri among paggamit sang husto kag maayo nga lip balm, pag-inom sang madamo nga tubig kag paglikaw sa masami nga pagdilap sang bibig. Kung maglala pa ini, magpadulong na sa espesyalista agod mahatagan sang kakaigo nga prescription para sa bulong. Kalabanan sa karon ilabi na sa mga pamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion nga nagausar sang gadgets. Apang ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones. Nakahibalo bala ikaw nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas sang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatin-an. Dapat nga ipabilin nga yara lamang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga magsobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutes nga break matapos ang 1 ka oras agod nga makapahuway ang aton nga eardrums. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang earphones. Siling nila, mas malambing ang bata kung ini ang nagtiti sa iloy tubtub sa duha ka tuig. Ang breastfeeding, ang mayara sang maayo nga ituga sa iloy kasubong man sa lapsag. Ang breastfeeding ang nagahatag sang nagakaigo nga nutrisyon para sa mga babies. Ang breast milk, ang mayara sang importante nga antibodies. Nagapanubo man ang breast milk sa risgo sang balatian kag infections. Nagapromote man ang gatas sang iloy sang healthy nga kabugaton sang lapsag. Sarang man nga makapaalam sa babies ang breastfeeding. Samtang sa iloy naman nga nagapasuso, nagabulig ang breastfeeding sa pagbuhin sang kabugaton. Nagabulig sa pag-contract sang uterus, nagapanubo sang risgo sang depression, nagatap na sang menstruation, kag makabulig sa pag-save sang oras kag kwarta. Mahilig ka bala magkaon sang chicherya?
dapat nga likawan ang masami nga pagkaon sang processed junk food sa baylo pilion na lang ang pagkaon sang matuod nga pagkaon. Santo sa mga research ang processed junk food ang tuman ka makahalalit sa lawas. Ang ini nga mga pagkaon ang ginhimo agod nga mag-trigger sang pleasure center sang tawo kung sa diin ginapapati sini ang utok nga magkaon sang sobra-sobra. Kung kaisa nagatuga man ini sang food addiction sa pila ka mga individual. Apang mga kabombo ang mga processed junk foods ang may manubo nga fiber, protein kag micronutrients samtang mataas man ini sa mga hindi healthy nga ingredients kaangay sang added sugar kag refined grains. Ang processed junk foods ang hindi man makahatag sang calories sa lawas. Ang 1,000 peso bill nga ginapagwa sa karon sa Bangko Sentral ng Pilipinas ay isa na ka polymer banknote. Ini ang nagaisahanon nga Philippine peso denomination nga mayara sang polymer banknote version. Ang Cotton Abaca version ang naga-feature kanday Jose Abad Santos, Vicente Lim, kag Josefa Lianis Escuda sa Atubang. Samtang ang Tubataha Reef Natural Park kag South Sea Pearl ang gina-feature sa likod. Samtang ang polymer version naman nga una nga gin-issue sang Abril 2022 ang naga-feature sang Philippine Eagle sa Atubang samtang sa likod pariho ang design sa iya sang Cotton Abaca version. Yari ang mga tips agud mapabilin nga mahipid ang 1,000 polymer banknote. Hindi pagsulatan, hindi pagpiluon, hindi pagguntingon, hindi pag-staple, hindi paggamitan sang rubber band, hindi pagsunugon o kon ipalapit sa kalayo, hindi pagplansahon bangod ini ang malunay, ipalayo sa mga toxic chemicals kag ang katapusan, hindi pag-i-expose sa mataas nga temperatura. Uso sa karon ang eyelash extension. Bangod madamo ang luyag nga makaangkon sang malaba kag madamol nga amimilok. Apang, nakaibalo-bala kamo sa marisgo sini. Ang natural nga amimilok ang nagaprotect sa mata, batok sa yabo kag mga debris, gani madamo ang nagapanumdom nga ang extensions ang mas makaprotekta diri. Apang suno sa mga eksperto, hindi ini matuod bangod gina-divert sini ang hangin nagikan sa mata kung saling ginapagwa ang mga particles, apang ginapasulod ang moisture. Magluwas diri, makatuga pa ini sa iban nga problema, kaangay sa allergic reactions. Kalabanan nga mga glue nga ginagamit ang mayara sang preservative nga formaldehyde nga makatuga sa allergic reaction sa mata kag sa panit sa palibot sini. Posible man ini nga tunaan sang dry eye kag stye o kon eyelash infection bangod ang higko o kon bacteria ang nagakatrap sa eyelash extensions. May mga tanom sa aton palibot nga ginabaliwala lamang bangod wala na hibaluan nga mayara inisang madamo nga mabulig sa aton agod nga mapabilin nga maayo ang aton ikaayong lawas kaangay sa huya-huya. Ang huya-huya ang scientifically kilala bilang Mimosa pudica kag ginatawag man nga touch-me-not plant. Ang ini nga tanom ang mayara sang madamo nga health benefits. Santo sa pila ka mga pagtuon, ang huya-huya ang nagahatag sang relief sa asthma, kag ginakonsiderar nga antibacterial, analgesic, antidepressant, kag diuretic. Ang pagkonsumo sang juice sang dahon sang huya-huya, ang bulong sa pila ka mga balatian kaangay sang high blood pressure, kag makabulig paayo sang insomnia, bangod bayara ini sa anti-stress property nga nagabulig pa relax sang tawo agud makatulog. Ang juice nagikan sa dahon sang huya-huya ang makabulig man regulate sang blood sugar levels, paagi sa paghatag sang nagakaigo nga insulin kag makabulig man ini sa mga nagasuprer sang diarrhea. Yari ang mga dapat mahibaluan angot sa whooping cough o kon pertussis. Ang early symptoms sang pertussis ang nagalawig sang isa tubtob duha ka semana. Ini ang ginalakipan sang sipon, hilanat, panalagsa nga pag-upo, apnea o kon kabudlayan sa paginawa, kag cyanosis o kon pag-purple sang baby. Isa tubtob duha ka semana halin sang nagsugod ang una nga sintomas, diri na nagaumpisang pagbarukoy sang bata o kon lapsag. Ini ang nagadugay sang isa tubtob 6 ka semana o kon 10 ka semana kag nagalala. Diri na mabatian ang whooping sound bangod ginalagas sang bata ang iya paginawa matapos ang pagbarukoy. Ipakonsulta gilayon kung nagasigi ang ubo sang bata. Nabudlayan maginawa kag wala sang gana nga magtiti.
Paano malikawan ang whooping cough o kon pertussis? Ang pertussis ang highly contagious o kon tuman ka makalalaton nga respiratory illness. Ang pinakamaayo nga pamaagi agud malikawan. Paradyo Bongo. Patawar ako. Apang wala ko na ikaw, ginahigog mo. Hindi na pagpadayo na maluoy ka. Tungod ang tag sa katinaga nagapadugang lang sang pila sa akong kasing-kasing. Kinpapati mo ako sa paghigug mga isa lang gali kapakuno-kuno. Anong sala ko sa imo? Ngagil silutan mo ako sa amo sini. Apang sa gihapon hindi ako makabatas magbalo sa imo sa kasakit. Agud mabatyagan mong nabatyagan ko. Kundiin man ako makaabot, kundiin ka man. Tanday na nga sang makaisa. May isa ka tinugang nga naghigugma sa imo sang tampat. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Once, there was a love. Sa tag sa kakabuhi sang tawo, kag sa tag sa kabahin sa iya kasing-kasing, may isa kahandumanan nga matahong, masadya, masakit, kag makahalamot nga dulot sang paghigugma. Kung kamo may handumanan sa paghigugma nga hindi malipatan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love. Kay ina paghahatagan namon sang kabuhi para sa inyo kalingawan. Once, there was a love. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Kag karon sa kasugpon sang kasaysayan ni Mia, ngayagin pasakop, kagatan man ginhatagan sang kabuhi diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love. Sa kasaysayan. Gahong sang gugma. Is this goodbye? I hate to say. Be back in his arms. Forget me. As my life goes on, I know I'll be Magluwas ang sadtong una ko siya nakita sa sulod sang karo. Apang mas ang kakibot agin batsyag ko sang sakahadlok. Ay, bigotihon siya. Kang iya buhok. Malaba. Maginahigtan ng niya sang lastiko. Sa una mo pala nga pagtulok sa iya. Dumahadlok ka. Apang kung makilala mo na siya. Kagabatian ang ginakambal niya. Pahibaluan mo gid nga gentleman siya. Uy, nagpalikid siya. Kanagtabuay ang amon palulok. Ginatublayan ka pala dyan, ha? Aba, wala. Nag-aalay lang ugaling ang akong mga tiil. Doon nagabinhod sang sagad pungko. Si Fritz. Nagakatulog na siya. Gani, ginpadaan.
Kung gusto mo, magpungko ka diri sa tubang. Ay, sige. Kanami gali magpungkod diri no. Makita among matahom nga taran-awon sa gwa. Doon pa kalayo ang kaladtuan naton. 3 ka semana na kita nga nagabiyahe. Malayo pa. Wala pa gani kita magtunga-tunga eh. Meg, matulog kita sa unan ha. Kaya madali naman na maghapon. Sige Meg. Ikaw ang bahala. Ay, Nanay Ising, buligan ko ikaw sa pagtiga mo. Para nga, padali kita nga makakaon. Nagkakatulog man si Fritz, ah. Sige. Kay pabantayan ko na lang siya sa akon mga apo. Nanay Ising? Nga Amiya? Sa ano kita makaibalo? Nga malapit na lang kita sa aton kaladtuan. Kung makalambot na kita sa suba, buot silingon, malapit na lang kita sa aton kaladtuan. Mga pila ka adlaw pa? Kung padayon nga magnami ang panahon mga 5 ka adlaw, ato na kita dito. Ay, kamusta nagali ka mo ni Fidel? Ano nga, kamusta? Ang buot ko silingon, maayo man bala ang pagpakig-upod niya sa imo? Ati, maayo man. Ugaling, amugid bala siya sina. Talagsa lang kung naghahambal. Oo, amugid siya sina. Hipuson siya. Amo na gani nga permi na siya masalaan nga suplado. Pero una lang inang impresyon Ang matuod, tama ka buot kay Fidel. Mapisan pa. Sa ilang nga mong utod, siya lang ang nakita ko nga nagabulig sa mga talamnan nila. Nga aman? Kay ang iba niya nga mga utod, nahadlok nga malunangan ang ilang mga kamot kag tiil. Abi mo, mapalaron ang babae nga mapangasawa niya. Ay, kung wala lang kung tani mapatay si Amelita. Matahom bala siya? Tama sa iya katahom. Kaputi, kataas ang ilong. Kay anak sang soldado nga aliman ang iya nga lola. Kaghalos si Fidel na gani ang nagpadako sa iya mo. Mia, palangga ginya katama sa Amelita. Bisan hindi mo makita si Fidel nga nagahibi, nakahibalo gid ang tanan. Nga ginbatya giniya sa tuman ang kamatayon sang iya asawa. Nakaibalo ako. Hindi dapat ang inabatya ko. Apang hindi ko mahimutig. Nagabatsyag ako sang kahisa kay Amelita. Nagahibi ang baby Basi kung ginatuyo siya. Pasusuon ko na lang siya, anay Agad matulugan siya, Nanay Ising.
Natapos ko na painom ang mga kasapatan. Daw ka namin inom kapihaw. Ang mayo pa, makadto ako kay Nanay Ising. Mapatimpla ako sang kape sa iya. Si Mia. Nagapungko siya sa dako nga bato. Kaya ginapasuso ang ako nanak. Wala gid siya makaibalo. Kung ano katahong sang iya postura. Kag sa mga tinion nga ini, nagatakilid siya. Kag nagabunghay ang iya malaba nga buhok. Nahustay ni sa iya hawak. Nagaduko siya kag ginatulok si Fritz. Samtang nagasuso sa iya. Nalingaw ako magtulok sa ilang duha. Oh, Fidel. Ari na ang kape mo, oo. Salamat, Nanay Ising. Ara. Bitbiton ko nga akong tasa. Kag dito mag-inom sang kape sa unan. Mapungko ako dito sa bato. Roman, kitaon ng suba, ho. Amo matuod. Ato na. Nalipay gid ang mga sapat, oh. Nagdinalagan sila pakadto sa suba. Amo matuod. Ilagkadlaw man eh. Nga wala kita makakita sa tubig sa aton ginagyan. Sila ni Fidel, oh. Nagasunod man gali sila sa aton. Oo. Ang nakita ko kay Ina, nga nagdulog sila sa makadali. Mapadayon na kita, ha? Tugtog nga makaabot kita sa atong kalantuan. Suba nang galiin ng ara sa unahan? Oo. Nalipay gid ang mga sapat, oh. Makita ko man ang grupo ng Naydalya. Ang ilang mga kasapatan, nagapaligo na sa suba. Wala labot sa mga kanding. Amo matuod. Bisan ako, daw sa maano na nga makapaligo sa suba. Nagapaligo ng mga kasapatan sa suba. Naginabot naman pati ang mga kasapatan nila ni Fidel. Malapit na lang sila. Ay, sugataon ko sila, ah. Mia! Nanay Ising!
Hala, ka-cute-cute na gid siya, oh. Kadako na sa iya, kagkapagsik pa. Oo man, kapala didi nga daan sa iya. Ikaw na gid ang ginakilala niya nga Iloy, Mia. Bilog nga adlaw, kagasta mag-aga nga daan nga kami lang nga duwang nagaupod. Sa ulado na ganit namon ng amon baho nga duwa eh. Adali, maligo na kita sa suba. Sige paliguan ko ba si Fritz? Ihatag na sa akon si Fritz. Kay basi kung ginatugnawa na siya. Pailisan ko na siya. Ari siya, oh. Ay, abaw! Nasadyahan man siya, ho? Nabugnawa ng lawas niya, eh. Ata, diri ka lang anay, ha? Kay pailisan ko siya. Dito ako makadto sa unhan, ha. Mita ako sang bato nga palipdan. Para ba lang, ha, makapanglugod ako sa bilog ko nga lawas. Kay pamatsyag ko, kadamol na gid sang buling ko. Dalia, ginihidlaw na ko si mo. Uy, ako ka pala. Pasi ko na kayo nakakita sa aton. Wala sa bisan sino nga langahas na magsunod sa aton. Kaya makatilaw isang kastigo sa akon. Buang. Wala nga daan kita nakatupad tulog sa niligan niya gabi. Kaya ginahinanat si Inday. Kaya mabawi ako sa bungan. Roman. Ari na ako. Tara ako mapalipod sa dako nga bato ngayon na. Hala. Ari galit rin si Roman kag si Dalia. Naunahan nila ako. Mahal ko gini ka. Mahal nga mahal. Makalin ako diri ah. Dito na lang ako malangoy-langoy sa unahan. Ani ka bala? Iubawon kong akon bayo. Ara na. Nauba ko ng bayo ko. Kamiso na lang ang nabilin sa lawas ko. Itungtong ko diri sa batong bayo ko. Karon, malangoy na ako sa tubig. Agad ba lang hinali lang kapag palanginit sang lawas ko. Tawgon ko pa kung tani si Mia. Tapang nakita ko siyang nag-ubas isang bayo. Kag nagsalom sa tubig. Malin na ako, Drea. Babayaan ko na lang siya nga makapaligo. Hala. Nga daw wala siya makabutwa, ha? Diyos ko. Pasi ko nalumos siya. Kadalo mo daan sa tubig sa bahay niya ini.
Kaya wala ko makaibalo kung makaibalo siya maglangoy o kung hindi. Pila ka minutos na siya nagsalom. Apang wala pa siya nakabutwa. Ubahon kong akong butas. Kag maglukso sa tubig. Old flame has to die. No more tears to cry. Never cry. Just these broken hearts goodbye. Is this goodbye? Mga abyan, sundan ninyo sa pagpamati ang kasugpon sang kasaysayan ni Mia, ngayagin pasakop, kagaton man ginhatagan sang kabuhi, diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love, sa kasaysayan. Gahom sang kugma, sa direksyon ni Marnie Mungkal. Love someone new someday. Ang hair loss o kung pagkaunod sang buhok ang isa sa pinaka-common nga problema sa bilog nga kalibutan. Santo sa pagtuon, ang tag sa kapersona nagakadulaan sang isa ka gatos ka strand sang buhok kada adlaw. Paano ba lamang punggan ang pagkaunod sang buhok? Una, dapat regular nga habunan ang buhok gamit ang mild nga shampoo. Makabulig man ang pag-inom sa mga bitamina batok sa hair loss, kaangay sang vitamin A, vitamin E, kag vitamin B. Ginarekomendar man ang pagmasahe sang scalp gamit ang essential oils. Likawan ang pagbrush sang buhok kung ini ang basa. Testingan man ang pagpahid sang garlic juice, onion juice o kung ginger juice. Ipabilin ini sa buhok overnight kag bunlawan pagkaaga. Importante man nga magpabilin nga hydrated gani mag-inom sang madamo nga tubig, kag likawan ang pag-inom sang alcohol, pagpanigarilyo, kag syempre, likawan ang stress. Masami bala nga dry kag nagakapila sang imo nga bibig? Masami nga dry, nagahapdi o kung nagapanit-panit ang bibig sang isa ka persona, kung mayara ini sang habit nga pagdilap o kung pagkagat sang iya kaugalingon nga bibig o kung paggamit sa mga produkto nga makairita dere. Ang mga causes ng chapped lips amo ang dry weather, kakulang sang oil gland sa bibig, paggamit sang lipstick o kung lip balm nga hindi hiyang ang bibig bangod nagakairita ini. Tuman nga exposure sa adlaw kag hindi pag-inom sang bastante nga tubig. Ang ginarekomendar nga treatment diri among paggamit sang husto kag maayo nga lip balm, pag-inom sang madamo nga tubig kag paglikaw sa masami nga pagdilap sang bibig. Kung maglala pa ini, magpadulong na sa espesyalista agod mahatagan sa kakaigo nga prescription para sa bulong. Kalabanan sa karon ilabi na sa mga pamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion nga nagausar sang gadgets. Apang ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones. Nakahibalo bala ikaw nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas sang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatin-an. Dapat nga ipabilin nga yara lamang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga magsobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutes nga break matapos ang 1 ka oras agod nga makapahuway ang aton nga eardrums. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang earphones. Siling nila, mas malambing ang bata kung ini ang nagtiti sa iloy tubtub sa duha ka tuig. Ang breastfeeding, ang mayara sang maayo nga ituga sa iloy kasubong man sa lapsag. Ang breastfeeding ang nagahatag sang nagakaigo nga nutrisyon para sa mga babies. Ang breast milk, ang mayara sang importante nga antibodies. Nagapanubo man ang breast milk sa risgo sang balatian kag infections.
Naga-promote man ang gatas ng iloy sang healthy nga kabugaton sang lapsag. Sarang man nga makapaalam sa babies ang breastfeeding. Samtang sa iloy naman nga nagapasuso, nagabulig ang breastfeeding sa pagbuhin sang kabugaton. Nagabulig sa pag-contract sang uterus, nagapanubo sang risgo sang depression, nagatap na sang menstruation, kag makabulig sa pag-save sang oras kag kwarta. Mahilig ka bala magkaon sang chicherya? Dapat nga likawan ang masami nga pagkaon sang processed junk food sa baylo, pilion na lang ang pagkaon sang matuod nga pagkaon. Santo sa mga research ang processed junk food ang tuman ka makahalalit sa lawas. Ang ini nga mga pagkaon ang ginhimo agod nga mag-trigger sang pleasure center sang tawo kung sa diin ginapapati sini ang utok nga magkaon sang sobra-sobra. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Paradyo Bombo! When I'm dead, my dearest, sing no sad songs for me. Plant down no roses at my head, nor shady cypress tree. Be the green grass above me when flowers and dewdrops wet. And if you will remember, and if you will forget, recuerdos, mga handumanan nga ginkalimtan apang nagapanagilot sa kaisipan. Agud buhion ang mga hitabo, agud liwat nga magpatyag sang kamingaw, ukon kalipay. Recuerdos sa kasaysayan. Laragway sa salamin. Kung mangyari man aking mahal na ikaw at ako'y makatuluyan, mundo ko'y parang langit na, mundo ko'y parang langit na, kapag ikaw ay laging kasama. Asahan mo aking mahal, ang pag-ibig ko sa'yo'y di magbabago. Ang puso ko'y iyong iyo, ang puso ko'y iyong iyo, at sana'y sa akin lang ang pag-ibig mo. Kagkaron sa katapusan niya bahin sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Laragway sa salamin. Mundo ko'y parang langit na, mundo ko'y parang langit na, kapag tayo lang dalawa ang laging magkasama. Baba! Si Luti lang ang babae nga nakahangop sa akon. Si Luti lang! Hindi matuod na, Mat. Ako nakahangop man sa imo. Aking buhat pa rin sa akon, Papa. May, Gibo! Gintaya mo sa dughan ni Mat ang imong reple? Nakahangop ako kung anong ginabatyag mo, anak. Nahangpan ko kung ano kasakit ang ginabatyag mo ka, ina. Ganito laon ko, ina. Papa? Oh! Gusto ko nga magpahuway ka lang! Gibo! Gintiro mo si Mat sa dughan? Wala na siya nagagiho? Patay na siya! Nakahangop ako sa imo, Mat, anak ko. Ginpatalang ka lang sa babae nga to. Nalatnan ka na sa iya masakit. Ang amos na nga babae, hindi dapat nga mabuhi. Kagbisan ikaw nga mahal sa akon. Maayo ka nga anak, Mat. Isa ka anak nga masinulundon sa akon. Isa ka
kamayo nga mga ngayam. Pag isa ka, kamayo nga leader sang aton kausa. Gusto ka. Maayo siya magsakit sa mga babae. Hindi na pagpadayo na ang imuhandom nga paakigon ako diyan. Ang imo pamaagi nag-obra kay Mat. Apang sa akon, hindi. Makaibalo ako magmanipular sa akon anak. Ang gusto ko ginasunod niya ina. Apang sa imo dyan, ginpadayaw mo ako. Ginpadayaw mo ako sa imo guts. Kag ikaw naman, Lucy, ang parte sa imo. Wala sampulos akon kung ano man ang imo plano sa imo kaugalingon. Ang importante lang sa akon among bata ngayon eh. Kung ano kakusog sa niya paghibi, amo man sina ang iya kusog. Buhaton ko siya nga isa katunay nga lalaki. Hindi matabo inagipo. Wala ka sang nahimo kay Kevin. Magluwas lang nga buhaton mo siya nga ilo. Bangod pagkatapos nga mapatay mo kami, madakpan ka nila gihapon. Ang NBI nga ginatawag kay Agent Berto, lagsun ka niya. Bisan diin ka makadto, kag bisan diin ka man manago. Tub-tub nga madakpan ka. Wala ka na sang mahimo. Agod nga madoktrina mo si Kevin. Kag ang kalain sang imo baliskad nga kausa. Kung makapalagyo ka, kuhaon nila si Kevin sa imo. Ikalisod ko nga hindi makilala sang akon anak. Apang pasalamatan ko ang Diyos nga hindi kaniya makilala. Wala ka na sang rason. Agod nga maglubag sa iya kaisipan. Nga puno sang kaakig. Agod nga maghimo sa iya sang isa kasapat nga pareho sa imo. Napaslawan ka. Bangod sa katapusan, hindi siya manginsumbi nga wala sang balatyagon. Isa siya katawo nga may balatyagon pareho sa akon. Si Matt, ginhigugma niya si Lotte. Sang paghigugma nga sobra pa sa imo. Kag amo inang hindi mo mapasugtan. Kag karon, mapaslawan ka man kay Kevin. Wala sang tsansa nga madala niya ang ngalan mo. Pareho kagad sa ako nasawa, Lucy. Sang matukiban niya ang parte sa akong grupo nga kauturan. Ginpandaman niya ako nga ipadakop ako sa mga pulis. Kaginpahog niya ako nga ipalayo niya si Matt sa akon. Kag hindi ko na siya makita liwat. Apang ang iya pamahok na ginwala sa pulos kasubong mo.
Apang magpangako ka nga mag-upod sa akon. Mag-upod ka mo sa akon, apo sa akon. Tungod kinahanglan kaniya bilang iloy. Kuhaon ko si Kevin sa iya. Bahala na. Hatagan ko ikaw sa tsansa, Lucy. Mangin maluluyon ako sa imo sa kaygayunan ngayon. Apang pila ka adlaw nga malutas ang bata. Dulaon ko sa iya memorya, ang imo memorya. Kag maanad na siya sa akon. Kagang tanan niya buhato niya, magahalin sa akon. Mangin akon siya tubtub sa katapusan. Apang, sa subong nagakinanglan pa siya sa isa kiloy. Kani may tsansa ka pa nga magmalipayon ka upod sang imo. Kabit! Mag-upod ka sa akon, kagatipanon mo ang anak mo. Tukod diatag ko sa imong kaluwasan. Wala ako naghatag sini sa iban. Kani magpasalamat ka. Bangod na gid lang sa akon apo. Hatagan ko ikaw sang tsansa. Ano nga tsansa? Magdesisyon ka sa madasig. Basi kung makalambot na diri ang NBI. Maupod ako sa imo, Gipo. Makuoperar ako sa imo. Apang tugti nga mabuhi si John. Hindi na sa dapat pa nga mabuhi. Nakasala siya sang adultery sa asawa niya. Kag sa akong anak. Kag dapat lang nga mapatay siya. Hindi na ako asawa ni Matt. Anag na ako sa iya. Nagsiling si Matt nga sa mata sang Diyos mag-asawa kyapon ka mo. Kulat! Hindi pag-itaya kay dyan ang imo nga reple. Hindi pag ipakitluoy ang akong kabuhi sa manyak kay na. Pasulabihon ko pa nga mapatay. Sang sa magpangayo sang kaluoy sa iya. May amnesia siya. Nagabutig ako sa iya. Hindi na matod. Nagbalik ang akong memorya. May isa kasi mana nang nakaligad. Kag naghulid ako sa iya. Bangod naga-enjoy ako. Nagabutig siya, Gibo. Kag nga mabutig siya. Ginpangampinan niya kami ni Kevin. May mission siya nga among pagprotekta sa amon. Kag buhaton niya ang tanan, agud nga matuman inha. Butigon ng babae ngayon na. Hindi ka magpati sa iya. Hindi siya pagpatya. Isa siya katawo nga nagatuman na sa iya katungdanan. Please, nagasugid ako sa matuod. Hindi ako magpati sa imo. Ang tao nga nagtraidor sa akong anak, kinahanglan nga mapatay. O ba, nakabati ako sa hanggang kasang armas? Kung patyon mo si John, patyon ko si Kevin. Ba, Lucy, may pistola ka? Kaginataya mo sa ulos ang ako na po. Hindi paghimuay na. Hindi mo mahimoy na. Mahimo ko! Protektahan ko si Kevin sa imo. Pasulabihon ko pang mapatay siya. Sang sa mag-usik siya sang pila ka tion sa imo, Leo. Hindi mo mabuhat ina. Mabuhat ko!
Agali! Gintiro ko si Jan. Ano karon? Kintiro mo siya? Kag si Jan, natumba sa salog? Kinpatay mo siya? Hindi ako pagpilita nga buhaton inigibo! Hindi! Hindi mo mabatay ang imo kaugalingon nga anak, Lucy. Husto ka! Hindi ko mapatay ang akong anak. Bangod ikaw ang patyon ko! Sige bo! Natumba siya? May nagtiro sa iya. Sa wala ko pa mapitik ang gatilyo. Kag si Jan, palapitan ko siya. Jan, magsabat ka. Patay na bilang manyak nga ina. Jan, salamat. Salamat nga buhi ka. Patay na bala siya. Oo, patay na siya. Maayo. Jan, may pilas ka. Okay lang ako. Ang bata, kamusta siya? Pagtawag ka mo sa ambulansya! Dali! Jan! Naulihi ka mo sa pag-abot. Ginhulat pa ninyo nga maubos ang dugo ko. Ugaling ka mo maghulag, Berto. Matiro na kuntani ang amon sharpshooter. Apang wala niya mabuhat ina. Bangod si Lucy. Araw sa line of fire. Kagamuman ng bata. Kag wala na magpasimpalan ang sharpshooter. Hindi na lang ina pagpasalamati. Nakahibalo ako. Nga nalipay ka. Nga nakaabot kami. Hindi mo upods, Kevin. Ato siya sa guwa. Ginalagaw-lagaw siya na Rikiso sa palibot ng ospital. Wala ko siya pagdala adri sa kwarto. Nakahibalo ako nga mapakugo siya sa imo. Kag may pilas ka pa. Kinahanglan mong pahuway. Yotayan ako mapatay ni Gibo. Naglawom ako. Masaksihan kong pagpatay niya sa imo. Nga wala ako sang may mahimo. Paano ko napatay ka? Bangod sa akon dyan? Hindi pagbasaw lang kaugalingon mo. Sabisan anuman nga natabo sa akon. Ay, John. Kinahanglan ko ikaw. Kinahanglan ka namo ni Kevin. Wala sang rason na magbutig pa ako. I love you, John. I love you, Lucy. Kung mangyari man aking mahal na ikaw at ako'y makatuluyan, mundo ko'y parang langit na, mundo ko'y parang langit na, kapag ikaw ay laging kasama. Asahan mo aking mahal, ang pag-ibig ko sa'yo'y di magbabago. Ang puso ko'y iyong iyo, ang puso ko'y iyong iyo, at sana'y sa akin lang ang pag-ibig mo. Mga abyan, diri natapos ang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa Kasaysayan. Laragway sa Salamin. Ginsulat kag sa direksyon ni Elizabeth Batidwan Naval. Pamatiiman ang matahong nga drama. Pancho Villa. Mabatian diri lamang sa Bumbo Radio. Pancho Villa. Bumbo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Paradyo Bumbo. Ang hair loss o kung pagkaunod sang buhok ang isa sa pinaka-common nga problema sa bilog nga kalibutan.